Nung tayo'y bata, Pasko'y pinangarap. O kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay Ating batiin ng maligayang Pasko. Sampung taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal.
akong siyang napili mo. Sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit masasapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad ng ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad ng ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin lalong gumaganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Para kang ulam na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buong time, sa iba wala nang time. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad ng ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Sige na, sige na, oo na, wala nang iba pa prinsesa. Puso ko, katulad ng aking prinsesa. Puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. O aking prinsesa. Sinungaling talaga ang pusong ito.
ko sa'yo, kailan may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ika'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, pasensya na, pasensya na. Minahal kasi kita. Bayang magiliw, perlas ng silanganan. Alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupit, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik. Ang bituin ng araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsinta. Buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit. At mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314.
the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong aga, mga inigugma ko nga mautod kagabian kay Kristo sa sining kapiyastahan ni San Martin de Porres, isa ka relihiyoso. Si San Martin natawo sa Lima, Peru, sang tuig 1579, bilang ilehitimo nga bata sang simbog nga rasa. Siya napatay sa amuman nga lugar sa sining nga adlaw sang tuig 1639. Siya isa ka barbero, kag manugatipan sang nagamasakit sang ginbaton siya bilang isa ka Dominikano nga relihiyoso. Ginadumdum siya tungod sang iya pagpaubos kag pagkabalaan. Subong man ginadumdum siya tungod sang iya pag-alagad sa mga Afrikano nga mga ulipon, kag sa iya matutom nga pag-alagad sa mga imol,
kag sa mga nagamasakit sa nagkalain-lain nga rasa. Magkalipay ang mga tagipusoon sa mga nagapangita sa Ginoo. Pangitaa ang Ginoo kag ang iya kusog. Pangitaa ang iya nawong sa gihapon. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, imo kintuy-tuyan si San Martin de Porres, padulong sa himaya sang langit, paagi sa dalan sang pagpaubos. Kabay nga ilugon namon ang iya dalayawon nga sulondan, agud makaupod man kami sa iya sa langit. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas kapitulo 15 bersikulo 1 tubtob 10. Sang isa ka tion, madamo ang mga manugsukot sang buhis kag ang mga makasasala ang nagpalapit sa pagpamati kay Hesus. Ang mga Fariseyo kag ang manunudlo sang kasuguan nagkulumuron. Ini nga tawo nagabaton sa mga makasasala kag nagakaon pagani upod sa ila. Gani si Hesus naghambal sa ila sining palaanggiran. Abi ko ng isa sa inyo, may isa kagatos ka karnero, kag madula ang isa sa ila, ano bala ang iya himuon? Bayaan niya ang 99 sa halalban, kag maglakat siya sa pagpangita sang nadula nga karnero, tubtob makita niya ini. Kung makita niya ini, malipayon gid siya sa pagpasan kag sa pagdala pauli. Dayon tipunon niya ang iya mga abyan kag ang mga kaingod kag magsiling sa ila. Magkalipay kamo upod sa akon, ket nakita nakon ang nadula ko nga karnero. Nagasiling ako sa inyo nga sa amuman nga bagay, may labi pa nga kalipay sa langit tungod sang isa ka makasasala nga nagahinulsol sang sa 99 ka matarong nga wala nagakinahanglan sing paghinulsol. Ukon abi, ang isa ka babaye may napulo ka sa lapion madulaan sang isa. Ano ang iya himuon? Magasindi siya sang suga, magasilhig siya sang iya balay, kag magpangita gid sing maayo bisan diin, tubtob nga makita niya ini. Kung makita na niya ini, tipunon niya ang iya mga abyan, kag mga kaingod, kag magasiling sa ila. Magkalipay kamo upod sa akon, kinakita ako ang nadula nga salapi. Sa muman nga bagay, nagasiling ako sa inyo, ang mga anghel sang Dios nagakalipay tungod sang isa ka makasasala nga nagahinulsol. Sa aton ebanghelyo, si Jesus nagasaysay sang duha ka palanggiran, ang pagkadula sang isa ka karnero kag sang isa ka salapi. Ini nagapahayag sa aton sang kaluoy sang Dios. Kita man katulad sang nadula nga karnero o kon isa ka salapi, tungod kita tanan makasasala. Iya kita ginatawag, kag ginapatawad ang tagsa kag isa sa aton sa pinasahi nga pamaagi. Nagakinahanglan kita sang iya kaluoy kag pagigugma, apang kinahanglan nga maghinulsol kita, agud aton mabaton ang kapatawaran, sang iya kaluoy kag himaya sang langit, sang sa 99 nga wala nagakinahanglan sang paghinulsol. Kung aton ginakumpisar ang aton kasalanan, ang langit nagakasadya, kag ang kalipay sang kabuhi ni Kristo nagagikan sa idalom sang aton tagipusoon. Kung aton i-contemplate ang kasadyang ginapabutyag sang aton ebanghelyo sa sininga adlaw, madalo man ang kalipay nga aton mabatyagan. Daw ano bala batyagon nga bisan nadula kita, nagpakasala, nagsupak sa Dios, nagtalikod sa iya, somehow, sometime in our life, ang Dios nagkalipay gid sang nakita niya kita liwat. Buot silingon, ang Ginoo wala gid nagagive up sa aton sa pagpangita kag pagpabalik sa aton sa iya luyo. Kag sa tiyempo nga kita nagabalik na sa iya, daw ano ang iya kalipay. Sa sini nga kalipay sang aton Ginoo, bangod sang aton pagbalik,
Ginatagaan kita sang paglaom nga bisan ano pa ang ato nahimo batok sa sugo kag kabubuton niya, hindi kita mahadlok, magpangduha-duha o kon madulaan sang pagtuo sa iya pagpalangga sa aton. Bangod nagahulat gid siya sang aton pagbalik sa iya. Nagahulat lang siya sa aton paghinulsol kag bagbag-o sa aton kabuhi upod sa iya. Madamo ako sa istorya sang conversion nga nabatian kag sa sining mga conversion stories. Ang pinaka-common among pagbiya sa kasalanan 360 degrees. Bot silingon, wala sang pagpangduha-duha nga ginkalimtan ang tanan, lamang usuyon ang pagbag-o sang kabuhi nga ang ginasundan wala sang iban kundi ang Ginoo. Sa masami ining mga conversion stories nagatapos sa isa ka matawhay nga pagtaliwan sa kalibutan. Daw medyo masubo ang ining sa isang istorya, apang kun aton lang padalman, daw ano ang kalipay sa langit bangod bisan na dula ining kalag, sa katapusan, nangin madinalagon ang paghigugma, gahom kagkaluoy sang aton makaako. Dako ang kalipay sang langit sa pag-abi-abi sa isa ka kalag, nga gintigan-an sang aton Ginoo, sang isa ka lugar, nga puno sang kalipay kag himaya. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa inadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio.
Kagaron sa ato ni Christmas countdown, 52 diyas na lang nabilin bago maabot ang adlaw sang Pasko. Kamusta na kamo? Welcome mga kaibigan. Good morning, good morning, good morning. Good morning sa ating mga suki. Good morning sa ating mga tagplate. Welcome mga kaibigan sa pang-Huwaybes edisyon sa Platuntunan Bombo Report sa first edition. Petsa 4 kita ko o petsa 3 kita karon niya sa bulan sang Nobyembre. Unang adlaw sang Huwaybes ay ka-11 bulan sang tuig 2022. Kamusta na ka mga kamusta natin mga suki, kamusta natin mga tagpulati, kamusta natin sila mga kabombo sa kabuusan ng 61 ka makabaranggayan sa Sudan Bacolod, mga suki natin sa mga bano kasulad sa kabuusan sa aton sininga probinsya. Mga nakatuktok na karon live sa aton sa FB kay YouTube channel mga taga Negros, taga Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga sa babayan sa kalibutan. Ilan na makita mo bati natin po palagan sininga kasi yung Platuntunan Bombo Report sa first edition. Mabulubog na ato siling temperatura, mga kautura natin, bati ba natin makuturan, base ko pabunok-bunok, pamuda sing tulog, subong adlaw, sa may mga trabaho, sa may mga klase. O ibog tao na kamo, aga naman kabinan, of course, sa mga nagprepara ko ng mag-ehersisyo, ate aragyapon, aga pa man nagabulog tao, mustang ato siling mga mga driver na ton, banat mo to balik biya sining adlaw sang Huwebes, aga pa nagbulog tato mga driver prepararo, wasin sing ila sining masalakyan, prepara naman biya sining adlaw, di nato balik eskwela, balik trabaho. Kamusta mga tindiras naton, mga volunteer-volunteeras naton sa mga merkado, kamusta ang bintanay na, kamusta ng baklanay siliyang Huwebes ang kagahon, ay mga guard ng duty natin nila sa mga publiko kag privado nga mga ospital, mga guard duty natin nga nagabantay pagkaroon sa mga importante nga edipisyo sa aton sining gobyerno post makapulisan naton bipat member barangay tanod nga naga ulo aligmat pagkaroon sa ilatag sa mga area of responsibility. Senator welcome na diri pagpalagan sa Platuntunan Bombo Report sa first edition. Kaupo Diyos sining kagahon na Bombo Dennis Rubica. Nung mga balita, nato ni balon balita naton kapatamod sining kagahon pagpalagay sa Platuntunan. Una kita na sa ato si mga nagapaunayang mga balita lokal suspect sa pagpatay sa isa iya kay negosyante kahapon ito ya sa may area sa Barangay Tangob sa gapon hindi pa matumod, wala pa matumod sa mga kapulisan. Santang kaso sang kolera diri sa probinsya sa Negros Occidental naglabot na sa 20. May isa ka 3 anyos nga individual kalakip sinig 20 ka mga positibo sa kaso sa kolera. Santang Gobernador Ñoño Bonlacson nagpagawa isa kay executive order kahapon nga nagamando sa tanan nga matratapan niya sa gobernador sa probinsya nga mag-ekon ipidalom sa half-mast ang ila sili bandera kangot naman sa kamatayon sing anay Provincial Planning Development Officer kag kilalaman nga nagrense historian, publisher nga si Rocky Puentebella Hofilenia Jr. Sa aton sila mga nagapauna naman nga mabalita iyo sa palibot sang pungsod ang Department of Education naghatag karon sa panugot sa 52 ka maskulahan sa pungsod nga pwede sa gapon makapatagayon sila sang blended learning. Mga kaibigan, bangod sang kakulangon sang kwarto, bangod sa kalamuon sang mga estudyante. Kagang Pilipinas nagapabilin sa gapon sa kakapat nga pwesto bilang worst country sa pag-convict sa mga suspect nga nagapamatay sa mga membro sa media. Sa aton siniya balita sa luwasang pungsod mga kaibigan, tensyon liwat naman nga nagtuwa sa tungasang North kag South Korea matapos nga ang North Korea nagpalupad sa kapin 23 kaya mga missile nga nagtupa sa dulunan nila sa baybayon, dulunan nila isang South Korea. Ting South Korea nagbalos man, nagpalupad man sa ilang missile, tupa man ito sa dulunan nila sa baybayon malapit man sa
North Korea. Sa mga balita nga aton, kapatamot balita nga aton, himay mayon siningaga, pagpangalagad siya pratuntunan Bombo Report sa first edition. 30 minutos na nakaligad stock na ang alas 4 sa kagahon mga kimanan. Ito ang report ni Bombo Grace sa patrol. Mga balita man natipon ni Bombo Grace of course ng update sa shooting sa Likapon. Sa udto dito sa may barangay Tangob, sining sulad sa Bacolod. Sa ato na naib lang makabilang pagtamod sining pagpatagayon niya sa ato sining meeting kapon sa bayan sa ato sining third quarter provincial health meeting dito sa may Kapitulo Provincial kay gintalakay ito kahapon ng pila ka mga tikang angot sining padayon ng pagsaka sa kaso sa kolera diri sa aton sining probinsya sa Negros Occidental dumanyo sa nagligad nga duwak semana again report aton nga 17 pa lang nga kaso sa kolera diri sa aton nga probinsya pang kahapon sa sining gipatagayon nga third quarter health summit sa aton sining probinsya dito na tukiban naton nga may 20 nagli ang konfirmado yang kaso sa kolera diri sa aton sining probinsya sa Negros Occidental. Hindi lang kolera ang may kaso man kita sa typhoid fever kag ining ginatawag ang acute gastroenteritis sa sining pagsinapol magkibanan gindihon dito pila ka matikang kung paano iniabi sa aton nga magaan sa pagtamod of course dirigin dihon nga ang tagsa ka mga LGUs sa magtukod sa ginatawag nga Local Drinking Water Quality Monitoring Committee kaya sa sining pagsinapol nakitaan to kahapon nga sa 31 ka mga LGUs o kung banwa kang sunod diri sa probinsya sa Negros Occidental 11 pa lang iyang ka LGU ang may ara sang ginatawag nga Local Drinking Water Quality Monitoring Committee. Ating iya the rest ang 20 ka mga banwa kang sunod o LGUs diri sa Negros Occidental ganok mo nagtulog lang mo daya sa inyo sining obligasyon sa pumuluyo. Dapat ma-safe nyo ni ang ginatawag drinking water sa aton sining mga pumuluyo sa inyo banwa dira kag or sa inyo man nga syudad. Maniguro nagtalaas sa kaso naton diri sa mga diarrhea kangay sing kangay sang acute gastroenteritis kay kolera kay mga LGUs na daw monitor sing mga wagid ga monitor sa safety sa mga potable water sa ila sa banwa kag syudad kaway sila sing Local Drinking Water Quality Monitoring Committee nga mo tali mga checkar sa mga tubig blada sa mga deep well sa mga barangay naton or ining mga tubig nga ginabakal sa mga ng water refilling station. Kaya dapat amo ning pag-check upon kung bala ini mga ginainom kay ginabakal nga mga tubig sa inyo dira ang mga constituent safe para imnon wala si mga bakterya or ano man dara ang mga kontaminasyon nga maghatag sang balatian sa inyo sila mga pumuluyo. Take away kamuda ko ron local monitoring committee. Paano nyo naman check up na basing iban dira nga mga nag-exister nga mga water refilling station. Wala na wala sa permit sa inyo dira. Kung wala permit sa isa ka banwa, sa isa kasulad, di paano mabalaan nga safe ina dirang ila sini ginabaligya nga matubig dira. Kay dapat every month may ara na sila sing certification nga ang ila tubig dira ang ginabaligya safe para imnon sa tao. Ti kuway kamo da karon monitoring committee nang buwas na da. Si Pabla primero pila lang kaso ta 3, 5 nagimo 7 o nagimo 12 o nagimo 17. Subong 20 na ang konfirmado sa kaso sa kolera sa probinsya sa Negros Occidental. Sa 20 sila diri, duwagin na diri ang ang fatality. Mga kaibigan,
Timay man niya guro kay ining mga ining mga may kaso sang ining may mga kaso kan ising kolera ni ote ara na after ito nga nagpositibong kaso nila may mga gitukod na niya nga mga monitoring committee. Mga kabinan at sa iba niya karon nga wala pa yung ginano lang kamunda, di mo ulat pa mo may kasok muna sa kolera or may mga kasok muna sa acute gastroenteritis, iya ka magpalak-palak pa. Sa Silingaton, 20 ang kaso sa kolera sa probinsya since January until last week lang sa Oktubre. Ang kaso niya sa acute gastroenteritis sa probinsya naglabot sa 457 sa 11 ka mga LGUs. Kag may ara kita sa kaso sang typhoid fever 623 ka mga kaso sa typhoid fever. Tapos anom na diri ang nagkaramatay. Ining 623 ka mga kaso sang typhoid fever gikan ng 79 ka mga LGUs diri sa aton sininga probinsya. Tama na sa buong lang naguluan-ulan kita ligan agyangan ni Bagyo Kwan Paeng, may mga pagbaha nagluntad sa aton sininga mga banwar syudad. Magsiling ka baha number 1 dira concern tang health sa aton si mga turan. Ang potable nga tubig. Siyempre kung mabahaan na karoon ng imos da deep well da. May mga leak din mo supply ng tubig da kag mabahaan basta ma-contaminate si mga bakterya da or ano da ka mga waterborne nga mga diseases. Puti hindi mo monitor da nga safety sa drinking water si mo dara mo puno ko may kasing monitoring committee. Way kasang drinking water quality monitoring committee. Si mo sinibanwa or si mo sining syudad. Ano pag ibang mga kaso na leptospirosis, diarrhea, iblakon, bahaan ta da, number 1 concern sa mga pumulo da ng supply sa tubig mo. Kundi safe karon da kag contaminated ang supply da sa tubig, basi magburantoy da imo sining mga pumuluyo. Kaya dapat after si mga pagbaba niya, check upon tayo yung mga kwanta, mga ginakuaan sources ng tubig na to, nga ilimnan sa ato si makaturan, kaya basi lang kontaminado, kag magluntad ang epidemya, basi mga isang mutok-purok sa barangay, nagburanto itong mga pumuluyo daw, bangod nga kontaminadong tubig, ridang inom nila. Mas nita, ang 11 ka mga banwa ka syudad diri sa probinsya, nag-ano mo ya, or 20, kay 11 lang ka LGUs na ton, ang may ara sang local monitoring committee. Ting 20 ya ka LGUs na ton, sa pa kung may matukod na sa inyo nga drinking water quality monitoring committee kung may mga kaso na kumudara sang diarrhea, cholera. Masalitaw lang at kabudlay kasi dapat ikaw tayo magpulok-pulok, may kaso kita. Dapat more on prevention kita. I-prevent na yung mga balitian ang hindi makapikto sa aton sila nga mga constituent. Kasi kabudlay na kung may ara na kaso bla, mabudlay na magtapna mo. Kung may mga kaso na, dapat i-prevent, ipa-iway tayo mo ang tatikang hindi magluntad ini mga kaso sa inyo dira ang mabanwa or sa inyo mga syudad. Kung may ara man, at least ma-minimize. Kaya may mga prevention na dahil nga na tigayon, especially kung may mga ara ka mo da massive information campaign, massive education campaign sa inyong mga pumuluyo, pahibalo, abiso, nga amo ni mo to, o ginulan subong, halong ka mo, kung hindi ka mo da safe sa inyo sining tubig inom, mas maayo pa, kwan nyo na, pabukalan, importante mabukalan siya para patay ng mga bakterya kung ano da nga mga rada nga makatugas ang balatian niya sa tawo. Ano nakasimple mo? Pero kung itaki mo si kangay, sinibsan simple lang kampanya, simple lang information campaign, yung pumuluyo, nagatulog mo da, ting guwasin na, igo ka mo magpulak pala kung may mga kwana,
may mga kaso na kumuya sang kolera kag diarrhea or acute gastroenteritis nga mga kaso sa inyo Banwa syudad. Mo pa na pagpulok-pulok niya, mo na pag-check niyo sa mga sources and supplies sa tubig sa inyo Banwa or sa inyo nga mga syudad. Dapat nilang mga baligyan sa tubig yon, mga water refilling station. Pag-checkeron gini monthly. Sa aton sila nga mga LGUs. Kaya parang balaan tabla kung safe pa ng tubig ininunta. Kung sa makita mo na bakal ka tubig na sila. Bailuhan na yung container mo. Ay, bailo ng container si mo. Matsako doon tapingon pa sa taong grasa ho. Kay kuig ko. Damo gasgas. Hindi mo doon pila na kanyos ng container ang ginagamit nila. Hindi ko sa damang mahalin ng kontaminasyon mo. Tapos hindi pasilyado ang ilang mga ilang mga gripo ang mayor nga babas sa container, di pa silyado. Paano ito mabalaan na safe kung hindi na silyado dra? Kung may monitoring ka mo di mabalaan ta. Monthly, sabit ka mo ninyo sining results ninyo da nga tubig kung safe pa ng imnon. Kaya tanawin dira kung ang ilang mga pagproseso da pag-refill sa mga tubig sa container, ginasunod ang pagsulundan, matinlo. Ang pagkarga-diskarga sa mga container da ang lumaynod sa tubig. Gwa Mayo, hindi makakontaminate santa gina-travel pa kanto iya sa mga manugbakal. Muna blada, di makita ko ng mga containers, tapingon pa sila kung taong grasa. Di dapat mga muna ang madaan na container, itom na, higko na, dam na gas-gas, di na pagamiton. Kaya sila kung basi drabla pamagis, da makontamina raw. Kaya hindi lang sa tubig sa pagkaon man. Ang balatian, galing man sa pagkaon mo. Mga contaminated yung mga pagkaon. So, dapat nag-preparaman sa mga pagkaon, situate ng safety man. Di dapat ang mga pag-chikaro man sa mga LGUs na, nagabaligya sa mga kanin, nagabaligya sa mga pagkaon dra, especially subong may klase na. Face-to-face ng klase subong. May mga kantina sa mga eskwelahan nga nagabulukas. May mga baligyaan na sagwa naton sa mga eskwelahan nga nagabaligya. Di dapat na anong tama na. Kasi tingko base, hindi na sa tubig halin ang kwan mo. Ang mga bakterya dra, makatugas ang baratian sa tawo. Sa mga pagkaon man, nga hindi husto, hindi matinlo ang pagpreparar. Di paano tanay mabantayan? Puti i-monitor ta. Muna ganit ko ito may ara, dapat ginsang inatawag local drinking water quality or Drinking Water Quality Monitoring Committee. Hindi lang guro sa drinking water, kundi food pa gini. Drinking Water and Food Quality Monitoring Committee. Mapagina dapat para mabalanta. Kasi yung mga gabaligyan ni pagkaon niya sa gwa, sa mga kolokarinderya. Sabagay, dapat namin na kaon dahil kita may kasibing ka para magkanto kay kao ka sa mga karinderya nga class nga ay mo nga 100 pesos sudan na. Tin mo kung karinderya sa gwa nga makakaon ko dahil sa kapanyagahan dahil 80 tinta. Tis makasibings ka to, kita mo ka kalao ta mga obras gobyerno. Tidak mo kalao para makasibings. Dapat tanong taman kung safe pa sila. Ang mga pagkaon dahil bagyan na ang tubig o pagprepara sila pagkaon, gusto man. Tanawon na ito mga ilang kusinaw, nilutuan kung matinlo. Kung sa kuda mga ginagapagi mo, nga nagakontaminar ang mga pagkaon o tubig. Wala ka muna ito rin committee, dakro mapulok-pulok na kung may kaso baka mo. Lilion, tibla ko na yung mga banwane. Ano na yung unse, kung may GIOS, kung may ara niya sa Drinking Water Quality Monitoring Committee, kag the rest nga wala. Kaya pang kung ano tiniwa. Pang tago ang atensyon sa mga alkalde, dili nga wala pa niya katukod ang tinaw. Di kapon to sa meeting, sining third quarter meeting sa Provincial Health Committee. Dito man to, gipangunahan ni Governor Lacson, kaya mo na sila gin mando na ni, kaya gin tukod man to lang isa ka Provincial Committee. Tapos ikuan nila ni i-equal na sa mga LGUs nga dapat may aragid sang committee ba ning natawag Local Drinking Water Quality Monitoring Committee ang isa ka banwa or isa ka syudad.
ito ang importante ni. Di pa subong binulan, Nobyembre, Disyembre, amo ni mga bulan nga ang ulan di tayo malikawan. Di kung may ulan, di tayo malikawan ang mga pagbaha, di tayo malikawan ang mga pagdinaw-danaw sa atong palibot. Di tayo malikawan nga makontaminate ang tubig o pagkaon nga aton nga ginakaon tag sa kadlaw. Lahi pa kung subong gapasulog dito sa bulan sa Disyembre, ang kinanay do hindi hamak, ang party-party subong ginalauman taling bangod sa halog-halog na reseksyon nato ng party-parties pag-abot sa bulan sa Disyembre, terrible na ang pag-orderanay sa mga pagkaon, baligyanay sa mga pagkaon, terrible na. Ikaw ba, hindi naman tabla madismaya, gabay pang hindi lang. Gabay pa nga sining bulan sa Nobyembre, ang mga banwar, so wala pa isang Local Drinking Water Quality Monitoring Committee, makatukod na, kay amon ni kahapon to gistorihan sa sining third quarter meeting sang Provincial Health Committee kahapon dito sa Social Hall nga of course gipangunahan sa atong Governor Eugenio Bong Lacson. 46 minutos na nakalikas na alas 4 nga agad this time ko ato report ni Bombo Grace Lubaton sa patrol. Aga pa check tabi kay Bombo Grace kung kamusta to ang baligyanay sang isda ka after sang bagyo nga Spain do saka ko ng presyo sang isda. Tuod na, nga nagbalang presyo sang isda lingkod do pareho mangyapon o ti masiliban pala to kurang ito kamahal gid siya. Nga sa una, bakal kas karinderya sing sa bilog pinaksyo 20 pesos, subang 25, 30 pesos. Hindi man ka reklamo mga galuto-luto sa mga karinderya na ton, kaya mismong bakal na to sa mga merkado, kamahal man. Di karong bakal ka to mahal, bagyan may brato. Anong imo da? Way ka nagadar, way ka na bisan sa kakapoy mo lang da. Buda na sa magluto ka, ti kabahal man si mga panakot. Ti dugang na nga kwan, nga dugang nga presyo na sige na baligyaman sa ato si Mokoturas pasmente man nga bulo baligya bla mga kolokarinderya na para sa aton nga mga ordinaryo nga pumuluyo sipa blang kilo subong sa pilang kilo sumagro subong pilang kilo silapya pilang kilo sing galunggong sa una ang galunggong ni marot ang mga tawag nga isda sang pigado. Subong daw hindi ka kasi ng isda pagado kay ang galunggong galag 200 man kilo mo. Depende pa ganina ako, dalulag ko, baryar mo ng presyo. Ang pinakabarato lang siguro kung magdagsang tuloy, nga pwede kakabakal tag 30 pesos, 40 pesos ng kilo. Magdagsa lang tuloy, ay sus, 40 pesos ng kilo, pamanang ka pa si manubligya. Yari yung dugangan tanawa. Kung iba niyang isda, daw kwangkid, daw timbuok yung presyo. Sa pekalinya karon mga balita ni Bombo Grace Lubaton, update sa sining of course. So naon tabi na kamusta ang pila naton ka presyo sa mga nagapanguna nga mga baligya dira sa ato di merkados pasmente ang presyo sa aton sining mga isda. Sa pekalinya sa patrol, Bombo Grace Lubaton. Good morning, Kimin. Yes. Bombo Dennis. Mayang aga, live kita sa buong sa Burgos Public Market. Diri sa may isdaan, no? Sa fish section. Kaga subong, medyo okay lang man ang sitwasyon diri. Hindi masyado bala hassle. Unlike sa isa ka public market sa Libertad Abbey, dumudamo tao. Medyo may ginatawag bala nga kabudlayan kung maglabay-labay ka bala sa sa area dito sa Libertad. Diri sa public market sa Burgos, ang ila diri nga pwesto ligwa katama kag lapad bala no makaagi mga pila ka tawo nga gadungan lakat kag gadungan man bakal diri. So aton siya karon ang pila ka presyo or pila ka mga isda diri nga masami nga bakal sa aton mga kauturan mo Danis kung nagmahal o kung barato kay sinabatian ko nagmahal ko no. Pakadto kita sa December mahal aton diri nga mga isda mo Danis. So aton gay karon sa aton ni nga utod nga nagabaligya aga pa
Ang pila ka presyo sa mga isda. Nay, good morning. Live kita sa Bombo. Kamusta ang pagbulubaligya ta dire? Ganto? Kayo pa kami, kayo pa to sa piyak ang amo, no? Oo. Ha, na kayo ang piyak sang amon isdaan. Tama di kalayo sa amon niya, ho. Ano pangalan tanay? Leonora. Leonora Mihan. Okay. Ma'am Leonora, pila na nagkabulan nga kayo gani? Mga sobra plan 3 ka semana. Sobra plan 3 ka semana. Sobra plan 3 ka semana. So saan hindi ko na matapos? Semana ako nagdaday sa piyak, tapos matapos da saylo naman di ka da saylo. Dire naman ang kayuhon. Okay. So dito pa lang gali sa piyak ho. Tapos sa dire, anong dire ka sa gabay? Kay dire ka store dito sa piyak. Dito gid kami ya. So, nagsaylo ka mo dire 3 weeks ago na. Oo. Kaya ang bintahan na dire nga pwesto kila. Bigaw kalayo dito sa dire. Lapito nga ang madula sa amon. Sige dito sa piyak Babodeni, sa tubalang kanto ang taliga, damo tong ina kayo dito day nanay, sakto nanay. Oo. At dire subong ya sa ano sila sa diin nga dalan gay nay. Kami tubang man lang sincere di oh. Oo. Nang ano natin nga street ha. Burgos na di mo? Burgos ka nga dalan eh. Ano dalo? Ano na di man? Dalo? Burgos Mabini. Ano na di? Burgos Ayun Mabini na di ah. ganing street na isa aton tayo, tatlong niyo. Burgos street lang na. Oh. So ano na sa una din ay? Ano na din sa una nga pwesto ya ha? Isda man. Isda man. Isda na di kami tanan, balikin tunga lang. Oo. Kaya dito kami ginsaylo kami di. Di kay ginakayo na da. Di matapos naman natin sa piyak sila masaylo naman to sa amon. So, hopefully nga makatapos na obra sa piyaka para ano man bobo Dennis na makasayla to mga vendors, three fish vendors kay kahina diri ko sang bakla na according kay nanay. So, kamusta na ang presyo sa mga isda ta? Mo man Japon, kamahal. Anong isda? Ano mga isda tagay na tagisa sa Nang lawayan, latab, dalagang bukid, lokos, talapya, matan, marot, bangros. Pagpilang presyo ba sa sahabe? No, ginalaway ko. O Dennis, aga pa. Ang tilapia tanay pilang kilo? 160. 160. 160 to 180. Nagligad yan, tagpila na, marato, okay? 200. Ang brat, manubulan na sa 140. Mula na sa... Other than 140, wala na. Oo. Ang ato niya yung bangros. Ang bangros, 200, 220. Ang lagko to 40. Amo man na Japon. Kaya, 180. Okay. Lawayan? Ang marot. Ano to? Marot, 200, 180 man na Japon. 280? Ang ligado to 40 na. Nagambo na Mga tag 40 pesos, no? Yes, mo, Dennis. Ano po yung isda to? Damo sa isdang locos. Ano po ito? Locos, Ario, may locos. Tagpilang locos. Bali, tag 200 isayaw kay Lada na nasa mo. Kung bago na siya, tag 280, 300, 260 na po na ginamit. Kwan ba i-focus din kabirata sa baligyan nanay daw? Dali lang yung bawa, Dennis. Ano pag hindi ba ka mga isda? Amo na, no, ang mga isda dire, hindi gid makaluwas ng mahal. Dali lang gid kay Ario, ang locos. No, dason. Ang mga isda, amo ni lawayan ay no, ang gadmay. Anong tupad sa lawayan niya? Latab. Ang latab tagpila? 280. Mahal man. Mahal. Ano barato din ay? Kuan man lang mga tuloy, marot, na amo lang nang nabot presyo mo. Ilang daw yelo bla na ano na sa? Pilang tuloy? Tagsin. Tagsin ang kilo. Tag 80. Ang shin okay na. Nada mo may gabakal na eh. Man, galing kay pasuki-suki na lang ni ma'am. May suki kahit makakonsin mo kung wala suki. Gidugay na na lasutsuway na di man nagbakal sa amon. Nga man. Eh ato na tusto nga opya. Dawala na gid na di sa ulungdo na di daan sa amon nya masulod. Di mo muni oras sa kagahon may gabakal kaya. Kaya mga suki ko may tagamag ito kay mga lasutso wala na. Anong mabakal din ay sa mga isda? Mga mabakal man lang marot man lang mga bangros. O kung ano man lang eh. Nang isda nga yelong ikaw ano sa? Mabakal.
Ang ilong ikog na ano na siya nay? Ne, dalagang bukid. Pila niya? Tagka lang dalagang klase. 240 ni saya. Mahal ba? 240. Sang ligad ya? 280. Yung mga 40 pesos kay kalabanan ang saka sa presyo na. Hindi ka magakuha sa inyong baligya. Ang isda, ma'am, nubo na sa 300, masaka sa tag sa kalibo. Amo na Banyera. sa kwansi isda namon diyo. Mga pinsarab na manubo sa 300. Pagkadasungan lang masaka sa tag 1,000. Sabi ba? Ang banyera, ang banyera. Paano? Banyira na nga mga ano na. Mga marot, mga matan, mga bulaw. Ang bulaw ganito, lapit na City Mill Shooting bulaw, 7.5. Duway na kahalin sa presyo. Hindi ka magakuha nay? Si Bukaw. Hindi na yung bukaw sa Banago. Banago. Okay, sa Banago lang gid siya, wala da sa ano ho, Palapala. Away kami kapangumpra sa Plapalaw. Naman. Kaya tutiya mo na kumprahan niya mo. Taga din ka nay ha. Taga Bada. Abada Sky. Oo. Oh, layo. Layo pa. Oo. So, dugay ka na din nagabalik ka isda. Oo, lawig na kayo. Mga pila nakatuig. Mga 20 na. Wala mo na pensaran nga mag-untat. Abi, kay tungod ka Wala niya palang bian na mo. Si ka na burn mo or si tatay, anong obra? May construction may obra. Wala man. Wala sobra kabulig mo lang sa sakon. Kapilang makataan, tanay? Ang amon bata, ang ari sa kon duwa lang na kabilog. Kaya ginansya. Ginansya. Yes. Ang ginansya sa pagbaligya. Isda, sa kadlaw o Kaya mo mga buhi na. Ang ginansya mo na isa kadlaw, baka bulig man sa inyo, nay. Maka bulig-bulig man, isa ka pa merte, maka may kundi pa bakala ng isda namon. Tatlo brush na siyang tatlo na nakadlaw. Perdi na nadaan. Hindi magdugay, abi, naganubo man presyo nyo. Hindi naman na siya magnubo, kaya naman na Disyembre na mo, kataas. Kataas din na iya. Oh, pero damo mang gabakal. Oo, may kapangumpra man. Pilabing mga nabakal, pila ka kilo, pinakataas. Suki mo siya, may tag 2 kilo, plus na sa mga karinderya. Tag 2 kilo, 3 kilo. Mga tag umalagyo lang, may 1 kilo, may tunga. Muna lang na. Ay, nagkikita mo, nasubong talipapa mo, mo ginang problemahan naman ng talipapa. Dirigit ka mo yung pwesto sa Burgos, nakakagi pwesto sa iban. Huwag, dirigit lang. Kaya man ang balayran kada bulan? Arkila man lang namon nila misa, tapos gabayad na kami arkabala. Kadlaw na siya. Pila ka bala, bayad na tag sa kadlaw? Pila ang bayad sa isa kadlaw na? Kung lang ng konditsan dito kami, andiri at 30 lang na diyaw, kay kitid na diyaw mo. Kitid na di sa 30 lang na bayad namo. Ito yung sa piyak? Dito yung sa piyak, tag 100, kay printe. 100 din na yan. May suga pa kami na ginabayaran. Pero kung di itong nagbuo ang inyo ginabayaran, ang inyo kita galing pigaw, no? Bakla mo pa plastic, mga suga mo pa bayaran yun. Ilang suga, dapat yung dadlaw? Oo. Di ko dito sa piyak, okay, pabisan sin, kay makabawi, gito yung modernis, kay damo to kung yung pumalakal sa piyak mo. Tagpilang bayad nila sa kuryente ka dadlaw? Nagpilang bayad sa kuryente kadadlaw na Kuan malang yung suga na mo na bayaran, 20 malang yung 3. Kati okay mo nagala. Oo, ang nakakasapon na naman na. Maro 3, do isang. Di mo na ba mo Dennis, ang ila diri nga pagbaligya. Ang kabalang nga ka okay man lang ti kay amo na mo normal nga mag-December mamahal siya pero ang ila di nga pwesto galing mo yung problema. Dugay naman nga gabaligya si ma'am. Pila na ka years, ma'am? Gabaligya. Mga lapit na 20. Okay, dugay naman gali. No, 20 years. Amo na ni pangabuyan nila. Oo. Gabulig na yung bata ya, Bombo Dennis. Bata na? Laki. Oo. Ngayong bata, butanan. Nayo gani. Pero ang ila di pwesto, kung sa physical appearance lang wala, dapat ang ila di nga details ni bala ho. Lamisa. Oo. Di sa piyak tunay, dapat man inyo nga lamisa. Hindi mo na Japon, 1 meter mo lang ho. Kayo, ni mo. Oo, space lapad man di ho, mag-agi ang tao. Oo na, mo na Japon ang space na mo. Magalas utso galing, itong tao, damo, tuya diriya dutay. Dito ya damo, diriya dutay na lang. Gusto na lang kami din magtinungko, di.
Kung gabaliga, di nga mga upod mo, dito man ito sa piyak. Oo, iba dito. Yung iba niya taga-dere giniti. Matapos na da, sa ilom na ito sa samon. Okay, sana pa yan. Mayo. Semana, siguro. Sa semana. Ayaw mo kabalik Yes. sa to sa pwesto ng mga daan Bumbog Grislin. Yes mo, Dennis. Tingin ko bayan mo na kung makabalik na sila to sa pwesto ng mga daan. Oo, mayo na kay parang makabawi dayon kag isa pa ate mga muni nga inadlaw bala no bulan baka to December gamahalang isda tay makabawi-bawi gid datan sa mga fresh vendors. Ang problema lang galing ang mga bumalakal no tay makinot-kinot pero ang mga utod tay bisan ano pa ka mahal kay isda Japon ang pilion sa kontra sa ano bala sa mga karne o Dennis no. So kung gabaligya naman yan sa karinderya, mas laban karne, dutay isda. Kung magbaka ka sa karinderya sa isda, pero tigid ka mahal. Iti, mahal subong isda mo po, ibang tao, mas prefer ng isda. Galing kiti isda subong kag karne daw, tupong-tupong lang presyo tag sa kilo mo, depende sa isda. Yes, depende. Tapos, isa malang ginakuhaan nila, no? Sa Sibukaw na yon. Wala sila gako sa palapala. Pero ang iban nga mga vendors, kalabanan niya, sagwa na siyang isang bakolod. Halimbawa, abi sa may muro siya, no? Oh, bago. So, iban sa palapala. Amo ng presyo, hanay nila, no? Wala man galayo anay. Wala. Wala, testa na nabalanta nga ang presyo kalabanan 40 pesos ang saka diya kay nanay no sa iban ti man siguro ang iban nga presyo nila nay sa mga gabaligya sa deriva no mahal man galayo ay nyo presyo nay Bay ka plariya sa mon presyo digyan nay Miyara ya mahal miyara minubo presyo mo madas lang mo depende sa isda nga ginakuha mo tubla. May ara nga diferensya 5, may 3. Depende sa klase ng isda. Ang presyo kabarya. Man importante Bumbog Grislin may diya sa mga aton makaturan kung pila ang presyo rin sa isda kag anong klaseng mga isda dakron ang pwede na mabakal sa aton nga merkado. Kay may wala. Ang mapulopaksyo tanan kita pasabod pero nilang karnik manok. Tsaka na, Bamba Dennis, no? Alari makita ta, si Nonoy, sagad-sagad magkuti isda, oh. May ano man sila mo, may mga hiniwa pala, nga daan. Kasi nag-order na ni si Ila nga daan, Dennis. Kay para kuluwaon na lang. So, amo na diri ang ang sitwasyon na subong, abi ko nagbrato, nagmahal gali aton nga mga isda. Mga Japon na, gasaka, gadubo, depende sa sitwasyon. Ako daw gating lulan, gasaka presyo ng isda, kung lang tiyempo, gasaka presyo isda, kung daw mayo tiyempo, daw kung sa dipuso naman lang, galing ito, sintam lang sa una, ang presyo subong sa isda kag karne, daw hindi naman maglayo ay gid, daw lagsanay naman lang pila ka piso diferensya. Yes, Mama Denise. So, ano lang sa gihapon, hold on, kumbaga, no? Kay abot gid ang adlaw nga mag-ugyon man, Mama Denise, ang mga presyo wala sa baligya, just like abi ining mga isda. Kung ano pa nga mga nagapanguna nga balaklo na kinanganon ka na tawo. So, bong ang iba nagpasaka naman sweldo. Ang mahal daw dalagang bukid, dalagang bukid. Taga to 40 ang kilo. Oo. Ang kilala ko din. Dalaga. Ang kilala ko nagatext nga abay ko no ang balong bukid guro ba si 180 ng kilo. Meron na haw. Ay, hindi mo kilala mo yung sige lang kung mga nakit dalaga pa kunti mahal pa Bumbog Grislin. Gani man. Kasi namin tani kung mag-ano siya, no? Magpa-fresh man to pala mamudeni sa presyo, hindi lang kasi tsura. O sa nawong sang isda. At least may diyaton mo ito sa pag-kanto nyo kung sa aton nga merkado, pasamentes may Burgos Public Market, balaan nyo may diya na kumukod pila, anong isda ibaklo nyo, diya na sila, kung anong isda baklon na kag pila ng presyo na kasi kanto ko ba sa merkado kasi mas short kablao balaan mo ay kabalo nga nagsaka yung presyo sa muning nga sa isda ang bangros ang tilapia ang lukos dalagang bukid na marot na kag
iban pa nga isda bumbogisin, ha? Bumbogisin ka to, na yun, na yan, ay blan, ay damo, ni gaulat sing update nato ng pagtiro, wala pa tayo to kapon sa negosyante to, tag-iya to sing isaya kilala kag ginakatuan man nga palabukan dira sa may kuano sa may barangay Purte. Ano tong update Bumbog Resin sa aton Police from Station 8 Bumbog Resin? Yes, Mama Dennis. So kagapon, sa naman ka shooting incident, no? Update sini. So, ang nakita nga posible may mga motibo, Mama Dennis, ang iyang pagkaangot, no? Sa illegal nga droga. Kaya rin siya sa drugs watch list sang barangay, no? Tiini siya, taga barangay 40, siyudad sang Bacolod. Kag ang barangay, no, hatag man isang listahan, tingara siya sa drugs watch list. Kag amo ni siya ang ginalantaw subong or ginasuroy o nasunod sa atong mga kapulisan sa pagpatay ni sa iya kagapon nga adlaw, no, manog launa. Nung panyaga pa ni isang tao babudad sa nayon sa may dalan aranta barangay Tangob siyudad sang Bacolod. Ining biktima mo si Jerry Gasendo, no? Jerry Gasendo, nag-edad sang 53 anyos, kag residente sang Lizares Extension sa barangay 40 sa siyudad sang Bacolod. So, Dennis, ining biktima giningagaw pa ni kagapon nga madala sa hospital, but ginakasubo tagid nga napaangit sa kabuhi or napatay gina siya kay apat kuno ka mga igo, no? Ang naagom sang iya sini nga ulo, wala nagasuta man sa iya sini nga gilay nga kamatayon. Kag suno kay Police Major Jory Perto, hepe sa Police Station 8, nagadistansya ni Wango Dennis ang family. Wala gahatag sang information na makabulig man tani sa pagsulbar, sa pagtungod kung sino napatay ni sa ilang himata sa subong adlaw kadtuan patuliwat kay base nakibot lang bala or siyempre ang emosyon daan basta bag-o pa hindi ka makakuha dayon sang klaro nga information or mga information nga makabulig sa pag-solbar sang kaso. Pero masami, no, mga pamilya kung mag-amon abala may possibility nga may kartahan sa illegal nga droga, gahipos naman lang Bombo Dennis. Kag isa pa may man sa CCTV nga makabulig sa aton mga kapulisan nga para maibalaan kung sino ni ang suspect nga nagpatay sa iya Bombo Dennis. Bombo Dennis, pamatian tabala ang tingog sa hepe or station commander sa police station 8. Bruce Len? Yes. Anta si Police Major Jory Puerto. Bali, ang aton nga investigador ma'am nagkadto sa barangay na kwanto sa barangay nga para sa watchlist. So, para sa watchlist, so pwede ta ano-anay nga basit drug related ang pagtumba sa iya. Pero hindi pa nato na ma-confirm unless kung ang pamilya wala mag-opera kaya pamilya do ka distansya sa police sa mga pamilya. So, maginatago. So, was ito upliwat. Tapos may mga CCTV pa rin sa may on-hand some crime scene kasi sa pagkakuha sa diin sir ang sir, ang biktima sir. Bali ato sa morgue ang Corazon Locsin pero ang pamilya hindi magngambal to kundi na dalon nga punerarya. Kaya daw kung sikreto kasi daw distansya na kayo sa pulis kung sa mga media. Oo. Ginagani yaw gani media ato nga mismo kita sila. Oo. Kaya magpila store sir. Gani oo. Pero boss ma'am, ang mga pagid ma'am, confirm ta kung gid ang motibo sa pagpatay siya. No? Oo. Kaya kay Cap Villanueva, yes sir, wala ko na sa drug watch list nila. Sa di nga kapitan na ma'am? Kapitan sa barangay 40 sir. Pero may ara sa watch list. Sa barangay may ara sa watch list. Pero kag may mga impormasyon nga mga prior sina, may mga involvement sa drugs. Pamilyado ni sir ang biktima sir? Oo ma'am, may bata ni siya. Diin sa star sir, diragid mismo siya nga store.
may balay sila sa Takuling na ma'am sa Palmas. Oo. Palmas dira. Bumbo Grizzly, no? Ti areglo ni sa drug watchlist ang barangay ning biktima nga si Jerry Gasindo. Siya sa drugs watch list ang barangay kag posible base sa pila ka adlaw pati gayunan bala sang drug by bust operation. So hibalon sa pagid ang dugang background sa sining biktima nga napatay kagapon kay base may ara pa iban nga motibo aside sa illegal nga droga, no, nga muna ginintrahan niya man kag ang aton sining crime scene, no, gapon kita pa to may mga dugo pa ni, Correct. no, kag Bumbo Grizzly, yes, sa area bala kung mo daw mayor ni nga dalan ti kadamo kasi mga commercial establishment, base kung may mga makuha sa mga adlaw nga mga CCTV daton nga kapulisan sa police station number 8 para ma-determine na kiti mga suspect ni Bumbo Grizzly na ginaligar nagakasanay o riding tandem santay ning biktima nagasakay man sa motorya sang gintiro sa mga sospetsado. Yes, Pambo Denise. So, namitan ni kung ang mga establishmento karon, no, dasig lang makuhaan sang footage ng ilang mga CCTV kay malo ka hindi man na sa area ginakuha mo kuno imbala na tabo ang crime scene Pambo Denise para sa aton mga kauturan, no. Ginaano pa na ginalantaw ang origin and muna ang pinakaulid ang CCTV nga malapit sa area para mabalaan kung diin padulong bala no ang mga suspetsado kung ano man ang ila sila nga na sukso ko gamit nila nga motorcycle basta makita atong plate number no masundan sang aton sila nga mga kapulisan ang pudli kaling kisa kay dukadugay pagbala matigayon ang pagkuha sa mga footage, no. Kaya ti sa Bumbo Grizzly sa naton depende ko sa may iban man nga mga tag-iya sang commercial establishment or mga balay kusa daw isitat man mag hatag 5 kopya sang ila sining CCTV footages sa mga pulisanta mo kasi mo man yung problema sa aton nga pulis. Yes, Pambo Denise, isdugang pa ang mga witness kabudlay man bala piliton, no, nga maghatag sang ila sining sworn statement abi nahadlok man. So posible damo may nakakita sa area sa natabo ang krimen kay adlaw pa man to, no? Yes, oo. Mayo ni tani kung mag-cooperate mga witnesses dason ang TV footage abi madasig lang kwaon kag klaro, no, kay kung blurred man lang hindi mo man japo mapuslan na kag madugayan ang pag-determine, no, sa sining mga suspetsado nga naghimo sa pagpatay sa biktima Pambo Denise. So Pambo Denise dugangan taton nga police reports, no, sa bahin. Yes. Balikan tala na karon ang dugang pagin nga police report ining aksidente to sa Escobanwa nga daw nabungguan to sa series bus ining pagkasapo sa isa ka lapsag da sa may kuano dinhi barangay area sa syudad sa Lakailota. Para pagin mo ka mga police report balikan tala ka Bumbo Grizzly. Yes, Pambo Denise, dugang pang report sa Bilugay, no? Ini si Bumbo Grace ng Labaton, nag-report pa sa Bansang Radyo ng Pilipinas, consistent sa overall. Number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo! Salamat Bumbo Grizzly no baton sa mga balita o na sa mga balita duloy Bumbo Grizzly na presyon na sa nato sa may Burgos Public Market. Of course, ining update sa siling pag-tiro patay kahapon no, sa ugto. Daya sa may area sa Barangay Tangob Dala Reneta yung negosyante nga si Jerry Gasindo tag-iya sa isa ka kilalaban nga baligaan sa Palabok ko da sa may Libertad area. Isano sa police na ining biktima arang sa drug watch list sa barangay 40, no? Pati mo paligid daw sisa kung anong motibo sila sa likod kasi ko basta may iban pa man ibang motibo kasi kung based sa pilas kanang kon sa biktima apat gid ka pilas tugas palutang anangkon sa biktima sa iya siniulo pro sa crime scene duwa lang ka mga empty shell sang 45 caliber pistol ang nakitaan sa mga membro naton sa Soko team nga nag proseso sa crime scene
daiya sa may Dalan Araneta, Barangay Tangob, Siyudad sa Bacol. Posible ting iban guro basi naglabog bla sa ibang area basi na tapakanto sa mga gumas sa mga salakyan tungkol labay-labay. Kag naglabog o nagligid o basi nagpilit o sa ka sa guma nga hindi na makita sa aton sila nga mga otoridad. Tapos na aton apat ka igo sa iya sili ulo, gindala pa ini sa may ospital proti ginprodusya ng dead on arrival. Iya mataba ni Major Puerto ng ating pamilya daw sitat nga maghatag pa sa mga impormasyon sa ato na kapulisan. May mga ginatago. Kung hindi ko makita mo din apat ka bala ang tumupa sa lawas at ang isa sa tanaw may kakig ang suspect. Or base ang suspect laging bayaran mang ni ninggan mang bayaran makota sino na bayan sinadri kag ano ang motibo. So depende sa dalagan sa investigasyon sa aton police. Of course, makatagay di una nga lead ang pamilya mismo sa biktima. Kung base may mga previous threat na ning biktima nga nabaton, mabalaan ko din halin ng mga threat at least mo nang makahatag sa dako pagid nga lead sa aton sining mga kapulisan. Oras ang Bombo Radio Bacol Philippine Standard Time, 16 minutos na nakligger stock na alas 5 sa aga niyo platutunan Bombo Report sa first edition. Maga pa na balik makaligad lamang pala ka mga importante nga mga pahanumdum. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person. Balik din pagpalakit si Platutunan Bombo Report sa first edition. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligastak na alas 5 sa ngaga. This time balikan ta dugang pagkiting mga reporters patrol ining isa ka lapsag nga nakitaan ang ginhaboy, gintapok ko sa isa iya ka lugar dito sa Ciudad Santa Carlota, ginapatihan, inadlaw pala ng edad siling nasambit yang nga lapsag. Of course, ining kuan pa gito may isa pa aksidente nga natabo man niya sa may isa ka banwa sa probinsya, daw bikro aksidente nga napatay man ng biktima. Balikan ni WhatsApp Patrol, dugang pa kining mabalita ni Bombo Gracelyn Lobaton. Siningaga pagpalagay siya Patuntunan Bombo Report sa first edition mga kaibigan, no? At ito balikan na niya ni Bombo Gracelyn ni balang kahapon man ang ato sininga provincial government pagi sa gipagawa executive order number 22-53 series of 2022 ni Governor Lacson, ginamando sini sa tanan nga mga talatapan sang provincial government Tres Negros Oriental ang pag half mast na sang ila sini nga mga bandera in honor and recognition sa kamatayon sang isa ka anay opisyal man sang probinsya naton, ang aton anay diri nga head no sang probinsya provincial development office na provincial PPDO nato mala nga si Roque Fuentebella Hopiliña Jr. na kay napatayin sa dong nga October 30 sa ilaman lang puluyan bangod ini siya 83 years old na kay ini siya ginakilalaman nga Negrense historian, publicist o publisher kag subuman researcher nakilalain siya sa diri sa probinsya. Ini siya ang bata ni the late man Roque Hopiliña Sr. nga tumandok iya sang siyudad sang Silay. Pero ni siya si Roque Hopiliña Jr. din nag-istara sa Bacolod na siya karon nato napatay sa itong Oktubre 30 sang gabi sa ilaman na puluyan sa edad niya nga 83 anyos. Sa mga nakakilala alam sa mga promente nga mga pamilya ining si Roque Fuentebella Hopiliña Jr. Sa pagniya balikan dugang mga balita sa patrol, liwat sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, come back! Yes. Yes, Bombo Dennis. Isa ka lapsag na sa Puan patay sa may syudad sang La Carlota kahapon nga adlaw. Bombo Dennis, especially sa area sang Barangay Nagasi sa may kampo na yon. So, sa investigation sa aton sa mga kapulisan, may ara sang duha ka mga tawo nga nagatrabaho sa amo na nga kampo kag nagreklamo sila Bombo Dennis nga grabe ang baho no vertikalain kag ini sila ang nagpawala man lang nauna kag sang hapon na Bombo Dennis may ara sila nakita nga ulo sang amo ni nga lapsag nga nakasulod sa plastic ni wala pero galabaw na siya sa plastic kagagilayon ang duwa ka mga tao nga ini nagtawag sang mga barangay officials no
kaging kadtuan man ni dayon sa mga kapulisan ta. So ang bangkay sang iningalapsag Babudanis ginabuloban ta mga 3 kon mga 4 ka adlaw nga amo na ginbutang lang ta ginbilin ka antes nga makita ni, no? Kag gina check subong ang mga listahan bala Babudanis sa barangay, no, kung sino nang nagbusong bala, no? Kag subong wala pa kita sang update kung may ara na sang nakita or na check nga isa ka iloy nga nagbusong ako nagbata sa amon abing mga inadlaw, no, ang bili lang ang bata nga wala na sang kabuhi, so kaluoy man, no? Kag padayon sa gahapon ining investigation sa aton sa nanada mga kapulisan kay ini siya kampo mo, so hindi balaan bala dayon kung may ara ka dayagin bilin aliban lang sa baho nga nagaalis nga bala Babudanis do iya nakasapat siguro nga baho at tinugay na. Kaya mo siguro na nagkuha sa atensyon sing duwa ka mga data obras kampo kaya daw hindi nagiging nila misindan ang baobos ningon kung gapan mo una guro ti sobra 24 oras or pila nag-adlaw nakaligad nga ginbilin nila dira ning lapsag sino man niya nga iloy nga way simbalatyagon iban nga niya daw sa maano magka baby pila na anyos ka gusto magkaangkon sa baby lagi na pang haboy lang nila ti sin ko ba si biktima naman ni sang paltik nga pagigugma Bombo Grislen. Yes, Babudanis, kung mayo ka nga iloy mapatay man ginabata mo pagkabunag mo sa iya, palubong maginayang. Ibang gani, ginabunyagan pa na, ginapatawgan pa na pare. Ariya, ginbilin mo sa kampo. No? So, ano lang, no, sapat lang, ibalagin patay mo. Ang may paganing sapat, ginlubong mo. Ariya, ginhaboy mo lang na sa kampo. Sakto na, no? Kahit kung patay gimay, dapat ibilagaan mo to proper nga disente man nga pag lubong nga kiti inosente niyang kabuhi. Kung biktima man sa sing ano ba ang circumstansya, dapat wala na ginhaboy dira. Kay pwede mo dadalon sa kilala mo, nga pa-adapt na niya, kaya hindi ko din mabaton, kaya biktima ko siya mo na blabong Grislen, puti kabuhi niya mo, hindi niya, sapat kaya ido mo patay, ginalubong mo pa, yan pa ning lapsag. Ay, ba yung ginapotos na sa karton, ari sa plastic, nagwa ang ulo. Ano mo ganyan nga ginaboy kaysa plastic lang ginpotos na ginaboy da sa kampo ho? Kaya bisang iban, kung ano lang ulo dara ka plastic na una, no? Yung labawgid ang ulo. Klaro gid nga isa ka lapsag Babudanis nga wala na sa kabuhi. So isa pa gid Babudanis, isa ka lalaki nga patay, no? Matapos sa pungguan sang Ceres ba sa Banwa na yon sang hinigaran. Kag ini siya wala pa sang identity, nagaedad siya Babudanis sa mga dira sa 50 anyos bala, no? Mga 50 or more than 50 be. So ining location o kung natabo ang aksidente sa Bangga Nawasa, no? Barangay Miranda sa amo nga Banwa. Kag November 1 man natabo, no? So ang ining biktima ang nagulpi lang kuno tabok, no? Suno sa pagpamangkot man sang aton mga kapulisan sa suspect, no, or sa driver sang bus Babudanis nga ginamaneho ni Arnel Chua. Si Arnel Chua ni ang driver sang Ceres bus nga nagaedad sang 49 anyos ka residente sa barangay Kailing or Kaliling sa Banwa sang Kawayan. O suno sa investigation sa atong mga kapulisan nga ining Ceres bus nagapadulong southern part, no, sang Negros Occidental, kag ang ining lalaki naggulpi lang kuno tabok sa dalan, no, kag amo to na bunggoan siya, bali ang iya sining injury ara ginayon sa ulo, amo na nga napatay. Ang identity sa kay base in Babudanis. Correct. Babudanis. Go ahead. Oo. Base bala ang ining biktima hindi taga dira kay wala man siya nakilalaan. So wala man mga IDs, no, nga makatungod sino sa iya. Kasi bala si layaw ni blang hindi taga barangay. Yes. Alamin ka ba si layaw man nga tawo Bombo Grislen?
Yes, Bobo Dennis. Dali, ining area, ti malapit sa proper, ni kay labya lang sang Ceres Bus, no? Kasi sa iba na siya nga banwa, mga neighboring municipality lang bala, no? Kag nakasaboy dira, no? So, maayo tanik may balaan ang pangalan sin kaya para makipag-aangot man ng mga kapresenta sa pamilya na ma-process man ining bangkaya, Bobo Dennis. Kigangot na sila sa kuan na ton, Bombo Grislin. No? So, balota ni karon ang update. Kag kung ano man lang ang mga disposition sa ining Ceres bus driver. So, muna ni sa munang mga reports nga nagikan sa patrol ni si Bombo Gay, silbatan sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo! Labong salamat Bombo Gracelyn Lobaton. Boss, ino man to ya iloy nga west kaloy nga tapok ang iya siniya gin kuan man bag-o bunag nga lapsag, ha? Ito iya sa may katubuan sa may barangay Nagasi, syudad iya sang La Carlota. Na nga nakitaan ni kapon sang udto, sang duwa iya ka mga individual nga nagaobra sa kampo kay naglabas na to dahil sa panimaho, dahil sila kagwantas ng baho. Sing aga sa ogto binalikan nila dito ginakitaan lang nga nagalabaw ning ulo sa lapsag sa plastic, ginputos ni sa plastic kag gintapok lang dito iya sa kampo sang tubo. Ay iba niya sa lingkod daw ano na nga magkabata makaangkon sang bibi, ariyati gintapok lang ang kwan ang iya sining lapsag nga bagong bunag dito iya sa nasambit nga katubuhan ti singko dapat balaong gini kung sino tag iya sini kag mapanabat no kung biktima ni sa sing circumstansya nga nagbusong siya nagbunag sa bata dapat wala gini himo ang nasambit nga bagay. Pwede mo na ito madala sa DSWD ipa-turn over mo to or pwede mo na pangitaan sing parente mo da, kilala mo da nga gusto mag-adapt, no? Hindi kayo itapok mo yung ito kanya boy, mga kabinano. Takboy tanay sa Bombo Iloilo, Bombo Doni. Ang Bombo Radio Bacolod, Rojas kag Kalibo. Una kita, welcome and good morning, Bacolod. Good morning, ma'am. Bombo Linsi, Bombo Western Visayas. Sa ating ramon din mga kapauna mabalita sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental maghapon sa naman ka negosyante tag-iyas ang kilalaman nga nagabaligya sa palabok kadiresyon sa Bacolod ang gintiro patay sang riding in tandem dito iya sa may area sa dalan sa Araneta, Barangay Tangob, sinisunod sa Bacolod. Yung biktima na kilala si kay Jerry Gasindo, 53 anyos, residente sa Barangay 40. Diri iya sa may sudad sa Bacolod. Ang biktima, nagasakay sa iya sining motorsiklo, ginasundan na niya sa duwa ka mga suspect nga nagasakay man sa motor, kag pinusangan mismo sa tunga sa dalan, tinatumba pa ng ining biktima na wigit niya sa motor niya, no, kalayo pa sa distansya sa biktima nga nahulugan na tumba sa kasdalan kag ang motor ya dito ya pasona nagdiretso pa. So nakitaan to sa pag-imbestigar sa Soko team, ang biktima nakaangkon sang 4 ka maigo sa panglutang siya siniulo gidala pa diri sa hospital apang ginpronosar nga dead on arrival, no. Sa huli sa investigasyon sa pulis nagapakita nga ining biktima may ara gari isang record, no, dito iya sa barangay, no, do may ara ni siya sang record ara sa drug watch list, no, sang barangay 40. Ina-recover to sa crime scene, no, duwa ka mga entry sang 45 caliber pistol. Sige pa check pa sa amon ka pulisado sa police station number 8 so sa kay police major Jury Puerto, ang hepe sa police station number 8 na mang-check pa sila sa mga CCTV sa area kay ugtong adlaw mo alas 12 na tabo kapon sa ngudto kag kanamo sa mga commercial establishments along the area kay ining area mayor mga dalan ti base makakuha to sa CCTV footage nga police nga magkatudlo or makakita posible na hagip sa sining pagtiro patay sa negosyante o sa pagpalagyo man namin sining duwa ka mga suspect nga nagasakay sa motor siklo.
Samtang kapon mga adlaw ba mot sino ning wala naman sing kaluoy kag wala sa Balachaga nga sahay sang Iloy ba gintapok kila iya si bag-ong bunag lapsago ginhaboy dito sa may Katubuhan no sa may area sang Barangay Nagasi syudad sang La Carlota no ining lapsag ginsulod sa plastic kag ginbilin sa igad iya sang kampo. Di kapon sang aga, may duwa ka mga trabador sa kampo nga nakalabay, nga daw kapanimaho, belasang daw hindi manami, nga baho nga daw kalaing ganyan nga baho. Apang sa ugto, daw hindi maributay, ining duwa ka mga persona, binalikan nila ito ang area, ang kampo, kag dito lagi na luligot, kag nakita nila nga nagalabaw ang ulo, sing lapsag, nga nabutang niya sa plastic, kakibot sining duwa nagaobra sa kampo, nagpangayo bulig sa mga barangay officials kag of course mga barangay official nagtawag sa kapulisan dito sa may syudad sa Nakailutag dito naging tan-aw no nagapati ang pulis nga ining lapsag posible ginhaboy dira sa area mga duwa or sobra duwa ka adlaw nga bilin ko ginhaboy dira sa nasambit nga area. Amo man karon ginapalabigan to sa kapulisan syudad sa Nakailota especially sa may barangay Nagasi kung sino ining Iloy, nga wala sa nga Balatsagon, kung wala sa Kaluoy, nga gintapok ilang niya, ginhaboy lang iya siniyang bag-ong bunag nga lapsag. Ay iban nga nito sumano nga mga kabibi, siya do sa ati wala tok balok ng biktima, sini ba si biktima ini sang paltik lang pagigugma or circumstansya nga di mapiway nga nagresulta sining pagbusong sang Iloy o galing kay hindi lang di manami kay tapok ya ini nasambit nga inosente nga lapsaga. Kagduga pa namon diri nga mabalita sa probinsya, may ara na kami karon sa kabugusan nga 20 ka mga konfirmado ang kaso iya sa cholera diri sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Gikan ini sa limaw ka mga banwa barangay o 5 ka mga areas kon LGU diri iya sa probinsya sa Negros Occidental. Sa 20 namon ka mga confirmed cases diri sa cholera since September 14 may duwa na kami ka mga fatality. So isa diri sa mga biktima gani sining cholera isa ka 3 anyos nga residente na Muslim kaso namon si cholera diri na sentro ina diri sa mga banwa sang 3rd district sang probinsya. Nga mo man ko ginatutukan sa ngamon sa ning motoridad no kay di ni madugangan pa kay kahapon ti ngamon diri nga provincial committee health committee kon provincial health board nagmeeting pagpuna sa among gobernador Nyoy Bolakson ka ginadusog diri nga tag sa ka mga LGU sa probinsya dapat may ara sa tawag nga local drinking water quality monitoring committee sa 31 namon ka mga LGU sa bugos nga probinsya sa Negros Oriental 11 lang ya ka mga LGU ang may ara sa nga kaangay sa nga monitoring committee. Yang mo gusto sa mga gobernador diri nga tag sa mga LGUs may ara sa nga monitoring committee para mabalaan ma-monitor ang safety sang tubig nga ginainom sang ila sinitag sa ka mga constituent. So par Bombo Lense, Bombo Western Visayas, ang mga nagapauna kay mga dalagko naman nga mabalita sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bombo Iloilo. Madamo nga salamat Bombo Danis, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome man ka good morning Bombo Lensi Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga managapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo kag bugos man nga probinsya sa Aklan una diri napakipagangutan namon ang amon nga Bombo International Correspondent sa may bahin sang Espanya kay Bombo Maria Edsel Lamparero Lopez kung sa diin iya ginpahayag nga nagbisita dito sa ila si Senator Christopher Bongo kasunod ina sang anibersaryo sang Philippine-Spain relation. Ti isa dito sa mga ginraise sang OFW community sa senador ini nga makaangko na sang direct flight from Madrid, Spain to Manila, Philippines. Samtang dugang man nga balita diri sa amon,
ang amon man bala nga pag-implementar sa full implementation sang face-to-face classes sa kagapon nga adlaw tigin bisitahan man namon ang pila ka mga eskwelahan diri sa bilog nga probinsya sa Aklan kung sa diin kadaman sa gihapon sa mga eskwelahan diri sa amon waay nakapatigayon sang full implementation sang face-to-face classes kay ti didto like sa bahin sa sang Kalibo Pilot Elementary School kag Kalibo Elementary School lubog pa sang lutay no or nga higgo nga inaiwan sang baha ang pila ka mga classrooms kag pati ang ila nga dalan sa ilang pakadto sa mga classrooms tuman pa kaligna bangod sa ini nga higko nga inaiwan sang bagyong paeng ti kadaman man to sa ilang mga libro kag mga kagamitan hindi man mapuslan bangod sa ini nga tubig baha or bangod nga sinamad sa ini nga tubig baha ti nagpangayo to sila sang dalan sa amon nga Department of Education o kung DepEd Aklan nga hatagan sila sang 2 weeks pa nga extension nga hindi anay makapatigayon sang face-to-face classes ti as of now tub 2 weeks from now modular learning lang gid anay ang ginapatigayon sa may bahin sang Kalibo Elementary School. Samtang dugang man nga balita diri sa amon isa man diri o Bombo Lensi Bombo Radio Western Visayas ka broadcaster sa probinsya sang Aklan ang ginreklamo sa may bahin sang Kalibo Municipal Police Station matapos nga nagpangutang sang kwarta kag subong hindi na niya mahagilap. Tiini nga tagreklamo personal man nga nagkadto sa may bahin sang Kalibo Municipal Police Station kag magpa-record kag nagdangup man diri sa Bombo Radio Kalibo. Ini nga tagreklamo nga ginkilala kay Remya Salvador 45 anyos kag residente sang Barangay New Busuan Kalibo. Iya nga ginareklamo ini nga broadcaster nga ginkilala kay Carlo Astorias. Nagulam ini sang kwarta nga nagabalor sa 15,000 pesos pero ginatagan siya sang 16,000 pesos. Nagprenda pa to kuno sang iya nga alahas ini nga biktima para patigayonon ini nga ginareklamo nga broadcaster bangod kuno nga pambayad niya sa hospital bill sang iya nga naka-confined. Pero right after pila ang ka mga binulan, waay na nagapakita, waay naman di naman makontak, kag waay na sa iya nagapabatsyag ini nga broadcaster ti. May mga kaso naman gani ini dati pa nga estafa ang nasambitan nga broadcaster pero nakahilway man matapos nga makapiyansa. Wala mo lang ni so far ang amon nga managapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo kag Bugosman nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Good morning, Bombo Lindsay. Kang maayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon diri mga balita sunod sang Rojas sa buto sa probinsya sa Capiz. Di kahapon ganing adlaw, nagpadulong diri no mga national agencies, mga secretaries kag representante sa national agencies kapareho sang National Disaster Risk Reduction Management Council ug NDRMC chairperson kag Office of the National Defense nga si Senior Yusek Jose Faustino Jr. May mga kaugdanan ini siya nga nagikan man sa DILG nga si Secretary Benjamin Benhor Abalos Jr. ang DSWD Yusek nga si Yusek Alan Tanjusay kag DPWH Secretary Manuel Bunuan kag ara man si Civil Defense Administrator Yusek Raimundo Ferreira. Amo ni sila ang mga national agencies nga nagpadulong diri sa amon sininga syudad sang Rojas sagud nga magpatigayon sang ocular inspection nga agud ma-checkar man yang nanging kahalikan ni bagyong paeng. Kag diri gani may mga bitbit ini sila especially ang DSWD may mga bitbit nga pila ka mga food packs, mga family packs no nga ginpanghatag sa piligid lamang idiri nga mga residente man sa amon nga probinsya nga naapektuhan gid ni bagyong paeng. Kag ang iban atong mga kaswalidad pala diri sa amon sa Capiz ginhatagan man ni sila sang family packs ang sulod sining dako bala nga container kaysa ginasudlan naton sa mga bayo naton dira. Ang unod sini kadamo no mga habol, mga mga unlan, mga sleeping mat,
mga ng moskitero, kag kung ano pa dira nga mga gamit no nga makabulig man sa sining pamilya nga labing naapektuhan, especially ginhatag iniya sa mga nadulaan sang pamilya kag may 10,000 pesos man nga financial assistance para sa mga napatyan. And update man sa mga napatyan diri sa amon nga probinsya, nagdangat na iya sa 8 tanan ka mga napatay bangod sa bagyong Paeng, kalabanan diri ang mga nalumos, no? Tanan gid nalumos sa sining bagyong Paeng, tuga gani isang pagbinaha ba nga tuga ni bagyong Paeng. Kag sa amon pagidiri dugang nga mga balita, si Governor Ferdinand Otto Castro, bisan pa Bombo Radio Western Visayas, Bombo Lindsay, nagligad tong adlaw nga hindi gid siya di makita. Pero ginpayag niya kahapon, ara siya nga nagsugalaw man sa sining mga secretaries kag mga representante sa national agencies na naton diri sa Pilipinas, kag diri ginpayag niya nga nakighinala na siya sa mga national agencies naton agod nga mabuligan man kami diri sa Capiz, especially nga epekto sining pagbinaha-baha. Kag diri na ano na niya, nakiginala na niya kag na open up na niya ining floodway project diri sa amon sa Capiz, pero aminado man diri ang amon nga gobernador nga ti kadako sini nga pondo no ang kinahanglanon, masobra or kapin 22 billion pesos kon ipatuman or ipatukod ining floodway project sa amon nga probinsya. Pero ginahinyo diri nga year by year fund no para nga hindi masyado mabugat man sa aton iyang national government. Magkabay pa kasi ang administrasyon mapatuman na ining floodway project sa Capiz. And kahapon man nga adlaw sa first day sa full implementation sa face-to-face classes diri sa Rojas City Division, may 50 diri ka mga elementary schools. Kag sunod diri sa kay Dr. Roel Bermejo, ang Rojas City Schools Division Superintendent, nga 49 sa 50 ka mga bulutuan ang nagapatigayon no, sa full implementation sa face-to-face classes. Ang isa ka bulutuan nga ang Adlawan Integrated School ang wala naka-implementar kay bangod nga grabe gini ang pagbaha sa ila. So naghinyo ang mga manunudlo, ang mga ginikanan man nga hindi lang danay nila pagpa-eskwelahaw ng ilang nga kabataan kay damo pagid sa mga hilimuson sa amo nga bulutuan. Pero subong nagalao man ini nga makapasulod na or mapasulod na sang mga ginikanan ng ilang mga bulutuan or ang ilang mga kabataan sa bulutuan. And ang undas man diri ang plating kalalag kapon nga lang ng January 5th school man, bayari lang diri sa na-record nga partially burned nga balay dito sa may bahin sa sitio Dulunan sa barangay Mungkong sining nga syudad. Matapos nga ang mga kabataan nagsinti-sinti sa kandila ay nasunog ang ilang nga balay, partially burned ang ilang nga sala kag ilang nga kwarto. Pero wala man sa record nga manapilasan o kon na ulamid sa amo gani nga pagkasunog. Amo lang ni so far mga balita diri sa amon syudad kag bugas nga probinsya sa Capiz, balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomborita, Bombo Radio Rojas sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita sa may probinsya sang Antique. Tigin pa manduan diri ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang iyang nga mga cabinet officials nga magpatigayon sang damage assessment sa Maya Antique nga ti amo niya ang tuman nga naapektuhan sang bagyo Paeng diri sa aton sa Western Visayas. Tilakip sa mga nagtambong kahapon nga adlaw sa pagsinapol amo sanday Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos, Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bunuan, Department of Social Welfare and Development Undersecretary Alan Tanhusay, kag Department of National Defense Senior Undersecretary Jose Faustino Jr. Sila nakikita, Bombo Radio Western Visayas, kanday Antique Governor Rodora Cadyao, Antique Lone District Representative Antonio Agapito Ligarda Jr., kag sa mga alkalde sang probinsya. Isunod diri sa kay Abalos, gilibot nila ang bilog nga Pilipinas, kag isa ang Antique sa mga tuman nga naapektuhan sa amo nga bagyo sa diin may mga nautod nga taytay, may naguba nga pamalay, kag kulang ang mga matinlo nga tubig. Si President Marcos mismo nagmando kuno sa ila nga padulungan ang Antique. Disunod naman kay Public Works Secretary Bunuan, prioridad nila subong nga makayo
ang ining Paliwan Bridge nga nagaangot sa Banwa sang Bugasong kag Lawaan. Tinaybaluan nga nagbutang lang ni isang zipline ang mga residente agod nga ti madulong ang mga pagkaon kag kinahanglanon halin sa duha ka mga lugar. Ti magluwas diri nagamit man sa mga magagmay nga bangka ang ining mga residente nga luyag magtabok sa suba. Nagpanawagan naman diri si Social Welfare Undersecretary Tanhusay sa mga volunteers nga buligan sila nga mag-repack sang mga relief goods. Tinagapadayon sa subong ang paghatag ni nila sang food packs kag cash assistance sa mga naapektuhan sang bagyo. Tinagpanawagan man diri ang gobernador si Governor Cadyao sa national government nga ulik doon sila sa tion nga may nagakatabo nga bagyo. Ti 612,000 nga mga residente sa Antique kag 175,420 ang apektado sang bagyo. Apang tiyang nabaton lang ginila nga food packs nagdangat lamang sa 2,000. Ginatunga na lang nila gani ko ng food packs kag ginapaigo lang sa mga apektado nga mga residente. Tinagakabalaka man diri sila subong kay ti may shortage naman sang fuel o kon sang gatong didto ya sa may Antique. Kay ti hindi makadulong ning mga delivery gikan sa Aklan, gikan man diri sa amon sa may Iloilo sang produktong petrolyo. Samtang sa assessment naman niya sang Department of Education diri sa may pagbukas sa liwat sang klase first day abi sang full swing diri sa amon abi sa may syudad sang Iloilo, mahalos kadamaan na diri sa mga public schools ang nagbukas, nagbalik na ya sa kinaandan nga klase high. Ti kumusta daraya sa may Bacolod, Bombo Dennis, ang inyong first day sang full swing face-to-face classes, halos tanan man nga mga eskwelahan nagbukas naman, Bombo Dennis? Diriya sa sunod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, Bombolense, so para sa pagbukas ang full face-to-face klase diriya. So para kapos interview namon sa pila ka mga principal, school principal, wala gid problema kay di sa Negros Bacolod di mga bidina tamaan gid sa bagyo. Way man kami sa mga eskwelahan diriya nga nagkala damage or nabahaan about sa bagyo nga sipaeng. Wagi kami problema, tuloy-tuloy gid kapon ang first day sang full face-to-face klase namon diri sa mga public schools kag mga private schools namon diri sa Bugos nga syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Oriental. May mga gamay lang adjustment para makomodar Bombolense, Western Visayas ang mga pagbalik, pagdugok sa madamo na mga estudyante namon diriya sa palibot sa probinsya sa Negros Occidental. Kalipay mga sa amon diri nga provincial kag city school division nga tinakita nila nga ti ara gid man ang ang eagerness sa mga estudyante nga magbalik sa tagsa ka eskwelahan kag of course makit-an adlaw-adlaw ang ilang nga mga classmate kag kabarkada, Bombolense. Amo gid nami na yang ngirit-ngirit nila subok nga. Isa may Aklan, may pipila pa ka mga eskwelahan nga ti wala yan nagpatuman sa full swing face-to-face classes kay ti sa pipila man ka mga rason. Pero Bombo April, magapatigayon sila sa blended learning na lang? Tama ka gid dira, Bombolense, no? May ara gid nga like sa Kalibo Elementary School, pure lang gid nga modular learning kay hindi pa gid pwede para man sa safety sa mga estudyante kay tuman pa ka alasa, Bombolense, ang ilang dalan kag ilang classroom kay tubtub subong nagapatigayon ang pagpanglimpyo kag panawagan sang mga pamunuan sang inasambitan nga eskwelahan ngati ang mga parents mag-voluntary na lang, no? Mag-volunteer na lang gid nga magkadto didto agud niya magbulig sa pagpanimlo. Pero kagapon, Bombolense, grabe pa kadamol ang lutay dito sa may bahin sa Kalibo Elementary School. Kag ang iban nga school, Bombolense, iban man ang problema. Blended learning ang ginapatigayon kay kulang gali, Bombolense, sang classrooms. Imagine, ang amon nga Aklan National High School for Arts and Trades, kulang sila sang 21 ka classroom. Agud nga makapatigayon sang full face-to-face classes. Out of 58 sections, Bombolense, 37 lang ang ilang classrooms. Amo to ang rason nga siling to sang ilang principal
one of the exemptions kuno no or isa sila sa mga gin-exempt sang aton nga DepEd nga hindi makapatigayon sa full nga face-to-face classes kay kulang gid sila sang classroom kag bawal man magsobra-sobra sang estudyante. Bombolensi. Ate, amon diya mayo lang kay kompleto dari nga amon nga or bastante ang amon dari nga mga classrooms. Daraya sa may copies, may pipila pa kita dira ka mga eskwelahan nga hindi pa sa gyapon magamit. Bombo Rita. Diri sa amon sa Rojas City, Bombo Lindsay, may isa diri no out of 50 ka mga eskwelahan, 49 ang nagpatigayon kapon sa implementation kay sa face-to-face classes kay may isa ka gid madutak gid nga ining Adlawan Integrated School dito sa may bahin sa Barangay Adlawan nga isa gid sa gin baha na matandaan tong una gito daw gamay na lang no mataop na ining eskwelahan bangod sa katason sang tubig baha pero amo lang ni naginyo ang mga ginikanan nga hindi lang danay nila pagpaanhon ang ila mapagpeskwelahon ang ilang mga kabataan pero ang mga manunod yagin pahayag diri sang Rojas City Schools Division nga kompleto sila. Kag so far sa mga gingamit malang evacuation center nga mga bulutuan, wala man diriya sa mga na-record nga nagkaladula or mga ginpangwasak dabi sa mga evacuees sa amon sini sa probinsya sang Capiz, Bombolinsi. Tima, man ina, amat-amat naman kita nagabalik subong sa kinaanda naton. Sige lang, alang na ginang akon nga tiyempo. Lamat gid Bombo Lilo, Bombo Wasim Sayas. Kolabos man kita sa ato sini Chimpong Palagad sini nga aga sino patuntunan Bombo Reports first edition. Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag sa ato sini Christmas countdown 52 dias lang nabilin bago magabot ang adlaw sang Pasko. Lahat ng panahon din pagpalagay si Platutunan Bombo Report sa first edition. Tambayan ka mo sa mga balita na tipo niya sa Bombo Radio Bacolod. Inyo alagad, Bombo Dennis Rubica, pras pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapat
pamatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tuga sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor.
Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o konsento 97 katuig nang Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga. Mayong aga, syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Iyan naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bago. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bomba News and Views Morning Edition. Subungan daw Webes, petsa 3 na kita sa bulan sang Nobyembre 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sini nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, mayara na lamang kita 52 dias, 52 days to go before Christmas. Kakaroon mga kabombolito kita sa aton si mga headline sa balita lokal. Kakulang sang bangko. Isa sa mga problema sa mga eskwelahan kadungan sa pagbalik sang full face-to-face classes kahapon. Pila ka mga eskwelahan sa Bacolod nagahimo na sang tika nga agud nga masolusyonan ang learners gap matapos ang duha ka school year. Samtang mga kabanuanan kakasyudaran sa Negros Occidental ginmanduan na nga magtukod sa Local Drinking Water Quality Monitoring Committee. Lalaki nga gintiro sa barangay Tangob kahapon. Isa ka negosyante nga yara sa drug watch list sang Bacolod Police Station 8. Balita naman, National State of Calamity sa Region 6. Sa 3 kaiban pa nga reyon, magadugay sang 6 kabulan, magluwas lang kun batakon sang presidente sang pungsod. Philippine Coast Guard nakamonitor sang masobra 23,000 ka mga pasahero sa mga pantalan matapos ang tigkalalag. Blended learning sa 52 ka mga eskwelahan, ginpanugutan sang DepEd bangod sa kagutok sa mga estudyante. Balita International, North Korea nagpalupad sang 23 ka missiles, isa diri ang nagtupa sa baybayon sang South Korea. Sa balita espesyal, Spider-Man kag mga abyan nag-aresto sa mga drug dealers sa Peru. Balita naman sa negosyo, presyo sang Noche Buena products magasaka antes sang adlaw sang Pasko. Sa balita sa hinampa ang Filipino Olympian kag gymnast nga si Carlos Yulo nakasulod sa final sa 4 ka mga events sa 2022 World Gymnastics Championship sa Liverpool, United Kingdom. Balita naman sa entertainment actress Ms. Vilma Santos natapikan sang coronavirus. Philippine Standard Time, 6 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga mga kabombo. Amoy itong aton sining mga headlines. Kagkaroon, dito na kita sa mga detalye na sa aton nagapaunang nga mga balita. Upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zali Foro the Second kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa mga detalye sa aton nagapaunang nga mga balita lokal. Nagalaom ang presidente sang Bacolod City Public School Teachers Federation nga matagan sa pagtamod sang Department of Budget and Management. Pinagi sa Department of Education nga matagan sa ang Bacolod City National High School sa duga nga budget o kon procurement subahin sa mga bangko bangod kapin 1,800 ka mga pulungkuan ang kulang karon sa amo nga bulutuan. Sa interview sa Bombo Radio kay Richard Hilangre nga muman ang principal sa Bacolod City National High School, madamo na sa mga estudyante ang nagpadulong sa eskwelahan kapon kadungan sa implementation sang full face-to-face classes. Sunod sa kay Hilangre, bayara sila sa mga pagpanghangkat sa pagbukas ng klase kalkip ng ila kantin nga hindi pa fully operational bangod kinahanglan pa nga magkuha sang sanitary permit. Nakibot man ini nga nagdangat sa 1,800 ang kulang sa ilang mga pulungkuan bangod man sa kadamuon sa mga estudyante. Sunod diri bayara sang 8,400 ka mga estudyante sa may Bacolod City National High School o kon BCNHS o sa din 3,300 ang yara sa senior high school. Mayara naman sa masobra 300 ka mga empleyado ang bulutuan ko sa din 200 ang mga manunudlo sa junior high school kag 70 sa bahin sang senior high school. Isa sa mga pagpanghangkat sunod sa iya amo ang magpangita sang dugang nga mga pulungkuan kapisan nga nag-request na ini sa national government magadangat pa sa isa ka tuig antes ini matagan sang pagtamod. Sarang man ini nga may muan sang tikang sa bahin sang local government unit called LGU apang sa karon kinanglan nagid sa
ang bangko bangod ang mga estudyante ang isasalug na lamang nagapungko. Nagalaom ang principal nga matatagan ini sa pagtamod sa DBM paagi sa DepEd kag matagan sa dugang budget agon nga maka-procure sang bangko kag masulbar ang problema. Ginaengganyo man sini ang mga estudyante ka mga manunudlo nga magsuksok sa gyapon sang face mask. Apesar nga ginpahalog na ang mga measures batok sa COVID-19. Isa pag hindi ka challenges, for example, in my school sa Bacolod City National High School, ang akong senior high school, was really surprised nga mga 1,800 pakapulungkuan ang kulang, no? More than 3,300 akong mga estudyante. So, how to find ways to find additional seats is really very challenging. Ang kamay sa pagpag ni Richard Hilangre, principal sa Bacolod City National High School. Samtang naghimos ang paagi ang school principal sang Andres Bonifacio Elementary School 1 o kon Abis 1 nagud niya amat solusyonan ang learners gap sa mga estudyante matapos ang duha ka tuig nga wala sa ginpatigay nga face-to-face classes bangod sa COVID-19 pandemic. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Lolita Cabahog, antes pa man ang pagbalik sang face-to-face classes, gininstruksyonan na sini ang mga manunudlo nga kumpletuhon ang mga modules kag dapat 1:1 sa tagsa ka subject ang mga estudyante. Suno kay Cabahog, na-antisipar na sini nga mangin mahinay ang proseso sa pagbalik sang face-to-face classes. Bangod na anad ang mga estudyante sa modular kag blended learning, ang mga activities ang ginalakipan sang manipulative games sa kinder tubtob sa grade 2 agud niya makatuon sa pagbasa kag numeracy ang mga estudyante. Nagpanugyan man nini sa mga manunudlo nga hindi pagsinggitan kag pag-akigan ang mga estudyante sa baylo ipaintindi ang mahinay sa tion nga magsala ang pagbasa o konsabat sang mga ini. Nagapanawagan man ini sa mga ginikanan nga buligan man ang mga manunudlo sa pagtuon sa mga kabataan pagi sa pagchekyar sa mga assignments sa tiyon nga magpauli sa tagsa ka mga balay. Pero so far, subong kay kumong kundi last year, pandemic pa, ano ko na nangadaan, estimate ko na ang maximum nga enrollment. So that's why daw wala kami tanto na budlayan kay for example kulang chairs. Ginbutangan ko gidya kada classroom 45 mo. Ang kaban sa pagpayag ni Lolita Cabahog, principal sang Andres Bonifacio Elementary School 1. Samtang ginbanduan ang mga local government units sa LGUs sa Negros Occidental nga magtukod sa Local Drinking Water Quality Monitoring Committee agud nga ma-monitor ang kaso sa mga food and waterborne diseases sa ilatag sa mga syudad kag banwa. Sunod sa Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, nagtukod ang provincial government sa Provincial Food and Drinking Water Quality Monitoring Committee kag sila ang mag-monitor sa bahin sa mga LGUs. Kasunod sini sila man ang ilaman nga ginmaduan ang mga LGUs na magtukod sa Local Drinking Water Quality Monitoring Committee. Bangod sa 31 ka mga LGUs sa probinsya, 11 lamang ang mayara sini. Ang LDWQMC ang pagalakipan sa Municipal o City Health Authority Chairman, Rural Health Unit, City Health Department, Water District, Private Water Supplier, sangguniang panlunsod, palalawigan o kung sangguniang bayan, Municipal o City Engineers Office, Department of Environment and Natural Resources, miyembro sa non-government organization, kag professional group, may kamtanan sa Health and Sanitation, kag Provincial Health Office, Provincial Sanitary Engineer. Sunod diri ang komitiba nga gitukod sa probinsya ang mag-initiate sang mga wala pa nakatukod agon nga maghimo sa tikang agon nga ma-address ang diarrhea kay ban pa nga food and waterborne diseases. Sa third quarter Provincial Health Board meeting agin padigayon kahapon nagsaka ang kaso sang cholera, nagsaka man ang kaso sang gastroenteritis kag typhoid fever. Sa latest nga data nagdangat na sa 20 ang mga kaso sang cholera o sa duha ang mga nagkalamatay. So nasabit nga mga kaso 7 ang nagikan sa Silay, 6 sa Talisay, 5 sa Ibi Magalona kag tag-isa sa bayan sa Victorias kag Calatrava. Isa naman ang fatality sa Silay City, isa sa Ibi Magalona samtang humalin Enero tubtob Oktubre
Oktubre sininga tuig 2022, nagdangat na sa 457 ang kaso sang acute enteritis sa 11 ka mga LGU sa probinsya. Sa kaangay nga time frame, yara naman sa 623 ang record nga kaso sang typhoid fever sa 29 ka mga LGUs, kung sa rin 4 ang fatalities. We push for the creation not only of water monitoring but food and waterborne monitoring, quality monitoring system. So that means it covers ang ato mga food and water. Amo na siyang ginpush, then gibutangan sang functionality nga dapat ini ma-monitor siya sang each and every LGUs. Ang kamay sa pagpang ni Negros Occidental Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Samtang ginpahayag sang gobernador sa probinsya sa Negros Occidental nga ang pagpaidalom sa Alert Level 2 sa probinsya sa Negros Occidental ang nagapahibalo nga ang COVID-19 ang yara sa gihapon. Suno kay Governor Eugenio Jose Bong Lacson, ang numero sang kaso sang COVID-19 sa probinsya sa Negros Occidental ang nagasaka kag nagapanaog. Suno kay Lacson, mabudlay sa karon bangod ginapahanugutan na sang national government ang voluntary nga pagsuksok sang face mask indoors apang may limitasyon sa comorbidities kag senior citizens, apang natala na nga magpagwa sa executive order ang gobernador nga sa tanan nga transaksyon sa probinsya kinahanglan niya magsuksok gihapon sang face mask. What's the effect of Alert Level 2? It reminds us that the COVID is very much around. What makes it difficult is that the national government is already allowing the voluntary use of face mask inside. Okay? But of course there are limitations, especially for Ang kabayan sa pagpayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Samtang nagapanugya naman ang chairman sa Committee on Health sa sangrang panunsod sa mga pumuluyo nga maghalong sa gihapon na binagi sa mga estudyante kag manunudlo kadungan sang pagpanugod sa Department of Education kung depend sang optional nga pagsuksok sang face mask sa mga bulutuan. Sa interview sang Bombo Radio kay Bacolod Councilor Calao Puentevilla, hindi pa 100% nga sigurado nga wala na sang COVID-19 gani ang kulba kag kahangawa ang nagapabilin sa gihapon. Sunod rin siya kag iya pamilya ang nagausar sa gihapon iya sang face mask. Sunod sa kay Puentevilla pisar sang pagpahalog sa bahin sa mga measures personal sininga ginpili ang magsuksok sa gihapon sa face mask. Kagluyag man sininga pausaron sa bahin sang face mask ang iya makabataan kung sila ang magpadulong sa eskwelahan. Sunod rin kag sunod pa sa iya bilang chairman sa Committee on Health sarang ini nga makahimo sang resolution nga nagainganyo sa mga pumuloy nga magpabilin sa gihapon sa pagsuksok sang face mask para sa dugang proteksyon. Apisar nga optional na lamang personal choice sang konsehal nga proteksyonan sang maayo ay kayang lawas sini kag ang iya sini nga pamilya. Pwede ito ma-encourage resolution, encouraging yung gyapon, no? Optional face mask, protection for yourself, no? So, I think hindi man yung mabawal. Kag at the end of the day mo nga balaton, mag-optional, meaning may tagyapon kay gayunan, aton na iya, aton panindugan, aton niya ginpili, nga luyag ta proteksyonan, extra ang aton nga kayong lawas. Ang kamay sa pagpayag ni Bacolod Councilor Calao Puentevilla, chairman sa Committee on Health sa Sangguniang Palusod sang Bacolod. Kag sa ato na katapusan nga balita lokal, gen kumpirmar sang station commander sa Bacolod Police Station 8 nga sa drugs watch list ang 53 anyos nga negosyante nga ginluthang patay sang ginaliga riding and tandem suspects sa Dalan Araneta, Barangay Tango, Bacolod City pasado alas 12 kahapon sang udto. Ang biktima ang ginkalala nga kay Jerry Gasindo, 53 anyos, residente sa Lizares Extension, Barangay 40, Bacolod City. Si Gasindo ang ginluthang samtang nagasakay sa motorsiklo kung sa diin siyang nakaangkon sang 4 kaigo sa ulo. Ginhingagaw pa inidala sa ospital apang ginbawian na sang kabuhi. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Jory Puerto, wala sini ginadula ang posibilidad nga may kaangtanan sa illegal nga droga ang krimen. Bangod yara ang biktima sa drugs watch list sa Barangay 40. Sunod sa iya sa karon
di pa ini makumpirmar. Bungod kinahanglan ng kooperasyon sang pamilya, apang suno kay Puerto nagadistansyang pamilya sang kapulisan kag sa media apang subong nga adlaw. Ilang mga iningaliwat nga iga-follow up, mayara naman sang CCTV sa unahan sang crime scene kag ginalauman nga ini ang mabukad sang IT experts. Sigasindo ang pamilyado, may bata kag may balayman sa barangay Takuling, suno sa station commander. Ang aton nga disigador ma'am nagkadto sa barangay na kwanto sa barangay nga ara sa watchlist. So, ara sa watchlist, so pwede ta ano nga base drug related ang pagtumba sa iya. Pero hindi pa nato na ma-confirm unless kung ang pamilya wala mag-cooperate. Kaya ang pamilya daw ka distansya sa pulis sa mga media. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Major Jory Puerto, Station Commander sa Bacolod Police Station 8. Philippine Standard Time, just 9 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo. Kagaboyan to mga kaundan sa ato nagapaunang nga mga balita lokal. Sa bahin naman sang dalagan sang panahon, aton dugay-dugay hibaloon kag sa mga nagapaunang nga mga balita national, international, mga detalye sini. Aton panumbalikan pagkatapos gilamang sa pila ka mga pahibalo. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe. Walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo. Standard Time, 24 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga. Kagkaroon mga kabombo, ato ni Baluon ang lakat ng panahon pinaka-latest weather update naton. Live and direct gikan sa aton sa Bombo Weather Center. Upon sa kay Bombo Gracelyn Lumaton. Bombo Gracelyn, come in! Yes, Bombo Jazz kag mga kabombo. Alas 3 kaina sang kaagahon ang low pressure area kon LPA nga naging kilala bilang Tropical Storm Queenie ang ulihi nga nasipatan nga nakabase sa 420 km east sang General Santos City. Samtang sa piyak nga bahin ang severe Tropical Storm Nalgae nga anay ginkilala bilang Bagyo Paeng ang yara na sa 845 kilometers sa nakatungdan sang extreme Northern Luzon, sagwa sang Philippine Area of Responsibility o CONPAR. Ini ang nagadala sang hangin nga may kabasugon nga nagadangat sa 85 kilometers per hour, malapit sa sentro kag pagmadlos nga tubtob 115 kilometers per hour, samtang ini ang nagahulag sa west-northwest nga direksyon sa kadasigon nga 15 kilometros kada oras. Samtang eksperyensyahan sa Eastern Visayas, Northern Mindanao, Caraga, Davao Region, Soxargen, Bohol, Lanao del Sur, kag Maguindanao provinces ang magalumon nga kalangitan nga may lapnagon nga pag-ulan kag pagpanagob tugas sang trough sang LPA. Ang Metro Manila kag nabiling nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya sang magulugal umon tubtob sa magalaumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob dala sang localized thunderstorms. Mabatyagan ang kasarangan tubtob sa baskob nga huyop sang hangin sa Northern Luzon padulong sa nabagatnan na sidlangan tubtob na aminhan na sidlangan nga direksyon. Ang baybayon ang mangin makasarangan tubtob sa baskog ang pagbalod. Ang Visayas kag nabiling nga bahin sang Luzon ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa nasidlangan tubtob na minhan nasidlangan. Ang baybayon ang mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Ang Mindanao ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa naminhan nasidlangan tubtob na aminhan. Ang baybayon ang mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Samtang sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 31 degrees Celsius, nga may 86% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 0.9 km per hour, nga may overcast clouds. Metro Manila, 25 to 31 degrees Celsius nga may 2% nga chance sa pag-ulan. Ang hangin ng may kabasugon nga 2 km per hour nga may clear with periodic clouds. Dagupan, 24 to 31 degrees Celsius nga may 93% nga chance sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 1.3 km per hour nga may few clouds. Rojas, 25 to 30 degrees Celsius nga may 89% nga chance sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 0.5 km
per hour nga may broken clouds. General Santos, 24 to 32 degrees Celsius, nga may 85% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin ng may kabasugid nga 1 km per hour nga may overcast clouds. Ang adlaw nagbutlak las 5:40 subong nga aga kag magatunod las 5:24 karon sa hapon. Gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Grace Lynn Labaton para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Philippine Standard Time, 28 minutos na nakalipas sa takla las 6 sa aga mga kabombo. Kakaron, dito na makita sa mga detalye na sa ato nagapangunang nga balita national. Ginpaidalom sang gobyerno sa Pilipinas ang 4 ka mariyon sa state of calamity kahapon. Kasunod sa pagpanghalit sa severe tropical storm Paeng. Ginpermahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Proclamation number 84 nga nagdeklara sa state of calamity sa regions 4A ukon Calabarzon, Region 5 ukon Bicol, Region 6 ukon diri sa Western Visayas, kag Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ukon BARMM kahapon. Nobyembre 2, santo sa proklamasyon ang state of calamity ang magapabilin sa sulod sang 6 ka bulan. Magluwas lamang kun i-lift na sang presidente sa pungsod. Sa idalom sini, ginamando sa tanan nga government departments, agencies kag instrumentalities nga may kamtanan sa nagapadayon nga pag-implementar kag pagpanigan sa rescue, recovery, relief kag rehabilitation measures nga nasanto sa nakaplastar nga operational plans kag mga direktiba. Adugang pasinitanan nga mga departamento kay ban pa nga concerned agencies ang ginamandoan man nga magkoordinar sa mga local government units kag LGUs sa paghatag o kon pag-augment sa basic services kag posibilidad o kon sabayan sang pasilidad sa mga apektadong lugar. Ang deklarasyon sa state of calamity ang magapadasig pa sa rescue, recovery, relief kag rehabilitation efforts sa gobyerno kag private sector. Ini ang magakontrolar man sa presyo sang basic commodities kag necessities kasubong man nga magapanugot sa national government sa paggamit sa nagakaigong nga pundo sa pagpadigan sa rescue, recovery, relief kag rehabilitation measures. Wala nagsugot si Presidente Marcos sa proposal sa pagdeklara sa nationwide state of calamity matapos ang paglasa sang bagyong Paeng sa panindugan nga ang kalitan ang highly localized gid lamang. Samtang nagdangat sa 23,329 outbound passengers kag 21,119 inbound passengers ang na-monitor sa Philippine Coast Guard o PCG sa tanan nga puerto nationwide. Sa isa ka advisory ginpayag sang PCG nga sila ang nag-deploy sang 2,551 personnel nga nag-inspeksyon sa 313 nga mga vessels kag 433 nga mga motor bangka humalin alas 6 ang aga tubtob alas 12 sang udto kahapon. Payag sang Coast Guard nga magluwas sa pagsiguro sang maritime security kag maritime safety, ang mga PCG personnel ang nagabulig man sa implementasyon sang health protocol sa nga mapabili ng health kag safety sang publiko. Una na ang ginpayag sang Coast Guard nga nagapabilin nga normal ang mga operasyon sa mga puerto kon pantalana pesar sa pagduging sang numero sa mga returning travelers kasunod sang pagsaulog sang All Saints Day. Samtang magapabilin naman nga alerto ang PCG tubtub pa sa Biyernes agud nga masiguro ang kahilwayan sa mga returning travelers matapos ang long ondas holiday weekend. Samtang ginaprobahan naman sa Department of Education o DepEd ang request sa 52 ka mga pampubliko nga bulutuan nga magpadaan sa blended learning methods apisar nga sa mandato sa DepEd para sa pagbalik na sang full face-to-face classes sumugod kahapon. Naibulaan nga pila ka mga bulutuan ang nagapatubang sang congestion bago sa pagsaka sa numero sa mga estudyante kag kakulang sang mga classrooms. Isa sa mga eskwelahan nga ginpanugutan sa pagpadigayan sang full distance learning amo ang Manila Science High School bukod sa ginakayo pa na samit nga high-rise building. Payag sa DepEd Central Office nga ginaulat pa nila ang report gikan sa mga reyon agon nga matumod kung ano pa kadamo ang mga eskwelahan nga nagapadigayan sang blended o full distance learning. Suno kay DepEd spokesperson Attorney Michael Poa, luyag nila nga mabalik na ang mga estudyante sa mga eskwelahan apang dapat hilway ang maini sa pagbalik
gani sa idalom sang mandatory DepEd order. Sila ang naghatag man sa lugar para sa exemption apang nakadepende sa sitwasyon. Adugang pa sining nga kaangay sa gipaig ni Vice President kag Secretary for Education Sara Duterte. Ginatun-an naman nila ang posibilidad sa pag-institutionalize sang blended learning. Ginalantaw ni Pua nga ini ang mahimo nga mangin solusyon sa shortages nga ginapakatubang sa karon. Kaangay lamang sa Batasan Hills National High School nga mayara sang 18,638 ka mga estudyante ang kinahanglan paiguon sa 107 lamang ka mga classrooms. Gani magakahulugan nga 90 ka mga estudyante ang kinahanglan tudloan sa kada classroom sa duha ka shift. Samtang sa ato ng katapusan nga balita national, ginaimbestigaran sa karon sang Bureau of Correction o kon Bucor ang personal nga ginaligar nagpahanugot sa pagpasulod sa mga kontrabando sa New Bilibid Prison o kon NBP. Santo sa pahayag ni Bucor Officer in Charge Retired General Gregorio Katapang Jr. na ibalawaan nga una naging presentar sang Bucor ang assorted nga mga kontrabando nga ginlakapan sang kutsilyo, armas lutang, cellphones, illegal nga droga kay kapin 7,500 cans sang beer. Payag ni Katapang ang isa ka can sang beer nga ginabaligya sa balor nga 1,000 pesos sa sulod sang presuhan. Dugang pasini nga pila sa mga inmates sa nagtuad na sang pangalan sa mga personnel nga ginaligar imbulbado sa pagpasulod sa mga pagkabutang. Suno kay Katapang may mga nagtuad na kung sino ang mga nagapasulod sang kontrabando. Apang hindi pa nila ini mapalayag sa publiko bangod ini ang padayon pa nga ginaimbestigahan. Nakadepende sa tiglikom sang Bucor kung saan o sarang maanunsyar sa publiko ang mga pangalan sa imbulbado. Pag ni Katapang nga naghatag naman sang sworn statement sa mga inmates, sila makabig pumuluyo o kung komunidad, gani hindi nila pahanugutan nga magapadayon ng kaangay nga hitabo. Patag sining ang buluthu, ako na buluhaton ang nagakatabo antes pa man ang ilang ation, gani karon nga ila ini nga nadakpan. Siguruhon manila nga ini ang maimbestigaran kag hindi na maliwat. Pagkana naman inimbestigahan namin, we don't want to point fingers yet. At may kumanta na, may mga sworn statement na eh. At may kinatanaw siya, kailangan malabang muna sa us. Kami dito, taong bahay kami, will not allow this to happen. It did happen, it was not during our time, but ngayon lang nakita yan, so imbestigahan namin para hindi naman. Ang kabayan sa pagpayag ni Bureau of Corrections Officer in Charge, Retired General Gregorio Katapang Jr. Samtang dito na kita sa ato nagapanguna nga mga balita sa luwasang pungsod. Una kita sa North Korea. Nagpalupad ang North Korea sang 23 ka mga missiles sa kadagatan kahapon. Ang galakipan sa isa nga nagtupa kapin 60 kilometros o kon 40 milyas gikan sa kadagatan sang South Korea. Ini ang gitawag naman ni South Korean President Yoon Suk-yeol bilang territorial encroachment. Ini ang unang kagaynan nga nagtupa malapit sa kadagatan sa South Korea. Ang ballistic missile gikan sa North Korea humalin sa natunga ang Korean Peninsula sa tong 1945 kay niman ang pinakamadamo nga missile nga ginlunsar sa bayan sa North Korea sa isa lamang kadlaw. Gilo naman nga nag-issue ang South Korea sang tumalagsaon lamang nga air raid warnings kag naglunsar man sang missiles bilang sabat. Ang missile ang nagtupa sa gwa sang territorial waters sa South Korea apan nabatnan sa Northern Limit Line o kung ining NLL ang ginaagawan nga Inter-Korean Maritime Border. Payag sa military sa South Korea nga nagpanupad ang North Korean o kung South Korean warplanes sa tatlo ka air-to-ground missiles padulong sa kadagatan sa naminhan nga direksyon natabok sa bahin naman sa Northern Limit Line bilang sabata. Santo sa opisyal, ang armas na ginagamit ang lakipan sang AGM-HC4HK Slammer nga isa ka US-made standoff precision attack weapon nga sarang makalupad sang 270 kilometros o 170 milyas nga may 300 ka warheads. Kag sa katapusan nga balita international, kadto naman kita sa Russia. Ginpayag sang Russia kahapon nga magabalik na sila sa partisipasyon sa kasugtanan sa pagbukas sang vital grain exports gikan sa Ukraine matapos ngayon ang ginsuspender sang weekend nga naghatag sang kahangawa sa paglala sang kagutom sa kalibutan. Santo sa Russian Defense Ministry, sila ang nakabaton sang written guarantees gikan sa Kiev
nga hindi paggagamiton ang Black Sea Grain Corridor para sa military operations batok sa Russia. Sa statement sang ministry, ginkonsiderar sang Russian Federation nga supesyente na ang garantiya nga ilan na baton para sa mga civilian ships nga magatabok sa Black Sea bangod sa nagluntad niya pag-atake sa ilang fleet sa nasambit niya kadagatan kung sa diin pila sa mga pag-atake ang nagikan sa sulod sang grains export corridor. Apang payag sang Ukraine nga ini ang isa ka false pretext sa kon himo-himo lamang. Una na ang ginpahayag ni Turkish President Tayyip Erdogan nga ginpahayag ni Russian Defense Minister Sergei Shoigu sa iyang Turkish counterpart nga ang July 22 grain deal nga ginbroker sang Turkey kag United Nations sa UN ang magapadayon sa operasyon kahapon sang udto. Nahibaluan nga gilayon man nga nagpanaog sang dako nga presyo kon nagpanaog sang dako ang presyo sang trigo, soybeans, mais kag rapeseed sa global market. Kasunod sang announcement nga nagpahagan-hagan sa kahangawa sa pagmahal sang pagkaon sa balon nga halos hindi na masarangan sang madamo. Samtang liton kita sa aton sininga balitang espesyal, madamo sa mga kabataan nga naga-idolize sa mga superheroes bangod sa pagsalbar sang kabuhi kag pagkontra sa mga kriminalidad nga ila malantaw sa telebisyon. Apang ang mga superheroes nga makitan sa TV sa kamaturan ang mga fictional characters lamang ang ginhimo agud nga maka-inspire sa madamo sa paghimo sang maayo, no? Apang nakahibalo-bala kamo nga pila ka superheroes nga naka-costume ang naghimo nga makadakop sa mga kriminal sa Peru. Sinigid lamang nga Martes ang apat ka mga miyembro sang ginatawag The Avengers nga glakipan ng Spider-Man, Captain America, Thor, kag Black Widow ang nagguba sang pertahan sa isa ka balay sa Lima City, ang kapital sang Peru, agud nga maresto ang pila ka mga wanted nga drug dealers. Ang apat ka mga superheroes ang sa kabaturan magkatapos sa Special Peruvian Police Squad nga nagpakuno-kuno nga nagapaligayan sang promotion para sa ila sining Halloween concert. Ang operasyon nga ginpangalanan Marvel kasunod sa comic book publishers sang The Avengers. Usa din ang apat ka police officers nga nakasuksok sang costumes bilang superheroes nakitaan nga nagalibot sa kadalanan sang San Juan de Lurigancho sa syudad sang Lima sang Sabado. Sa pag-abot sa natumod nga balay, magipagwa nga special equipment ang The Avengers kag ginguba ang steel door nga nagpanugot sa napulo ka backup police members agon nga makasulod ka maresto ang tatlo ka lalaki kay isa ka babayi nga mga suspetsado. Santo sa kapulisan, ang mga okupante nga nakibot sa hitabo ang nagpensar nga iniisa lamang ka Halloween joke. Sunod kay Police Colonel David Villanueva nga sa building isa ka pamilya ang nagdedekar sang kaugalingon sa micro-commercialization nukon pagbaligya sang pinaka ginpagamay nga balor sang ilegal nga druga. Ang mga ilegal nga druga ang igabaliga kontani sa Mayni sa kalapit o kon malapit nga parke. Na-confiscar man sa mga kapulisan ang 3,200 ka mga small packages sang basic cocaine paste, isa ka crude extract sang coca live, 267 ka bag sang cocaine, kasubong man ang 127 ka bag sang marijuana. Ang isa ka kilo sang cocaine paste ang mabaligya sa valor nga $380 so kon masobra 22,000 pesos sa Peru. Samtang kada kilo sang cocaine hydrochloride ang purest form ang mabaligya sa kapin $1,000 o kung masobra 58,000 pesos. Kaya sa ato naman nga balita sa negosyo, nag-abiso na ang Department of Trade and Industry o kung DTI nga lauman sa mga Pilipino ang pagsakas ang presyo sa Noche Buena items antes ang Pasko. Yaring report ni Bombo Jairi de los Reyes. Inalauman na ang pagsaka sa presyo sa Noche Buena items antes ang Pasko suno sa Department of Trade and Industry. Suno sa DTI, ila pa ginatunan kung sila ang mag-release ang price guide apang nagpagwa na sang advisories ang pila ka mga manufacturers kung sa din ang presyo sang ham ang nagsaka sang 40 pesos. May pila naman ka mga manufacturers sa Manila ang nagpatuman na sa pagsaka sang presyo sang cream sa 8 pesos, tubtub 15 pesos, samtang nadugangan man sang 4 pesos, tubtub 27 pesos ang presyo sang salad kag elbow macaroni. Nagapabilin sa 106 pesos ang presyo sang puti nga kalamay sa mga groceries,
kag supermarkets sa Manila, samtang 100 pesos naman sa mga merkado. Sunod sa DTI, may mga groceries pa kag mga supermarkets nga nagabaligya sang kalamay sa balor nga 70 pesos kada kilo, kag nagadepende ang presyo kung diin sila na-locate. Samtang para sa foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 58 pesos and 47 centavos. Suno naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 41 pesos and 2 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 39 centavos. Ang euro ang may baylo nga 57 pesos and 33 centavos. Kag ang Saudi Arabian Riyal ang may baylo nga 15 pesos and 44 centavos. Samtang ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag petrol stations, ang unleaded ang nagabalor sang 65 pesos and 35 centavos, tubtob 65 pesos and 89 centavos, ang premium ang nagabalor sang 66 pesos and 25 centavos, tubtob 66 pesos and 35 centavos, kag ang diesel ang nagabalor sang 77 pesos, tubtob 79 pesos and 95 centavos. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samtang kanto naman kita sa aton nga balita sa hinampang. Nakasulod ang Filipino Olympian kag gymnast nga si Carlos Yulo sa final sang 4 ka mga events sa 2022 World Gymnastics Championship sa Liverpool, United Kingdom. Yari ang report ni Bombo Fons Espino. Nakasunod sa finals ang 4 ka events sa 2022 World Gymnastics Championship sa Liverpool, United Kingdom, ang Filipino Olympian kag gymnast nga si Carlos Yulo. Si Yulo ang napanguna sa iapet event matapos sa kakuha sang score na 15.266 kung sa diin siya ang nakakuha sang 8.66 sa execution kag 6.400 sa difficulty. May chance man ang world gold medalist nga madepensa na iya titulo matapos nag-qualify para sa vault finals kung sa diin siya ang nagtapos nga second kay may average score nga 14.849. Nagasunod kay Artur Davtyan sang Armenia nga nagtapos ang 14.900. Si Yulo ang nag-qualify man sa men's all-round matapos nakuha ang third spot kag fourth spot naman sa parallel bars sa finals. Ang men's all-around final ang patigunon sa Nobyembre 4, samtang ang floor exercise ang patigunon naman sa Nobyembre 5. Ang vault kag parallel bars sa finals ang patigunon sa Nobyembre 6 oras sa United Kingdom. Samtang sa FIFA World Cup Trivia, naikabalo-bala kamo nga sang 2002, duha ka pungsod ang nag-host sang World Cup. Ang 2002 World Cup ang ginparigan sa Asia kag ini alabing una nga kaygunan nga ini ang ginhiwat sa gwa sa Amerika kag Europe. Ini man ang labing una nga kaygunan nga duha ka nasyon ang nag-host sang games nga ginakipan sang South Korea kag Japan. Amo yadto ang mabalita sa patag sa hinampang, ini si Bombo Ponce Espino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samtang mga kabombo, dito kita sa aton sininga showbiz news. Kadungan sa iya sininga kaadlawan subong adlaw. Ginkonfirma sa actress na ginakabig star for all season si Ate V, Vilma Santos, nga nagpahuway ini anay sa paghimo sang vlogs bangod siya ang natapikan sang coronavirus. Kanagabatsyag pa sa mga sintomas sa karon. May chika si Bombo Jairi de los Reyes. Ayon sang veteran actress kag politician nga si Vilma Santos nga siya ang nagpositibo sa COVID-19 apisar sang pag-obserbar sang hugot nga mga measures agud nga malikawan ang virus. Sa iya social media pages naghatag si Santos ang update sa publiko matapos ang iya hiatus online. Sa isa ka video clip ginpahayag sa actress nga siya ang padayon pa nga nagasuprer sang pila ka mga sintomas apisar nga negatibo na ini sa virus. Sunod rin negatibo na ini apang siya ang nagasuprer sang ginatawag nga long COVID kag nakaangkon sa mga complications. Siya ang nagka-asthma attack kag sadto nakaangkon sang fluctuating BP kag pagsakit sang ulo. Suno kay Santos siya ang ginabisuhan nga magpahuway kag maghalong ilabi na sa iya nga edad. Nagpromesa naman ini sa mga fans kag mga netizens nga nagapaninguha ini nga makabalik kag makarecover.
Gin-remind man sini ang publiko nga maghalong bangod ang virus ang nagapabilin sa gihapon. Si Santos ang nagaselebrar sa iyay ka 69 nga kaadlawan subong nga adlaw Nobyembre 3. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Philippine Standard Time, 46 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga mga kabombo. Kag-amuyan to ang paghatag namon sa inyo. Pagdulong namon sa inyo sa mga dalalagko nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong nga adlaw, Webes Petsa 3 na kita. Subulan sa Nobyembre, 2022. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sa Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, mayara na lamang kita 52 dias, 52 days to go before Christmas. By the way, standby ka mo mga kabombo sa masunod nga programa, ang Bombo Report 2nd Edition, upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. So gihapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro the second. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis nga ginpadala sa aton maukon nga tagpalamati pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones. Aton siningan news analysis may tigulo kalbo nga kagulangan. Presidente Marcos chopper iya ginsakyan. Agud nga makita ang mga lugar nga ginbahaan. Ilabi na ang riyon sang ARMM nga lubos na apektuhan, madamo nga kabuhi ang nagkalapukan. Diri kag iya na isayran kay nakit-an ang kalbo nga mga kagulangan nga sadto ini sa dalagko nga mga kahoy na punaan apang karon ini ang naghalawan. Ang illegal lagger sini ang nagpangutod sa malawig na nga tinion sila nagkamasa wala mapangdakop. Daw kaangay abi nga sa amo nga duog sila pa ang mas maisog kaysa otoridad nga daw nagakurog. Ukon base mayara man sang paghimbon kag ginatos man ka milyon ang pagaganansiyahon gikan sa dalagko nga mga truso nga ginhimo tabla nga sa mga lumberyard ini ginadala. Mga produkto nga kahoy sa nagkalain-lain nga tamanyo, iban gani nagatupa man sa ginapatindog nga puluyan sang politiko. Sa pagkamatuod madugay na ini nga naibaluan, gobyerno wala man ini ginaktuhan. Ang pag-survey ginimo na sang halos tanan nga presidente. Sa tagsa nga may nagaluntad nga baha, nagatugas ang calamity. Ugaling ahay, hasta lang sa survey. Tubtub subong wala man nakasuhan ang may kahimuan sini. Kabay pa nga sa subong nga panguluhan. Kalbo nga kagulangan, maangko na ang hustisya nga ginaaman. Pagpabalik sang kagulangan ang pagatutukan para mapangapinan sa ulihi ang aton mga kaapuhan. Ang ini nga pangunahuna panadawa naging padala ni Richard Alave sa Barangay Tangob, Bacolod City. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw, yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahisang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka parit sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Notos ang nabilin antes ang alas sa Shataw Saga.
Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Webes sa Atras sa bulan na sang Nobyembre sa matig 2023. Sa mga aga manginakaupo na niyo wala agad si Bombo Erlin Bayonita. Updan kita asala sa siyata ang atak na sa mga aga sa dalawang sa inyo sang dugang mga balita lokal. May rasang sunog na nagalunta na banwa sa may Barangay Vista Alegre. I-check na ito ng nagagwa sa may investigation sa Bacolod City Fire Station. At the same time, pila ang balor sa halit ng natuga sa sunog dira sa may Barangay Vista Alegre. May dugang detalye si Bombo Grace Lynn Lebaton. Bombo Grace sa report. Come in. Yes, Ma'am Merlin, 12,000 pesos ang damage sa naglintad nga sunog kagabi sa area sang Vista Alegre. Especially Ma'am Merlin, ini sa Zone 1 Progreso Village na tabo. Isa ka residential fire incident. First alarm na siya, no? So, ang kapanagiyasan mo si Oscar Panes. Ang na sunog Ma'am Erlin, isa man lang ni kabalay, partially damaged na siya, no? Wala pa gid na ano man na hibaluan kung ano ang cause sa sining sunog. Ini siya Ma'am Erlin ang ang konsa na may 12,000 pesos. Pailaban na gani kay waygid na naupos bala Bombo Grace. So dapat kada isa na naghalo nga gid sa mga butang ang nagatuga sa sunog grabe na kun way bala tawo sa balay. Kaya gabi siya natabo, no? Bombo Erlin. May lang kayo ko concrete na ni siya sa mga balay, partial lang gid. So, nakaloy, gid, ang ining isa ka pamilya nga wala ma-injured o kung mahalitan Bombo Erlin sa lawas. Okay. So, Bombo Erlin, amo na report nandikan sa patrol si Bombo Grace Lynn Lebaton para sa radyo ng Pilipinas. Consistent. So, overall, number 1 sa pakalabas sa radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn Lebaton. So far ang ato ng pag-observar sa ating kalalagaway man sa mga na-record na banwang mga insidente nga mayakang tanan, ilabi na sa mga pag-asindi sa kandila. And nangin malinong kagamatawhay ang ato sa nga observasyon. Although iba naton nga makotoran na magabisita pa sa mga sementeryo subong adlaw, kaya tingiban na dara ginahulat Manila yung magturutaw-hay mo. Kung sa bagay, tiwa manaya kontra-tiyempo, way manaya sa ngadlaw nga tiyamola nga ginadikta nga pwede kita makabisita sa aton nga mga minataya sa mga sementeryo. 1 minuto na bilin antas ang alas sa siyata sa aga. Standby ka mo magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition.
Ngayon ay araw ng Huwebes, Nobyembre 3 taong 2022. Sa ating Christmas countdown, 52 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, yung Department of Labor and Employment nalinaw na voluntaryo lamang at wala pa ring pilitan sa loob ng mga opisina at establishmento ang pagsusot ng face mask. COVID-19 testing at quarantine protocols para sa mga inbound travelers dito sa Pilipinas niluwagan na rin. Ang Malacanang sinimulan na rin daw ang greening project, kasunod na rin ang naobserbahang pagkakalbo daw ng ilang kabundukan sa naman ng landslide. Sa isa pang balita naman, kontrata sa subway project lalagda na rin ngayong araw. Pinsala naman sa sektor ng agrikultura dahil sa bagyong Paeng, dumoble pa, nasa 2.74 billion pesos na. Samantala, supply din ng lokal na isda sa Pilipinas natiling matatag sa kabila ng dinudulot na pinsala sa sektor ng fisheries dahilan pa rin sa nagdaang bagyong si Paeng. Nasa mahigit 150 pamilya naman mula sa dalawang bayan sa South Cotabato na wala ng tirahan dahil yan sa malakas na hangin at mga pag-ulan. Sa international news naman ng South Korea, hindi nagpatalo, sinagot din ang mga missile launch ng North Korea. Ang Russia naman nangakong hindi gagamit ng nuclear weapons. At sa sports news naman, mga football fans nagsimula nang dumating sa Qatar matapos ang pagluluwag sa biyahe. At live, nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center, Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Inilabas na nga ng Department of Labor and Employment o DOLE ang panuntunan sa voluntaryong pagsusuot ng face mask sa loob ng mga establishmento. Sa labor advisory na inilabas ng DOLE, sinabi dito na sinasang-ayunan nila ang pagsunod sa Executive Order 7 ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na voluntary na lamang ang pagsusuot ng face mask sa mga indoor setting. Nakasaad din sa advisory na maaaring magsuot ng mga face mask kapag nagtutungo sa mga healthcare facilities gaya na lamang ng mga clinics, laboratories, hospitals, nursing homes, dialysis center at iba pa. Dapat din na magsuot ng face mask sa mga pampublikong sasakyan at yung mga may edad na immunocompromised, hindi pa bakunado, mga symptomatic, may comorbidities na individual at mga buntis na dapat magsuot pa rin ng face mask. Ipapaubaya naman ng Labor Department para sa mga employers ang pag-monitor sa kanilang empleyado kung nakakaranas ang mga ito ng sintomas ng COVID-19. Nilinaw naman ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma na ang kanyang pinirmahang Labor Advisory No. 22 Series of 2022 ay may titulong Guidelines on the Voluntary Wearing of Face Mask in Workplaces. Ito naman daw ay hindi pilitan. Dapat pa rin daw na magkatuwang ang mga employer at empleyado na tiyakin na ligtas at healthful working conditions. Samantala sa kaugnay pa rin nga balita, nilinaw din naman ng Department of Education o DepEd na ipinaubaya pa rin nila sa mga estudyante ang implementasyon ng COVID-19 protocol sa loob ng kanilang mga eskwelahan. Ginawa ng Department of Health ang paglilinaw matapos na ianunsyo na rin ng DepEd na pumapayag na rin sila na voluntary na lamang ang paggamit din ng face mask sa loob ng mga classrooms. Paliwanag pa ng Department of Health kung susunod naman ang DepEd sa naturang patakaran na hindi na mandatory ang pagsusot ng face mask. Ito naman daw ay nakapalob din sa naunang inilabas ng Office of the President Executive Order Numbers 3 at Number 7 na magiging optional na lamang ang pagsusot ng face mask sa mga indoors at outdoors sa ilang mga health settings. Para naman sa DepEd, susunod sila sa order ng Malacanang para sa pagluluwag sa mask mandate. Gayunman, patuloy pa rin ang paalala ng Department of Health sa publiko na yung tinatawag na multiple layers sa protection tulad ng pagsuot ng face mask, good ventilation at pagbabakuna ay mainam pa rin at epektibo pa rin laban naman sa COVID-19. Sinabi rin naman ng unang abiso ng Malacanang na yung paggamit ng face mask ay mananatiling mandatory doon sa mga healthcare facilities, mga medical transport vehicles at sa lahat pa rin ng uri ng public transportation. Hinikayat din naman ang mask wearing para sa mga may edad na, mga individuals na may comorbidities, immunocompromised persons, pregnant women, unvaccinated individuals at yung mga nakakaranas pa rin ng COVID-19 symptoms.
Samantala, good news dahil niluwagan na rin ang COVID-19 testing at quarantine protocols para sa mga inbound travelers sa Pilipinas sa gitna yan ng nagpapatuloy na pandemya. Ito ay matapos ngang aprubahan na ng pamahalaan ang rekomendasyon ng Interagency Task Force in Emerging Infectious Diseases o IATF sa pagluluwag ng naturang mga requirements para sa mga biyahero. Base sa memorandum na nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin, nakasaad sa inaprubahang IATF Resolution 2 na subject pa rin sa striktong pag-obserba sa ibang minimum health protocols at alinsunod sa batas. Sabisa din naman ng naturang IATF Resolution ang pre-departure COVID-19 testing requirement para sa mga fully vaccinated na mga inbound travelers, Pilipino man o dayuhan, ay hindi na kailangan. Dapat na ang isang biyahero naman ay may tuturing na fully vaccinated mahigit 14 na araw bago ang kanyang araw ng departure mula sa panggagalingang bansa. Kailangan din na magpresenta ng isang fully vaccinated individual ang katibayan na nabakunahan talaga siya, gaya ng World Health Organization International Certificate of Vaccination and Prophylaxis, VaxCert-PH, National o State Manual o Digital Certificate ng kanilang bansa o foreign government at iba pang proof of vaccination. Kaugnay pa rin ang balitang yan, yung mga biyahero po naman na hindi pa bakunado o partially vaccinated pa lamang edad 15 anyos o patas ay dapat pa rin magpresenta ng negatibong based rapid antigen mula sa healthcare professional sa isang healthcare facility, laboratory, clinic, pharmacy, iba pang mga kaparehong establishment sa loob ng 24 oras bago ang araw ng departure mula sa pagmumulang bansa. Ang mabigong magpakita pa rin ng negatibong pre-departure testing result ay kailangan na sumailalim pa rin sa laboratory-based rapid antigen pagdating naman sa airport. Yung mga minors naman, edad 15 anyos pababa na hindi pa bakunado na nakasama po ng kanilang mga parents o guardians, kailangan sundin pa rin yung quarantine protocols na kanilang kasamang magulang o kaya naman ay guardian. Kapag wala namang kasama ang isang minor o na hindi pa bakunado, ay required na sumailalim sa rapid antigen at magpakita lamang ng negatibong resulta pagdating naman sa airport. Yung mga biyahero naman na magpositibo sa COVID-19 rapid antigen test ay subject sa latest prevailing protocols ng Department of Health at inatasan din ng pamahalaan yung Bureau of Quarantine para makipugnayan pa rin doon sa Department of Health iba pang ahensya para matukoy yung iba pang tinatanggap na proof of vaccination mula sa ibang mga bansa at para maiwasan yung kalituhan at abala sa mga inbound travelers at tumulong din sa pagpapakalat ng mga impormasyon sa publiko. Samantalang Malacanang, sinimula na rin ang greening project kasunod na rin na naobserbahan mismo ng Pangulong Marcos yung pagkakalbo ng ilang kabundukan na sanhi ng ilang mga landslide. Yan iba pang mga balita mula naman kay Bombo Dennis Samito. Lagari pa rin ang schedule ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ngayong araw dahil kabi-kabila ang kanyang event na pupuntahan maliban pa sa aktibidad mismo sa Palasyo Malacanang. Ngayong araw kasi ang paglalagda doon sa kontrata ukol sa subway project. Ito yung Project 102 at ito yung may kinalaman doon sa paglulunsad ng subway, kauna-unahang subway sa Pilipinas kung saan nga ay daan-daang katao ang inaasahang mabibinipisyuhan o libo-libo pa nga, Bombo Elmar, mga kabombo, mga Kastar Nation, sapagkat kung magsisimula ng proyektong ito, hindi lamang yung mismong sasakay sa subway ang siyang makikinabang, kundi maging yung iba pang mga residente ng Kalakhang, Maynila at mga karating na lugar na maiibsan ang daloy ng trapiko na napakabigat araw-araw. Kaya naman, ito umano, hindi lamang pakinabang para dun sa mga sumasakay sa tren, kundi pati na sa mga regular road users. Dahil kasi pagka nasimula na ang proyektong ito, maaari pag tatapos ng termino ng Marcos administration, unti-unti mag-uumpisa na rin naman ang naturang proyekto at makakatulong ng malaki sa mga residente ng Metro Manila at mga karating na lugar, pati na pag-transport ng mga kinakailangan na mga goods mula sa mga kalapit na probinsya dito pa rin sa Kalakhang, Maynila. Samantala, mga kabombo, mga Kastar Nation, ang Pangulo mismo ang nagbigay ng direktiba sa
sa kanyang mga tauhan sa Palasyo Malacanang na makiisa dito sa greening project na isinasagawa, sapagkat dito sa isinagawang aerial survey ay napansin ng Pangulo talagang kalbo na yung ilang bahagi ng kabundukan sa ating bansa. Pangunahin na doon sa rehiyon ng Mindanao kung saan naitala ang pagguho ng lupa kabi-kabila. Bunsod na rin ang sunod-sunod na pagbuhos ng ulan bago pa man naglandfall ang bagyong Paeng. Kaya naman, pangunahing direktiba ng Pangulo sa kanyang mga tauhan, makisali dito sa greening project o tree planting activity. At yan nga ay sinimula na nitong nakalipas na araw ng Office of the Press Secretary. At isinagawa ito malapit doon sa area ng Ipo Dam dyan sa Norsagaray, Bulacan. Layunin umano ng ganito mga proyekto na sundin yung mga tagubilin ng Pangulo ukol pa rin sa greening project para dito sa ating bansa. Narito pa ang naging mensahe kasi ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nung nasa helicopter kami ni Bay Mariam, na-notice ko lahat ng gumuho, kalbo ang bundok. That's the problem. So, we have to include tree planting in our flood control. Dapat kasama yan. Kung gagastos tayo sa flood control, kailangan may tree planting. Kaya naman, sa 2023 national budget ay kabilang na rin ang paglalaan ng mga proyektong ito doon sa pangmatagalang solusyon. At ito nga ang reforestation program. Hindi lamang tree planting basta mga kabombo, mga ka-Star Nation, kundi reforestation program para doon sa mga nakakalbo ng kabundukan. Layunin nito na matugunan yung problema sa climate change at ganun din yung sunod-sunod na naitatalang landslide, bunsod ng mga pag-ulan na naitatala at syempre huhulihin yung mga responsable dito sa pagkakalbo ng mga kabundukan at sabi ng Pangulo ay bahala na yung mga otoridad sa pagsasagawa ng mga kaukulang hakbang, lalo't obvious naman na bunsod ng pagkakalbo ng kabundukan ang naging sanhi ng malalang epekto ng naturang mga landslide. Bombo Elmar? Actually, Bobo Dennis, na napansin natin, matagal ng programa ng Department of Environment, itong tree planting activities. Meron pa nga sila dati yung 1 billion trees sa Bombo Dennis. Siguro lamang, ang hangarin lang di siguro, ang wish natin, tama yung sabi ng Pangulong Marcos, kailangan muling pag-ibayuhin ito at hindi sana maging ningas kugon na Bombo Dennis. Dahil sa taon-taon naman, meron talagang proyektong ganito, Bombo Dennis. Yun nga lang, talagang dapat ipupursigi pa ito, Bombo Dennis. Yes, commitment ng local government unit ang kailangan daw. Sapagkat pwede namang umpisahan dito. In fact, sa kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas kung saan kabilang ang Bombo Radio Philippines, nagsasagawa rin tayo ng broadcast treeing at milyon-milyong puno yung naitatanim sa mga ganitong aktibidad. Yun nga lang, mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung tuloy-tuloy na pangangalaga ay ang in charge dyan, yung nakakasaklaw ng mga local government units. Hindi naman kasi uubra na yung nagtanim, sila pa rin yung babalik doon para sila yung mag-asikaso, sila yung mag-cultivate ng lupa, sapagkat importante na matingnan ito ng regular, makita kung tumutubo ng maayos, yung nakakasaklaw na local government units ang siyang gagawa at mga ngasiwa nito. Yung barangay, yung probinsya na nakakasaklaw, sila talaga yung pangunahing may concern dito dahil unang-una, sila din naman yung makikinabang kung sakasakali. Kung ito'y fruit-bearing trees, yung mga residente ang makikinabang ng bunga. Kung ito naman ay mga hardwood o magagandang klase ng kahoy, at the end of the day, binipisyo pa rin para doon sa mga residente at pangunahin din yung pagprotekta doon sa kanilang komunidad para hindi gumuho yung lupa na kanilang nasasaklaw. Parang masustain talaga ng Bombo Dennis, sustainable. Anyway, maraming salamat sa mga updates sa yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala pa rin, dumoble pa ang halaga ng pinsala sa sektor ng agrikultura mula sa pananalasa ng bagyong Sipaeng. Ayon sa latest report mula sa Department of Agriculture, lumobo pa sa 2.7 billion pesos mula sa natalang 1.3 billion pesos itong nakalipas na araw. Napinsala ang mga sakahan sa 11 rehiyon mula sa Cordillera Administrative Region o CAR, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Yongga Bikulan, Western Visayas, Eastern Visayas, ilang lugar sa Zamboanga Peninsula, Central Mindanao at ilang lugar sa Soc-Sargen. Apektado dito ang halos 75,000 magsasaka at mangingisda habang nasa mahigit 111,000 naman na production volume loss at mahigit sa 82,000 hectares ng agricultural areas.
Pinakamatinding nasalanta ang mga pananim na palay na umaabot naman sa 1.7 billion pesos. Nakapagtala din ang pinsala sektor ng fisheries, mais at livestock at poultry. Doon naman sa mga agricultural infrastructure gaya ng Department of Agriculture Laboratories, Crop Protection Centers at Irrigation Systems ay nakapagtala rin ng pinsala umaabot sa 133 million pesos. Samantala, makakatanggap naman ng ayuda yung mga apektado magasaka at mangingisda gaya ng mga fingerlings at maring makapag-avail ng loan ng hanggang 25,000 pesos na maring bayaran sa loob naman ng 3 taon ng walang interest mula sa Agricultural Credit Policy Council o programa para sa mga magsasaka. Samantala, nananatili namang matatag ang supply ng lokal na isda sa bansa sa kabila ng idinulot na pinsala sa sektor ng fisheries sa bansa ng Bagyong Paeng. Kaya't ayon sa Aquaculture Group sa ilalim ng Food Security and Livelihood Advocacy Group na Tugon Kabuhayan, hindi kailangan na mag-angkat ng isda ng ating bansa. Iginit din ng grupo na hindi dapat na gamiting dahilan ng impact ng nagdaang bagyo para punuin ang lokal na merkado ng mga inaangkat na isda. Kayaan nilang suplayan ang buong bansa nang hindi na nag-aangkat pa dahil hindi naman naapektuhan ang kanilang produksyon. Lumalabas kasi sa latest data mula sa Department of Agriculture na ang kabuang halaga na ng nawala sa sektor ng fisheries ay pumapalo yan sa 16 million pesos, kung saan apektado naman dito ang mga fish ponds at cages ng bangus at tilapia, gayon din ang mga seaweed farms at napinsalang non-motorized boats at municipal fishing boats. Samantala, kaugnay pa rin sa mga iniwang pinsala nagdaang Bagyong Sipaeng, akyat muna tayo dyan sa summer capital of the Philippines sa Baguio City. May mga report kasi na nakakasara-sara pa rin yung ilang mga kalsada at makikamusta tayo para naman sa guidance na rin ng mga motorista. Akyat tayo ng Baguio City, Bombo Radio Baguio. Kumusta ang pag-akyat dyan sa inyo? Pwede pa ba o saan ang dapat na gamiting mga kalsada sa pag-akyat sa Baguio City? Bombo Radio Baguio. Bombo Elmar, hindi pa rin madaanan ang 5 kalsada dito sa rehiyon Cordillera dahil sa pagdaang bagyong Sipaeng ito na hindi pa rin pwedeng madaanan para sa ating mga motorista ay kinabibilangan ng Claveria, Calanasan, Cabugao Road, ang Congressman Andres Acop Tosalan Road, ang Banawe, Kungduan, Benguet Boundary Road, ang Lubwagan, Batong Buhay, Abra Road, at Balbalan, Sinukpok Road. Samantala, sarado pa rin ang Quezon Road sa mga motorista dahil sa mga manakanakang pagbuho ng lupa. Bukas lamang ang nasabing kalsada sa mga residente ng Camp 1 hanggang Camp 7. Patuloy pa rin ang clearing operation at monitoring ng Department of Public Works and Highways sa mga nasabing kalsada. Sa mga motorista, pwede namang maging alternative route ang mga bukas ng kalsada tulad ng Marcos Highway Baguio Bawang Road, Ating Nangalisan San Pascual La Union Boundary Route, Benguet Nueva Vizcaya Road at Baguio Bontoc Road. Sa kabilang dako, may kabuang 20,581 na individual o 4,881 na pamilya ang naapektuhan sa buong Cordillera. Batay sa datos ng Department of Social Welfare and Development Office, may 55,848 na available na family food packs at 32,288 naman sa non-food items na nakaantabay sa iba't ibang warehouse ng rehiyon. Sinigurado naman ng ahensya na mabibigyan ng kaukulang tulong ang mga pamilyang naapektuhan ng Bagyong Paeng. Samantala, isa ang naitalang patay dahil pa rin sa Bagyong Paeng. Kinumpirma ng Balbalan Municipal Disaster and Risk Reduction Management Office na ang natagpo ang bangkay ay si Severino Lumakday, 62 years old. Aksidenteng mahulog ito sa bangin sa sitio Lagayan, Balantoy, Balbalan, Kalinga. Bobo Elmar. Yes, Bombo Radio Baguio, I'm just curious kasi 'di ba may 3 kalsada pangunahin diyan papunta ng pakiulit nga ulit 3 access road papunta ng Baguio. So hindi pa pwede yung Quezon Road yung Marcos Highway pa lamang, Nagilian pwede. Yung dalawa na yan. Marcos Highway Nagilian, ganun ba? Bombo Radio Baguio.
Bombo Bombo Irene. Elmar, bali ang mga pangunahing mga kalsada dito, papasok ng Baguio, ang Cannon Road, ang Marcos Highway at ang Naguilian Road. Pero sa kasalukuyan, dahil pa rin dito sa pag-ulan, tapos sa bumabagsak yung mga bato, pagguho ng lupa, ay naisara pansamantala ang Cannon Road. At ang pwede lamang dyan na dumaan ngayon ay yung mga residente. Mula sa Camp 1 hanggang Camp 7 lamang ang pwedeng dumaan sa naturang kalsada. So sa mga motorista na pupunta, akyat dito sa siyudad ng Baguio, Marcos Highway, Naguilian Road ang dadaanan nyo. Okay. So that clear na rin yun. Sige. Diyan sa mga monitoring nyo, kumusta naman yung mga casualties na naitala? Lalo yung lugar dyan ng Cordillera, malapit dyan sa inyo, at dyan mismo sa may lugar, iba pang lugar dyan, sa pagdaan ng bagyong Sipaing, Bombo Irene? Oo. So sa nagdaang bagyong Paeng ay may nailista dyan sa may Kalinga. Ito yung aksidenteng nahulog sa bangin. Pero sabi naman ng itong regional disaster namin dito, Office of Civil Defense, ay mabibigyan ito ng sapat na tulong. Kumusta rin ako sa mga bulaklak, mga strawberries, dito nga sa Metro Manila, nung kalipas na Todos Los Santos, na problema yung mga nagtitinda rito. Dahil sa apektado sila sa supply mula dyan sa Benguet, na mga bulaklak. Marami bang napinsala dyan sa mga gulay at rin strawberries katulad yan? Bombo Irene, kumusta? Actually, dito sa rehiyon ng Cordillera, particular Benguet, bulaklak ang pinag-uusapan natin. Ayon kay Mr. Andy Colty, ang isa sa mga kasama o miyembro ng cut flower industry dito sa Cordillera, sabi niya, naging maganda ang pag-ani nila ng bulaklak, ang pagtitinda, ang supply. May sapat na supply ang rehiyon Cordillera dahil hindi sila naapektuhan o hindi naman nasira yung kanilang mga pananim na mga bulaklak, Bombo Elmar, na ito ay dinala dyan sa Dangwa. So, marami na bulaklak dito sa Benguet, Baguio, at dinala din dyan sa Metro. Actually, nagkaroon ng problema yung dito sa Bombo Elmar. Alam mo ba na noong November 1 ay nakasara ang public cemetery namin dito sa Baguio City. Kaya ang ibang mga vendors nagrereklamo kasi alam yung mga bumibili dahil sarado ang aming sementeryo. Nako, ganun ba? O sige, maraming salamat. At least narinig namin yung mga updates dyan sa Baguio City. Maraming salamat, Bombo Irene. Ingat kayo dyan. Maraming salamat. Yan ang ulat. Buhat pa rin dito sa Bombo Radyo Baguio. Bombo Irene Conde Buenaventura. At consistent number 1 dito sa siyudad ng Baguio, Pasta Radyo Bombo. Balita, nagpabot na rin ng pakikiramay si Russian Minister of Foreign Affairs Sergey Lavrov sa trahedyang idinulot ng bagyong Paeng na nagresulta sa pagkasawi ng marami nating mga kababayan at pinsala naman sa mga infrastruktura at sa iba't ibang bahagi ng bansa. Nakisimpatya din ang Russian Minister sa pamilya ng mga biktima ng bagyo at dalangin ang mabilis na pag-recover ng lahat ng naapektuhan ng naturang kalamidad. Sa pinakulingang ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, nasa kabuang 122 na ang patay sa buong bansa dahil yan sa bagyong Paeng, kung saan karamihan sa mga naitalang fatalities ay dahil sa flash floods at landslide doon sa Maguindanao, partikular sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM, kung saan merong 61 katao ang nasawi, 29 naman sa may Western Visayas at 12 doon sa may Calabarzon. Sa naturang bilang, tanging nasa 72 pa lamang ang kumpirmado, habang ang iba naman ay isinasa ilalim pa sa validation. Batay din sa NDRRMC, nasa 103 katao ang naitalang sugatan, habang nasa 36 na mga individual pang kasalukuyang hinahanap dahil kasalukuyan din silang nawawala. At nasa mahigit 3.1 milyong individual naman ang apektado sa mga rehiyong sinalanta ng bagyo. Samantala, napag-uusapan natin itong presyuhan ng katulad nitong isda, Dilan sa maraming naapektuhan na ating mga fishers, mga fisher folks, dulot nitong mga pagbagyo. At na rin sa issue rin ng mga gulay, dalan sa maraming lugar dyan sa may Luzon, iba pang lugar sa ating bansa, ang dinaanan ng bagyong Sipaeng sa ilang mga palengke sa Metro Manila. Anong monitoring dyan? Bombo Marlene Padiernos, kumusta rin yung presyuhan at supply? Go ahead, Bombo Marlene.
Yes, mga kabombo, mga Star Nation, sa pag-iikot natin dito sa bahagi ng lungsod ng Pasay, ay marami sa mga bilihin, pangunahing bilihin sa mga merkado ay nagtaasan. Yan nga ay dulot pa rin ng pananalasan ng bagyong Paeng sa malaking bahagi ng Luzon o sa ilang bahagi ng ating bansa. Ito nga, Bombo Elmar, Bombo Ever, ay sa ating pagkatanong, yung frozen foods na mga presyo ay nagtaasan din. Ayon doon sa mga nakausap natin, sinasabi nila na tumaas. Dati kasi ang kuha nila ay 175 pesos, pero ngayon tumaas ito sa 185 pesos. Sabi nung tindera na ating nakausap, kahapon lamang naipatupad itong pagtaas ng presyo sa mga frozen foods at marami na nga sa kanilang mga customers ang nagreklamo dahil sa pagtaas na ito. Pagdating naman doon sa presyuhan sa mga isda, sinabi na bukod sa mataas ang presyuhan nga ng mga isda, ay matumal din ang bentahan. Yan nga ay dulot pa rin ng pananalasa ng bagyong Paeng. So sinasabi nitong mga matindero ng mga isda na ating nakausap na para maiwasan na lang din ang kanilang pagkalugi, ay dahan-dahan yung pagpatong doon sa presyo na kanilang ginagawa para hindi naman mabigla yung mga customer nila na bibili ng na kanilang panindang mga isda. Pagdating naman sa bigas, Bombo Elmar, Bombo Ever, nagtaas din yung presyuhan ng bigas. Pero sa ngayon, sa kada sako pa lang. Pagdating doon sa kada kilo, hindi pa naman sila nagpapatong gaano dahil kinakaya pa naman yung presyuhan nito. Pero pagdating naman doon sa gulay, bentahan ng gulay, Bombo Elmar, Bombo Ever, ay ito talaga, ramdam talaga yung pagtaas. Kasi alam naman natin na sa panalasan ng bagyong Paeng, isa sa mga naapektuhan dyan ay yung mga pananim na gulay at prutas, Bombo Elmar. So narito pa yung ating bahagi ng ating mga nagipareham dito sa bahagi ng lungsod ng Pasay. Marami kayong tumaas dito, ma'am. Lahat ng na hot dogs, na pure foods, tumaas talaga yung price nila. Kasi noon yung pricing namin, 175, pero ngayon tumaas, 185 na. Kahapon lang sila kahapon lang sila nagtaas ng presyo. Kahapon lang. No, kasi tumaas din yung supplier, 'di ba? Tapos kami kumukuha din sa kanila. Siyempre nagreklamo na tumaas, wala naman tayong magawa, 'di ba? So kailangan din natin mag-increase. So nag-a-adjust din kami ng mga price namin, ma'am, kasi ang laki talaga ng taas. Kaya mahirap din sa amin and then sa customer. Siyempre ngayon mahirap yung pera. Ito mahal po, ma'am. Gawa ng galing po tayo sa Bagyo. Lahat po nagmahal po, ma'am. Lahat po. Mga 20 po kada kilo, mga ganyan, 15. Malaki po yung diferensya. Mas nagmahal talaga ngayon, ma'am. Wala, kailangan tayo, konti-konti lang yung patong para yung mga suki natin bumalik ng bumalik. Lahat naman po nagrereklamo, ma'am, kaya lang wala po tayong magagawa. Kundi kami magtataas din, paano naman kami sasahod? Paano yung income namin? Wala rin. Talagang kunti-kunti lang yung pagpatong namin. Mataas po man yung mga isdang bato, yung mga sa dagat, mga isdang dagat, yun po ang tumataas. Mga 550, 580. Dati lang 500. Ngayon 580, 550. Ayos naman po. Tumaas presyo? Yung pag sa ako mas mahal, pero pag tingi mas ganun pa rin. 10, 20. Ang itinaas kada kilo? Na persa ako. Pagkada kilo? Ganun pa rin kami. Same pa rin. Bakit same pa rin pagkada kilo? Kaya pa naman ang presyo. Ay, sobrang ng mahal. Bakit? Pagkabagyo. Sumobrang mahal ng bilihin. Laki ng itinaas. Yung dating 100, 130 ang puhunan. Wala rin magagawa. Kung talagang ganun ang o hindi naman sila bibili, walang iluluto. Bababa siguro pag tong bagyo na to. Siguro mga 1 linggo. So ayan, Bombo Elmar, Bombo Ever, yung bahagi na ating mga naging panayam sa mga tindero at tindera na ating nakausap dito sa Pasay City Public Market. So ating narinig yung kanilang mga hinaingil nga doon sa pagtaas ng presyo sa mga pangunahing bilihin sa bansa. Dulot pa rin yan ng bagyong Paeng at lalo na sa gitna ayan ng kasalukuyang krisis na kinakaharap ng Pilipinas. Bombo Elmar, Bombo Ever.
Talagang nagpapakita lamang, Mama Marlene, yung supply and demand, kasi yung supply, katulad dyan, so yung demand din. So siguro, paghigpit ng sinturon, pansamantala muna, lalo na palapit ngayon ang holiday season, ito yung maraming pangangailangan. So anong mga payo-payo dyan na yung mga inanang tahanan dyan, yung mga suki natin dyan, Mama Marlene, anong mga payo nila sa panahon ngayon na krisis, sunod-sunod itong krisis na kinakarap natin at pagtaas pa ng presyo, itong inflation, pagtaas ng mga pangunahing bilihin na, Bombo Marlene? Alam mo, Bombo Elmar, tama ka dyan. Sa ngayon, tipid-tipid lang talaga muna. But ang batay doon sa ilang mga magulang, mga nanay na ating nakausap, yung mga pangunahin lang talaga muna na kinakailangan, yung bibilhin sa ngayon, at yung mga hindi naman masyadong mahalaga, hindi naman masyadong mga kinakailangan, tsaka na muna, ipagpaliban muna natin yung pagbili niyan. Dahil nga sa taas ng presyuhan ng mga bilhin ngayon, apektado rin yung pang-araw-araw na buhay natin, Bombo Elmar. So higpit sinturon muna talaga, tiis-tiis muna tayo mga ka-Star Nation, dahil itong kasalukuyang krisis na nakaharap natin ngayon, pansamantala lang yan, siguro sa masusunod na panahon ay makakaraos din ng ating bansa dito nga sa krisis na ito, Bombo Elmar, Bombo Ever. Maraming salamat sa mga tipid tips mo, Bombo Marlene. Ingat kayo dyan. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa karagdagan pang balita, binigyang diin ng US Embassy sa Maynila na nananatili ang kanilang posisyon sa pagkontra sa anumang iligal na pag-aangkin ng China sa bahagian ng West Philippine Sea. Ginawa nga ng embahada ang naturang pahayag kasunod ng pagkalat ng mga larawan na nagpapakita sa bago at naayos na military bases sa artificial islands ng China. Makikita rin sa mga larawan ang inaangkin na isla sa Mischief Reef, Subi Reef at sa may Fiery Cross. Kinumpirma na rin ng US Indo-Pacific Command na ang mga isla ay lalo pang naging military bases. Kaugnay nito ay nananawagan din si Kanishka Gagongapaday na isang spokesman ng embassy. Dapat anyang kilalanin ng China at sundin ang treaty obligations sa ilalim yan ng 1982 Law of the Sea Convention. Gayon din ang legalidad ng binding decision ng Arbitral Tribunal na ipinanalo ng Pilipinas noon pang taong 2016. Anya, ang naturang ruling ay malinaw umanong nagbabasura sa paggigiit ng China na palawakin pa ang kanilang nasasakupan sa bahagian ng West Philippine Sea at ang iligal na mga maritime claims. Samantala, kuha muna tayo ng follow-up report dito po naman sa pag-amin ng DepEd na susundin nila itong bagong direktiba na hindi na rin maghihigpit sa mga loob ng mga silid-aralan o kaya mga classroom na mga bata. Sa harap na rin to na meron pa rin COVID-19 cases. May detalye pa si Bombo JC Galvez. Mga kabombo ka Star Nation, ilang mga guro patuloy na hinihikayat ang kanilang mga estudyante na magsuot pa rin ng face mask sa loob ng silid-aralan kahit na ito ay optional na lamang. Sa panayam ng Bombo Radyo sa mga guro dito sa Maynila, pabor sila na magsuot pa rin ng mga estudyante ng face mask sa loob ng classroom para maiwasan ang hawaan, gayon din na matiyak na uuwi ang mga bata na walang bitbit na virus. Ayon kay Teacher Lorraine de los Santos, importante pa rin ang pagsusuot ng face mask sa loob ng classroom lalo na roon sa mga may kaunting ubo at sipon. Kaya naman patuloy niyang hinihikayat ang kanyang mga estudyante na ugaliing magsuot ng face mask nang sa gayon ay hindi na magkahawaan pa. At kung kinakailangan naman daw natanggalin ito pansamantala kagaya ng may PE classes ang mga estudyante, inaalaw naman niya ito natanggalin para hindi na mahirapan ang bata na huminga. Pakinggan pa natin ang pahayag ni Teacher Lorraine de los Santos. We are encouraging the kids to wear face masks, especially those who are having mga konting ubo, sinisipon. Kasi nga, right now, mahirap na rin ma-identify if it's like COVID-related. So, we encourage them to wear face masks. However, if they have the need to wear it down, we also allow it naman from time to time. Kasi may mga bata, especially if they are having their PE classes, talagang nandun naman sila sa aming covered court, yung kanilang teacher, pinapa-put down naman yung kanilang mga face mask kasi nga pinagpapawisan sila and everything. Yan ang bahagi ng pahayag ni Teacher Lorraine de los Santos. Sa pahayag naman ni Teacher Amalia Culyamar, guro sa ika-6 na baitang, mayroon pa rin daw sa classroom niya ang thermal scanner upang masiguro na walang lagnat ang bata at ma-monitor ito from time to time.
Dagdag pa, patuloy din hinihikayat ni Teacher Amalia ang mga estudyante na magsuot ng face mask sa loob ng classroom at mag-spray ng alcohol. Pakinggan natin ang tinig ni Teacher Amalia sa panayam pa rin ng Bombo Radio. Yes po. Opo, in-encourage pa rin namin yung mga bata. Actually, sa loob ng classroom, meron pa rin kami mga, nandun pa rin aming scanner namin. Tapos meron pa kaming disposable na, pinapractice pa rin po namin yan. Gumagamit pa rin kami ng alcohol sa loob ng classroom. Tapos nag-scanner pa rin kami kung sinong may lagnat. Ganun po. Yan ang bahagi ng payag ni Teacher Amalia. Una rito, Bombo Elmar, Bombo Ever, nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Executive Order No. 7 noong Biyernes, October 28 na nag-aalis ng mandato sa pagsusot ng face mask. Dagdag naman ni DepEd spokesperson Michael Paua, ang mga paaralan ay maaari agad magpatupad ng optional wearing of face mask alinsunod sa Executive Order No. 7 na nilagdaan ng Pangulo. Ipinag-uutos din ng Executive Order No. 7 ang pagpapatupad ng minimum public health standards, kabilang ang good hygiene, paghuhugas ng kamay, pagsunod sa physical distancing at pagpapanatili ng magandang ventilasyon, lalo na sa mga panloob na lugar. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, hawak na rin ng National Bureau of Investigation o NBI ang isa sa mga person of interest sa pagpatay sa broadcaster na si Percy Lapid. Matapos nga ang pagdating nito pasado alas 7 kagabi mula sa may Ninoy Aquino International Airport mula sa Puerto Princesa, Palawan, ay agad itong inaresto ng NBI. Sinota naman ito ng helmet at bulletproof vest. Sinasabing nasa edad ito mula 35 anyos hanggang 50 anyos. Agad din itong pinusasa ng NBI at dinala sa kanilang detention facility. Una nang sinabi nga ni Department of Justice Secretary Boyeng Rimulya na mayroong 2 persons of interest na maaring mastermind na nasa likod sa pagpaslang sa broadcaster at sa umano'y middleman sa planong pagpatay kay John Villamor. Lumutang din ang issue na posibleng maghain na ng kaso ang Department of Justice bukas o kaya naman sa araw yan ng Lunes laban sa naturang mastermind. Samantala naman, Bangsamoro government nakatutok ngayon sa mas pangailangan pa ng kanilang constituents na apektado ng bagyong Sipaeng at makikamusta rin tayo sa relief operations. May nakuang mga impormasyon si Bombo Annalise Soberano. Nakatutok ngayon ang Bangsamoro government sa pangangailangan ng kanilang mga constituents sa rehiyon na lubhang naapektuhan ng bagyong Paeng. Ayon kay Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao Ministry of Interior and Local Government, Minister Nagib Sinarimbo, na hindi tumitigil ang gobyerno ng BARM sa paghahatid ng tulong sa kanilang mga kababayan, maging ang pagsasagawa ng clearing operations sa iba't ibang mga barangay. Pinangunahan din ni Sinarimbo ang EOC coordinating meeting kahapon kasama ang mga miyembro ng Bangsamoro Disaster Risk Reduction and Management Council, kung saan pinalakay ang sitwasyon at ongoing and clearing operation. Ayon kay Sinarimbo, nagpulong din sila kasama si 6th Infantry Division Commander Major General Roy Galido hinggil sa rekomendasyon nitong demobilization ng ICP sa Barangay Kuksing 2. Layo ng pulong ng EOC para i-operationalize ang direktiba ng Pangulong Bongbong Marcos na palakasin ang pamamahagi ng relief assistance sa lahat ng mga biktima ng pagbaha at tiyakin na nabigyan ng tulong ang lahat. Natanggap na rin ng BARM ang mga donasyong tubig at pagkain mula sa mga private donors. Nagpapatuloy din ang pamamahagi ng relief assistance sa mga bayan ng Sultan sa Barongis, Sharif Saidona, Sultan Kudarat at mga barangay sa Datubla. Patuloy din ang pagsasagawa ng damage assessment ng Bangsamoro government sa mga lugar na apektado ng bagyong Paeng. Hinikayat naman ni BARM Chief Minister Ahod Ibrahim ang lahat ng ministries na magbigay ng tulong sa mga naapektuhan ng bagyo. Kamakailan ang Ministry of Transportation and Communication na mahagi ng relief goods sa mga apektadong residente sa Sultan Kudarat at Maguindanao del Norte. Nasa 1,000 pamilya ang nabigyan ng tulong mula sa barangays Inawan at Makagiling. Pakinggan natin ang pahayag ni BARM Ministry of Interior and Local Government Minister Nagib Sinarimbo. Panawagan ho natin, 1, to continue to be very, very vigilant sa flood at saka sa
landslide. And then mag-ingat din ho doon sa contamination doon sa tubig dahil baka ho magkasakit yung mga kababayan natin. So, sa muli po, panawagan namin, maging laging alerto, panatilihing safe po tayo lahat. Ingatan ho yung mga pamilya natin. Ang pahayag ni BARM MILG Minister Naguib Sinarimbo. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Balita naman, pagbubukas ng gate ng Magat Dam maaaring hanggang ngayong araw na lamang. May detalye dyan si Bombo Jovino Galang. Posibleng hanggang ngayon o bukas pa ang pagpapanatiling nakabukas ang gate ng Magat Dam. Sinabi ni National Irrigation Administrator Benny Antiporda na binawasan na nila ang gate na nakabukas magmula nung umalis ang bagyong Paeng. Sa ngayon anya ay patuloy ang ginagawa nilang assessment kung may mga nasirang mga patubig sa iba't ibang bahagi ng lugar na dinaanan ng nasabing bagyo. As of now, gate 4 na lang ang open natin, no? Nung ating Magat Dam. It is open in 1 meter na lang. Nag-reduce na tayo ng 1 meter. So, ang level niya kasi ngayon is 190.65 pa rin. No? So, that's still a critical level. Wherein ang spilling level naman natin is 193. But, of course, with the inflow of 633, yung hourly outflow naman natin is 812. Mas malaki yung outflow sa inflow kung kaya't pwede ng 1 meter na lang yung 1 gate na bukas. No? Itinanggi nito na ang pagbubukas ng gate ng nasabing dam ay siyang sanhi ng pagbaha sa ilang bahagi ng bansa. Hindi to yung makakapagbabaha pa. No? And merong nagsabi na dapat wag na kami magpakawala ng tubig. Well, mas malaking disaster po yung mangyayari kung hindi kami magpapakawala ng gradual. No? Ito yung gradual na discharging of water na kung saan manageable po ito, na if in case meron pong masamang panahon, makakalikas ang ating pong mga kababayan. Pero kapag pinigil po natin yan at hindi po tayo nag-release, kapag bigla pong umulan, at biglang magkaroon ng malakas na buhos ng tubig, mas malaki pong disaster yan na magkakaroon ng flash flood. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Doon sa may bahagi ng South Cotabato, maraming pamilya nawalan po ng tirahan at may detalye dito ang Bombo Radio Coronadal. Umabot na sa higit 150 pamilya mula sa dalawang bayan sa Cotabato ang apektado din ng malakas na hangin at ulan dulot pa ng pananalasa ng bagyong Paeng. Ayon kay Provincial Disaster Risk Reduction Management OIC Head Rolly Duin Aquino, higit 35 mga bahay ang partially total damage sa barangay Tasiman, Lake Cebu na sinira ng malakas na hangin. May mga kabahayan din na nasira sa barangay Neds ng sabing bayan, habang nasa 116 naman na pamilya ang nasiraan ng bahay dahil din sa bagyo sa bayan ng Tiboli, South Cotabato. Ayon kay Aquino, pinuntahan nila ang mga binagyong mga barangay kasama ng NDRRMC para magsagawa ng assessment sa pinsalang iniwan ng bagyo. Paniwanag ni Aquino na antala ang pag-report ng mga barangay officials sa mga LGUs sa pinsala ng bagyo dahil nawala ng kuryente at nasira ang mga daan pababa sa kanilang mga lugar. Nabigyan na ng inisyal na tulong ang mga apektadong pamilya, ngunit hindi pa rin nakakabalik sa kanilang mga nasirang tahanan ang mga ito at nanatili sa evacuation centers. Ito po yung nag-epekto nung pagdaan ng bagyong Paeng. Ayan po, sinasira po ang kanilang mga bahay. So nandito tayo ngayon
para magpahatid naman ng ating tulong. And at the same time, no, yung tulong din po ng local government unit ng Tiboli in combination of course ng tulong naman mula sa provincial government of South Cotabato. So medyo malayo ito, and tayo po ay nagpapasalamat sa team po ng MDRRMO ng Tiboli, of course led by Mayor Keo Tuan, sa mga vehicles natin na sinakyan para hindi po tayo mahirapan na puntahan po ang mga lugar na ito na naapektuhan po ng bagyong Paeng. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radyo. Bombo! Samantala, ang Police Regional Office 7 Regional Director kinumpirma ang ginawang pangaharas ng mga miyembro ng communist group sa ilang miyembro ng Negros Oriental Provincial Police. May nagkalap na balita ang Bombo Radio Cebu. Kinumpirma ni Police Brigadier General Roderick Agustos Alba, ang Regional Director ng Police Regional Office Central Visayas, na hinaras umano ng mga membro ng Communist Terrorist Group ang ilang membro ng 2nd Platoon, 2nd PMFC ng Negros Oriental Police Provincial Office noong tanghali noong Nobyembre 1. Ayon kay Alba, na base sa ulat ng mga pulis na nakatalaga sa kanilang detachment sa Barangay Trinidad, Giholngan City, Negros Oriental, nagpaputok ang hindi pa makikilalang membro ng CTG. Dahilan na para gumanti ang kapulisan sa pamamagitan ng pagpapaputok ng kanilang armas. Wala nasaktan o nasawi sa panig ng pulisya, gayon din sa kabilang panig. Kasunod ng incident, mas pinalakas pa ng concern unit ang kanilang camp defense. Inalerto na ng 2 pang platoon ng 2nd PMFC kabilang ang kapalit ng detachment ng EFP at nangangalap na ng impormasyon ang mga intelligence operatives upang matukoy ang mga suspect para sa pagsasampa ng mga kasong kriminal. Several members of the 2nd Platoon, 2nd Provincial Mobile Force Company of Negros Oriental Police Provincial Office were harassed by alleged members of communist terrorist group around lunchtime of November 1. According to the report, the undetermined member of CTG members fired towards our personnel who were stationed at their detachment at Barangay Trinidad, Giholngan City, Negros Oriental. This prompted our personnel to fire back. There was no casualty among PNP personnel and no reported injured in enemy side. Ating napakinggan si Police Brigadier General Roderick Agustos Alba, ang Regional Director ng PRO7. Mula rito sa lungsod ng Cebu, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Russell Belcura para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala mo na pambihira nating makita ang bodega warehouse ng DSWD kung gaano kalawak at katerba na mga supplies para doon sa ating mga kabayan nangangailangan. Nandoon sa lungsod ng Pasay si Bombo Chili Imprido. Kumusta ngayon dyan sa DSWD? Yes, mga kabombo, narito nga tayo ngayon sa isa sa pinakamalaking warehouse dito sa Pasay. At kung makikita nyo sa aking likuran, patuloy na dumadami yung mga volunteer na nagpupunta dito para tumulong sa pag-food repacking ng mga food items para sa tulong na rin sa ating mga kababayan na nasa lanta noong bagyong Paeng. Matatandaan na libo-libong mga residente ang naapektuhan ng bagyong Paeng na talaga namang nagpalumo sa mga kabahayan at negosyo at pansamantala pang ito ang isinarado. Kaya naman, ang ahensya ng DSWD or Department of Social Welfare and Development ay naghahanap pa ng mga volunteer na kung pwedeng pumunta rito at tumulong na rin para sa ating mga kababayan. Nakapanayam nga ng Bombo Radio Philippines si Sir Daniel Esta, isang team leader sa kanilang kumpanya. Aniya, masarap daw sa pakiramdam ang pagtulong sa mga nangangailangan o sa mga taong nangangailangan. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Sir Daniel Esta. Siguro it's a good feeling na makatulong sa kapwa. So we're blessed na some of us or most of us hindi na-affect nung bagyo, and it's just one way for us to give back na rin para makatulong sa kapwa. Yun lang. So nag-volunteer kami na buong puso. Siguro for those people na may vacant time or available sila, pwede silang pumunta sa DSWD or sa mga companies katulad namin, pwede siguro sila makipag-coordinate sa mga HR nila para makatulong din sa mga nasalanta. Hanggang Friday, kung di ako nagkakamali, hanggang Friday.
Ayan nga ang naging pahayag ni Sir Daniel Esta. Sa kabilang banda naman, isang estudyante naman ang naabutan din ng Bombo Radio Philippines na si John Paul Torres ang nag-volunteer dito sa repacking ng food packs. Aniya, wala naman daw siyang ginagawa at free time naman daw niya, kaya talagang tumulong na din siya dito sa pag-repack ng mga food items. Narito at pakinggan natin naging pahayag ni John Paul Torres. Bali po kasi as estudyante, parang ito pong pag-volunteer, di naman po namin kayang mag-donate ng malaking halaga. So, ang pag-volunteer na lang po ang maaari naming may ambag as individual po, as mamayang Pilipino na makatulong po sa mga nasalanta ng bagyo. Hindi po, dahil ito po ay free time ko naman po and hindi naman po kami inuobliga na mag-volunteer po. As in, volunteer po. So, yun po. Mga kabataan, if may free time kayo, masayang magtulong, masayang may bagong makilala and yun, makapag-socialize and also Yan nga ang naging tinig ni John Paul Torres. Sa ngayon, mga kabombo, nangangailangan pa rin ang Department of Social Welfare and Development ng mga volunteers na pwede ring tumulong sa pag-repack ng mga pagkain dito Bombo Elmar sa malaking bodega o warehouse dito sa Pasay City. Bombo Elmar. Tama yan. Bombo Chill, talagang saludo tayo sa mga estudyante na yan. Wala silang may tulong in kind, pero yung time nila, napakalaking bagay yan na mag-repack. Siguro yung programa natin ngayon ay makatulong tayo sa DSWD, yung panawagan na yan na bumuhos pa yung ating kababayan, tumulong dyan sa pag-repack para mabilisan na pagpapabot sa mga tulong doon sa ating mga kababayan. Ano bang kailangan na requirements dyan? May sweldo ba yan o talagang voluntary lang talaga? Bombo Chill, dyan sa DSWD Bodega Warehouse. Yes, Bombo Elmar. Actually, sabi nga ni Miss Fe kahapon nung nakapanayam natin siya, 15 years old and above, pwede nang pumunta rito para mag-volunteer. Wala naman daw kailangan, extra t-shirt lang at ang pagkain ay sagot na rin mismo ng DSWD, pati tubig, meron din dito. At regarding dun sa tanong mo kung may sweldo, wala talaga Bombo Elmar. Talagang bukal sa loob ang pagtulong at hindi talaga sila humihingi ng kapalit bilang isang volunteer. Alright, maraming salamat dyan sa may Pasay City. Ingat kayo dyan, Bombo Chill. Bombo Network News, ito po si Bombo Chill Emprido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldao ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar
mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Habang nalalapit ang tinaguriang biggest sporting events sa buong mundo, ang FIFA World Cup. Isa sa 32 mga bansa ay ang Senegal na number 18 world ranked. Isa ito sa pinakatanyag na pambansang koponan ng football sa Africa. Ang Senegal football team na kilala rin bilang Lions of Teranga na pinamamahalaan ng Senegalese Football Federation para kumatawan sa mga International Association Football. Batay sa kasaysayan, umabot na ang Senegal sa quarterfinals ng 2002 FIFA World Cup na naging pangalawang koponan mula sa Africa pagkatapos ng Cameroon noong taong 1990. Dagdag dito, ang kanilang best football member ay si Sadio Mane, isang forward player na kung saan itinuturing na isa sa pinakamahusay na manlalaro sa buong mundo at pinakadakilang manlalaro ng Africa dahil kilala siya sa kanyang pressing, dribbling at speed. Una rito, ang unang pagsabak sa football tournament ng Senegal ay sa Africa Cup of Nations noong 1965. Yan ang ating FIFA World Cup trivia. Samantala naman, ang Pinoy gymnast na si Carlos Yulo Abay, inaasahan bahahakot daw ito ng gintong medalya sa World Championship. May nakuha impormasyon pa ang Star FM Bacolod. Isiniwalat mismo ng Japanese coach ni Yulo na si Munihiro Kugimiya ang pangunguna ng Tokyo Olympian at ang mahusay na pagpapakitang gilas ng Pilipinong kampyon sa ginanap na qualification para sa all-around at kada isa sa 6 na aparatos kung saan pumasok nga sa 4 na finals ng 51st FIG Artistic Gymnastics World Championship sa Liverpool, England si Yulo, lalo na sa pet event nitong floor exercise, sa vault, parallel bar at makakasampa din sa unang pagkakataon sa individual all-around. Dagdag pa ni Coach Kugimiya na mas maganda ang performance ni Yulo sa all-arounder at gagawin anya nila ang best para sa finals. Sa pahayag naman ni Gymnastics Association of the Philippines President Cynthia Carayon, napakagaling anya ng floor routine ni Kaloy kaya naman pinagdadasal niyang makuha nito ang gold. His floor routine is very, very good. I hope nobody can beat him in his floor routine. But I don't want to anticipate that he's going to get the gold, but I'm praying that he will be getting the gold. Gaganapin naman ang individual all-around finals sa Nobyembre 4 simula alas 6 ng gabi. Isasagawa naman ang finals ng floor exercise sa Nobyembre 5 sa ganap na 1:30 ng hapon habang ang vault at parallel bars naman ay sa Nobyembre 6 sa 1:30 ng hapon. Kabuang 4,000 gymnasts mula sa 74 na bansa ang kalahok sa world meet kasama na ang mga world champions at Olympian medalists. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Balik na naman sa panghihina, matamlay na naman ang halaga ng piso kontra dolyar sa report ng Bankers Association of the Philippines. Ang isang dolyar katumbas sa Pilipinas na 58 pesos and 47 centavos, lalo na at nagtaas na naman ang kanilang interest rate doon po naman sa Estados Unidos. Samantala sa ibang currencies naman, sa report naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Hong Kong dollar ay 7 pesos and 39 centavos, Singaporean dollar ay 41 pesos 0.02 centavos, Saudi Riyal 15 pesos and 44 centavos, ang euro ay 57 pesos and 33 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago tayo magtapos, narito po ang Orasyo Emperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith.
We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, Castor Nation, alam nyo ba kung ano ang most famous tradition tuwing Christmas sa Norway? Ito ay ang pagbibigay ng Norway ng malaking Christmas tree bilang regalo sa United Kingdom taon-taon. Ito ay paraan nila sa pagpapasalamat para sa tulong ng mga tao ng United Kingdom sa Norway noong World War II. Dinidisplay ito sa may Trafalgar Square sa gitna ng London. Sa ating Christmas countdown, 52 days to go bago ang araw ng Pasko. At yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News. At mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 52 días sa Banwa Nabilin antes ang adlaw sang Pasko. Philippine Standard Time, 3 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sa matuntunan Bombohanay Big Time adlaw sang Webes Pets 3 sa bulan sang Nobyembre sa 2022. Unang adlaw sang Webes kaonsa nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaw po ang walagad si Bombo Erlin Bayonita. Pupunta na kita sa Lasan Nueva Media nga takna sa mga aga sa dalawang sa inyo sa dalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa luwasang pungsod sa bangman, mga balita sa Bataga sa Ginampang, kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa bangman, mga tubiko nga mangina sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga. Sa mga balita lokal, may pila ka mga eskwelahan na ginapanagutan sa Department of Education ng makapadayon na sila sa may blended learning kaya daguto kag gina mga classroom at the same time may pila man ka mga eskwelahan ang apektado sa ning pagalabay sa Bagyo Paeng and way pa nakabalik ang mayara pagyapo na balasang kinahanglan nga dapat malimpyuhan ni ang mga classrooms nagikan sa epekto
sang bagyo. Maya pila man ka mga evacuee sa Banwa nga way gidbala sang sense of responsibility. Maya pila ka mga eskwelahan sa ginagamit ni nga evacuation center sus daw ino kaya sang demonyo. However, mayara sang ginikanan dira sa maya syudad sang Silaya, Banwa nga nagreklamo diri sa aton nga ginapakahuy-an sang manunodlo ang ilang bata. Ginatiguan man nato nga makasabat ang ining natungdan ng manunodlo dira sa maya syudad sang Silay. Na ano kamatuod ang ining alegasyon na Banwa because hindi naman ini siya bag-o mayara sa mga napakahuyan mayara man sang ining malain na bala ang tinaga ang mga mabuyan nila sa mga kabataan sa tubang man mismo sang ilang mga classmates. I-check na karon sa report ni Bombo Grace Lynn Lobaton. Sa dugang mga balita lokal kahapon na Banwa ginapaydalo man na sa state of calamity ang Western Visayas kagatatlo kay banpang mga rehiyon nga apektado sang naglabayang tayg sa severe tropical storm Paeng and subong siling sang Department of Trade and Industry mag-take effect ang ining price freeze sa mga lugar nga ginapaydalo sa state of calamity. Abi sarap ako na kaysa ni nato ni Malikawano ang pagasaka sa presyo sang nagapanguna nga mga balaklon. Sang nagabisita si President Bongbong Marcos dito sa bahin sang Maguindanao, nakita niya suniya Banwa nga kinahanglan na gid hatagan naton sang pagtipig o kwantipigan na gid ang aton suniya mga kagulangan, ang aton nga mga kalasangan kay kun lantawon ang ining baha dito sa bahin sang Mindanao. Ini siya ang tuga gidya. Tuga sang kalbo na gid nga mga kagulangan nga ang mga pumuloyo susperte ang ilang kakibot sa sining pagkaluntad sang landslide. Karon sa aton sa Maya Negros Occidental ibalon nato na mga tika nga ginahimo sa aton suning provincial government para nga masalbar ang aton suning palibot ang aton nga dunang manggad at the same time ma-preserve naton ang ining tuman ka importante sa tion nga mayara sang bagyo kay hindi kita magapareho sa iban nga mga lugar nga nagaluntad ang ining landslide. Maginakapod na ito nagkaroon ng officer in charge sa Provincial Environment Management Office, Attorney Julie Ann Bedrio. Sa iba na pang mga balita sa Balita National, numero sang patay bangod sa paglalabaya sang Bagyo Paeng, nagadangat na sa 122 ang numero sa mga Pilipinong apektado Banwa, ang nagadangat na sa 3.3 million. Santo diri sa report sang National Disaster Risk Reduction and Management Council. Sa report naman sa Department of Health nagadangat sa 178 ang numero sa mga napilasan na Banwa bangod sa ning paglalabaya sang Bagyo Paeng. Ang nasambit nga bagyo nagabilin sang 2.74 billion pesos nga balor sang damage sa sektor sang agrikultura. Aba nga silinga sa Department of Agriculture magabaton ang ini mga mangunguma subang man mga mangingisda sa mga binhi at the same time mga fingerlings para sa mga mayara sa punungan kay masobra sa 53,000 ang apektado nga mga mangingisda kag subang man mga mangunguma sa silinga paggalabaya sa bagyo tinalikdan nga semana. Department of Trade and Industry nagpasalig mayara sang bastanteng basic goods kasunod sang paglalabaya sang bagyo. However, subong pa lang bulan sang Nobyembre, nagabiso ng DTI magasaka na naman ang presyo sa mga Noche Buena products. Sa iba
Iban na pang mga balita national, pagsuksok sang face mask sa mga ulubrahan ngayon sa private sector. Ang mangin voluntary na lang sunod sa Department of Labor and Employment. Kasunod naman sang ginapagwa nga mando sa ngato na sining Presidente Banawa nga hindi na mandatory ang pagsuksok nato na sang face mask sa outdoor areas kagasubong man sa indoor spaces. Sega, iban pa ang mga impormasyon ka mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 10 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Kahapon nga adlaw Banwa kasunod sang bilin nga halit sang bagyo nga si Paeng diri sa Luzon, Visayas kag Mindanao. Gideklarar ni President Bongbong Marcos ang state of calamity sa 4 ka mga rehiyon nga naapektuhan sang nasambit nga kalamidad nga nagbilin sang flash floods, landslide kag subong 122 na ka mga tawo ang nagkalamatay. Naguba ang mga propiedad kag apektado ang palangabuhian. Sa proklamasyon nga ginpirmahan sang presidente kahapon adlaw sang Miyerkules, yara kita sa dalom sang state of calamity diri sa Western Visayas, Calabarzon, Bicol, and then ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kung sa diin 1.4 million ka mga tawo ang labing nga naapektuhan sang nasambit nga bagyo. So, ang ining state of calamity Banwa yara sa or magadugay sang 6 kabulan unless i-lift sang aton nga presidente sang mas temprano. Ang deklarasyon sang state of calamity nagapanugot na sa mga LGU. Magamit nila ang ilang calamity funds for rescue, recovery, relief and rehabilitation and for the continuous provision sang basic services sa apektado nga mga pumuluyo. Magapatuman man sang price control o kan price of freeze sa mga basic necessities and prime commodities para nga mapunggan ang ining pagpanghingalit sa mga negosyante sang kahigayonan o kon magaluntad ang ining profiteering Banwa kung sa diin nagasaka ang presyo sang sining mga nagapanguna nga mga balaklon bisan na tubig isa ka galon pila ng presyo kay nakaibalo sila nga mabakal gidya ang tawo. Ang proclamation number 84 sang presidente nagadirect sa mga ahensya sang gobyerno magpadayon sang rescue and relief operations kag mag-coordinate sa mga LGU para nga maka-provide o kan maka-augment sang basic services and facilities sa apektado nga mga lugar. Kasunod ini Banwa sang pagbasura sang presidente sa rekomendasyon sang National Disaster Risk Reduction and Management Council nga magdeklarar sang state of calamity sa bilog nga pungsod. Kay silingan niya kinahanglan ma-localize naton or ang epekto abi kagang pagdeal sa mga kabanwahanan ka mga kasyudaran dapat igatugyan sa mga local officials. Kaya hindi naman kinahanglanon nga maging nationwide ang approach para diri. Ang proklamasyon na Banwa nag-note ang si Marcos mahimo nga idugangan niya pa diri ang iban pang mga areas. Ngay gapay dalom sa state of calamity depende ina siya sa nagapadayon nga damage assessment kag sa rekomendasyon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Sang nagligad ang adlaw Banwa nagabisita si President Marcos sa mga lugar sa Mindanao nga apektado sining pagbaha kag subong man na landslide nga kadabo gid sa mga nagkalamatay sa bahin sang Maguindanao del Norte. Patigayonan sang aerial survey
ang ining mga lugar nga apektado o ining ginaluntaran na sang landslide Banwa. So dito mismo nakita pinagi diri sa aerial inspection sa sining nagluntad nga landslide sa Maguindanao kag subang man karamo sa mga apektado. Kinahanglan gid ang pagtinguha sang mga ahensya sang gobyerno kag subang man sa mga opisyalis mismo ma-address gid ang climate change. And mayara dapat sang flood control to avoid mass casualties nga kadamo sa mga nagkalamatay sa tion nga mayara sang bagyo. Siling sang presidente sa atubang sang Bangsamoro regional and local officials. May mga lugar nga sadto hindi man sila apektado sang pagbaha pero sila ang heavily inundated. Nalumos kadalom sang tubig baha sang naglabay ang tropical storm Paeng. In the recent years, to quote Mr. Marcos, yung dating dinadaanan ng baha, hindi na doon. Iba na ang dinadaanan. That's the problem. Talagang may climate change talaga. It's undeniable. That's the problem sa preparation natin. Kag nag-react man siya sa report ni Maguindanao Governor Mariam Mangudadato nga nagsiling nga ang ining baha nga tuga sang Bagyo Paeng unexpected kataba because sila ang nagluntad sa nabukid nga lugar kag subang man sa coastal areas. Para sa kay Governor Mangudadato, ang ginalauman kuntani nga baha ang ara sa manubo nga mga lugar sa probinsya sang Sultan Kudarat. Wala inaya natabo. Nakibot ang tanan nga mayara sa mga pagbaha nga natabo sa mataas sa mga coastal areas. Ilabi na sa Banwa sang Libak, Kalamansig, kag subang man Palimbang. Tisiling sa ngaton sa nga presidente, ang tree planting dapat nga mangin kabahin na sang flood control efforts sa ngaton na gobyerno kaini siya ang nagasalbar gid sang kabuhi. Tisilingan niya sang yara kami sa may helicopter ni Mariam Mangudadato, Governor, na notice ko lahat ng gumuho kalbo ang bundok. That's the problem. So we have to include tree planting in our flood control. Dapat kasama yan. Kung gagastos tayo sa flood control, kailangan may tree planting. Kaya man dako ginang papel sa sining pagkakalbo bala sang kabukiran na dito sa bahin na sang Maguindanao Banwa sa sining pagluntan sang pagbaha nga perte ang pagkampante sa mga pumuluyo. Why sila nag-expectar kamo ni kakadakuon nga perte kalapad ang matabunan sang nag-us-us nga duta o ka nag-usbod sa nga duta Banwa. Kaya manti sang una, why man siya natabo mo. This is very unexpected. Ang mga lugar nga gilauman tanin nilang nga diraya magaluntad ang mga pagbaha. Subong sa kakibot sa mga pumuloyo, wala ginila imagine golpeada lang nagluntad ang landslide. Nagresulta sa kamatayon sa masobra sa 60 ka mga tawo sa bahin sang Maguindanao. 40 kaiban pa ang pilason. Subong nagapadayon ang search operation. Search and retrieval na ni siya siguro. Because sa Banwa, mayara sang justice siya ka mga missing patob-tob subong iba na dre. Why na ni na tumod na ni kung sa din nga parte sang sining nagluntarad sang ginluntaran sang landslide nga dira nakalubong ang ilang mga lawas. We are just hoping bisan madugay-dugayan galing kay ti syempre matambat man nga nagadunot ng aton sa nga lawas. Mas mayo gid kun makita sila grayon bat kita minadong ini na siya mahapos. Kay kalapad kita ninyo ining litrato nga ginapakita naton sa aton Facebook live. Abo na kalapad sang gin tabunan sa nagusbod nga duta Banwa. Nga nagapekto man sa masobra sa 2,000 ka mga pumuluyo o kan masobra sa 124,000 ka mga pamilya
sa probinsya sang Maguindanao. Anom ka mga barangay sa Maguindanao ang ginigo sang landslide suno sa kay Governor Maria Mango Dadato. So ginatagan diri sang emphasis sang aton nga presidente ang importansya sang improved coordination between the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kag sa mga LGUs sa tion nga magluntad ang disaster. Kaya man dapat wag gid rin nagapabaya ang mga local officials because I'm sure kung manawagan ang mga alkalde, masunod man lang na yung tao mo. Kubayara na nga dana dira sa pagtultol ng mga disaster and response team naton. Ang mga pumuluyo suno kagidabe nga magpakatig kaya nga ginapathagan ka na kung na daw ang peligro nga matugas ang bagyo o kan madabol nga pagatupa sa ulan. Kita ninyo na kita ta ang importansya sa preemptive evacuation. Kagin patigayon naton diri sa bahin sa Negros Occidental. Paglawas ito nagligad to I think last year lang to, no? Do January 1 na bala. Nga nagbaha dira sa Northern Negros but at least wala ato yan sang casualty. Inanggulpiada lang gid ba lang sa kadabulon sang ulan sa bukid. Ang mga kasyudaran kabanwahanan dira sa Northern Negros amo ni ang ilang ginexperyensya pero nagsubside man gilayon ang tubig. So siling sa ngaton sining presidente mayara sang lack of joint response operation kay kinahanglan nga ma-maximize ang tanan nga mga assets sa ngaton sining gobyerno both sa national nga mga concerned agencies at the same time sa local kay mo na ang ilang obligasyon. And nagpadulong man nga ngaton sining presidente sa evacuation center sa Dato Odin Sinsuat. Nga nagpanguna siya dito sa pagpanagtag sang bulig para sa mga pumuluyo nga mga nag-evacuate kay hindi gidya mapuslan ang sitwasyon sa mga pamalay nga isang balay nga ilang ginabilin. Mayo-mayo lang niya gani kay man tinagligad nga adlaw lubong na ni sa mass grave ang mga nagkalamatay sa may landslide sa bahin sa Maguindanao del Norte because at least bisan na paano dari sa padali ang paglubong sa ila at the same time matagkan man sila sa bisan paano disente nga lubong parang hindi man niya siling yang kadako sang gastuhon sang ila sinitag sa mga pamilya subong yang daan kumayara kabla sang himata nga napatay no. Bisan lungon na palang yung daan, so sperte na yakamahal. Sa mo na lang nang desisyon na sang mga opisyalas dito sa Maguindanao, ginalubong sa mass grave ni mga nagkalamatay sa sining landslide. Teko nakita na to na diri banwa, ang ginahimo na to sa aton doon ang manggad nagabalik gid sa aton. Kung kalbo ang mga kabukiran, kita man gihapon ang masuffer kung magluntad ang ining pareho sining kadamol sang pagtupa sang ulan kag tayuyon bala nagadasig ang paghumok sang duta. Ti wala pa man nga daan sa mga kakahuyan na dira. Siguro ning iba na nga niyo mayara sang kahigayonan kon kaysa nga pati bala mga troso balang halin sa may kagulangan nagaupod pa sa may mudslide. So dere tama gid ka importante ang pagprotektan naton sa ato ng dunang manggad. So, kada isa sa aton, hindi lamang niya mo ning siling yung tree planting ang aton sining obrahon, but siguro tree growing gid. Tree growing. Kabante kapos wala na yung tree planting mo, no? Kung na kaysa ganito, obrahon ta na para mapulo pa picture kita. Kung nabi, gawya-tuyata ka manadra sang seedling bala. Pero pagkatapos, so sina nga natanong man na, why man
gilantaw to liwat ko nabuhi man to sila kon mga nagkalamatay. Because sa minado kita sa pila ka seedlings nga tanom ta isa, duha, tatlo na ginabi ang maximum pinakatayog nga mabuhi dira. So, kung ma-involve ba ni sa nga to na gobyerno, ang mga people's organizations mas mayogin. Masilduhan man na sila dira kag makumbinsi sila nga sila mismo ang bantay kag magpatubo sining mga kahoy nga ginatanom sa ila sining mga areas. Because tama ini siya ka-importante sa aton subong nga nagakatabo nga nga epekto sang climate change. Sa tion nga mayara sang bagyo, perte kadamol sang ulan nga dala sang bagyo. Kung sang una, ang ginakangawaan naton ang ining kabaskogon nga madlos nga hangin, no? Subong duha na gid eh. Kung kaysa hindi kapag gani mahadlok sa hangin kay konkreto man yang imo nga balay, makabatok man siya, pero sa baha, dira gid kita kahangawa. Since ang mga lugar santo, nga wala man niya nag-eksperyensya sa mga pagbaha, subong kadasig magsaka ang level sang tubig. Tekon ginahimbo ba sa gobyerno ang iyang kahimtangan banwa. So, ang ila rather nga obligasyon, so ini siya ang dakop gid dapat, so bantayan gid dapat ang aton sa mga kalasangan. Kung sa bagay, mayara kita sang ini mga nagabantay gid bala sa aton sa mga kalasangan sa bahin sang Department of Environment and Natural Resources. Kay imposible katama, kaya hindi mahibaluan nga mayara sa mga illegal logging nga mga nagkakatabo na dira. Meron kata mga bantay kagulangan no? Mga forest rangers, di ba lang mga nagabantay gidya. So, dira palang banwa, matumod kag marakpan na sa ngaton sining mga otoridad. Ang ining mga nagapinagusto lang dira sa pag utod sang kahoy. Kag subong manti dapat mapasabat gid sila ya sa ato nga layi. Kaya kung nakita na nila dira nga ti daw sa wala man lang, wala ba niya bisang may nagapangdakop, pinagusto man lang sila. Bisan pa man lang nagani sa mga nagapanguling nga bala, dapat siguro mas pasanyugon pagid sa ato na gobyerno ang ining pagbantay, pagpatigayon sang mga checkpoint na balag madakpan ng ini mga nagapalusot sang uling. Ako na kayo hindi mo na yung paktan kung so din na nila ginapanguha. Kung wala man lang sa hugot nga kampanya bato kadra ang aton nga gobyerno. Tiyang iba na dra, pinagusto man lang sila pang utod. Ato na sa mga balaligyaan sang lumber. Kung na kayo sa galing bagod man sa sining pagbabaya na malang sa nga to na gobyerno, maghatag ka man kon kaysa Malaysia nga tiba si kon mayara man sang paghimbo na dara nga nagakatabo nga ginapabayaan malang ina sila. So mayara man na kita sang kampanya para ni sa mga pagatanom gidya sang kahoy. In fact, mayara kita sang National Greening Program sa bahin ni naya sang Department of Environment and Natural Resources. Kay dara sa bahin na sang Mindanao, awaning common na sining mga problema ining pagkakalbo na sang kagulangan. Dumduman nyo tong isa man to nagligad, I think sa Leyte ito siya, no? Na-interview naton tong isa gani ka family member wala diri nga susbilog niya gid nga miyembro sang pamilya mga nagkalamatay kay natabunan sang landslide. Dito man to naton makita kung ano ang balain nga epekto kung waay nagida sang naga-cover ang aton forest cover balabanwa. Tama na gid siya kanipis or kalbo na gid gani. So kung mayra man sang dugang pagidadra nga tikang nga ato na gobyerno bato ka sa ila, mas mapunggan ang ning pagkakalbo sa aton nga mga kalasangan.
Hindi ba di masarangan lagid sa ngaton nga national government so dapat na mauna gyud diri sa local kay kita nga mga pumuluyo nagasunod man lang kitaya mo. Ano mga tikang sa ngaton sa Kapitolyo para sa pag amlig pagatipig sa ngaton sa nga dunang manggad. Yara sa piya kalinya ang officer in charge sang Provincial Environment Management Office, Attorney Juliana Bedrio. Attorney, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin na mayong aga. Attorney. Ng mga Okay. Good morning. Fluctuate kita na. Okay. Attorney, hello. Okay. Sige, basi may nang kato na sining signal Yes, sa internet with Attorney Bedrio sa phone na lang, Bombo Harold. Parang mas clear kita ba nawa kay bisan na sang high school kita gani gina-require kita mo no. Dapat magatando man kita sang puno sang kahoy. Bisan na palang gani sa mga eskwelahan mayara na gid sa mga tree park. Kaya sa ubed nato niya paminsaron na gina-instill gid bala sa aton ang responsibilidad naton para sa aton sa nga palibot. Bisan na pamalang nga ganing pagatanom sang kahoy. Siguro dapat ibalik ni sang mga eskwelahan ang ning pag-require balang nga ti makadala ka sang seedling sa eskwelahan. May ragid sa mga tree planting and tree growing activity because kung pabayaan na talang sa pagdabo kada na sa ngaton sa mga populasyon sa pagkinaingin lang sa mga pumuluyo ang sangunang mayroon sang kalasangan na subong aso suway na gadya sang naga-serve nga upang sa imo bala panulukan. Balikan nato na sa Attorney Juliana Bedrio. Attorney, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Mayong Berlin, pasensya. So, naghinay lang ang internet. Aha. Okay lang gid attorney. Attorney, kasuboy nga natabo dito sa bayan na sang Maguindanao del Norte. Karabo sa mga nagkalamatay siling sa mga pumuloyo kabisan pa mga local officials sa nila. Nakibot agad silang sa mga nabukid nga lugar nga ni mayra na yan sang pagbaha kay ti sadto ang mga manubo nga mga lugar amo gining mostly apektado sang mga pagbaha. So diri nato nakita kay ti sa aerial survey sang presidente ang mga kalasangan na dito kalbo na gid. Oo, Bombo Erlin, very gido sad and unfortunate gid ang natabo kag tutuod ang wake up call ni siya hindi lang sa ila to sa Maguindanao but all over the Philippines nga kung paano nato no ginatan-aw ang aton nga mga forest kag paano nato padabungon pa mag-reforestation efforts naton bilang isa ka pungsod no. Sa inyo ma'am sa PEMO, sa Provincial Environment Management Office, ano giganing scope ninyo attorney for our environment? Yes, ang Provincial Environment Management Office siya ning nagapanguna sa aton nga mga initiatives, programs kag activities sa aton nga dunang manggad. So, may ara kami kang different nga mga division. Una na da ang Program Management Division. So, inini ang division nga ni naga kadto sa aton nga mga coastal organization, coastal communities kag sa upland. So, sa mga kabukiran naton. Isa sa mga flagship gid nga na umpisahan sang PEMO sa bilog nga probinsya is ang pag-assister sa aton nga mga integrated social forestry. So ini sila ang mga komunidad nga ara gid sa bukid no. Kag syempre ginaorganisahan ni siya sang PEMO kag para ang mga komunidad nga ara didto sa babaw sa bukid sila ni ang mga kumbaga partners naton kay sila ang stewards ng aton nga environment. So ang partnership ni naton sa ila ginaedukar sila naton nga pagpadabungon no ang aton forest cover kag syempre in exchange na sa mga livelihood sa aton nga mga coffee o kon cacao na mga seedlings ang ginahatag naton sa ila. So ginapainsyindinin naton sa ila nga bangod ara to sila sa babaw, sila ang mga frontliner kumbaga sa pagprotekta sa aton environment. So kay tungod bal-an naton nga ang pagkalbo sa aton nga forest dako ni siya ang impact no. Nakita naton sa recent nga kalatabo nga
makita ta nga importante gid nga ang forest cover o kun ang kadamulon sang mga puno nga ara sa bukid, importante siya para hindi mag-landslide, hindi mag-mass wasting events kay ini makahatag gid sang dako-dako nga mga nga impact no sa mga tawo, labi na ang deaths kag ang mga pagkadula sa aton sa ilang mga livelihood. Aha. Ini siya ma'am, mga people's organizations ni siya no or inang pwedeng per family abi or household nila. Per organization ni sila, balitan na ni nga mga household no, gina-organisa naton sila bilang mga upland farmers organization. Okay. So ara ni sila tanan sa mga PEMO assisted organizations ni sila nga kumbaga gina-institutionalize naton nga magbuligay ang bilog ng komunidad kay hindi lang ni siya aspeto sang protection but also pagbulig man sa ilang ekonomiya no bilang mga pumuluyo. Nga hindi sila magsalig sa aton nga syempre sang una ang konsepto nila mang utod kahoy, mang kaingin, no? Amo ang konsepto nila para mabuhi sila. Subong ginagaan ta sila sang mas dako nga pag-ihibalo, mas dako nga pag-engage bala sa parte sa pag-protection gidya, conservation, protection and rehabilitation. Kay kabalo man ta nga kung hindi ta ni paghihuan supong kag hindi man nila pag iprotektahan, sila man ang pinakauna nga maapektuhan sini. Ang kakao abi ma'am kag kape inang makahold gid siya sang water at the same time maghatag siya livelihood since ang bunga niya pwede mabaligya. Oo kay actually it's more of sa part nga economic nga gain no sa aton nga mga pumuluyo pero wala labot sa ina ng ni siya in exchange man siya sa tanom nila sa mga endemic and native trees dito sa kabukiran kay mas importante actually nga ang approach naton sa reforestation is in scientific in a way nga dapat ang ginatanom sang mga tawo no sa aton nga mga reforestation or tree growing activities, these are native no or endemic trees nga makahold gid ya sang deeply rooted bala kumbaga. So actually subong ang provincial government of Negros Occidental sa pagpanguna man sang provincial administrator Attorney Refrando Diaz kag sang team sa mga forester, geologists sa PEMO kag sa admin office nang ubra kami sa forest restoration nga landscape nga plan. So ini nga plan niya kumbaga natamag salig no sa tree growing lang no activities kay ang punto sini is that forest landscape restoration is ang concept naton is protection, production kag agroforestry man kay tungod dapat holistic kag scientific ang aton nga approach in terms of reforestation kay it's not about planting trees lang gid mo, it's about also making sure that these trees grow, also making sure nga miara man panghabuhian ang mga tawo nga hindi sila resort nga iutdo nila kag syempre in terms of empowering the community nga may ara sila sang alternative source of livelihood. Muna siya. Kay ni abi ma'am, hapos man lang yung mag-tree planting mo ro. Yes. Kaysa ganito, ginaubrata man lang na for photo op or para lambi may rakatay post sa social media. Pero pagkatapos yun, white naman gani ginabalikan. So dapat tree growing gidya ang ginahimo. Yes, amo na siyang amon kag we make sure nga ang mga planting sites no. So actually ang PEMO ga baton no sa mga request ga pangayo ang mga local government units naton sa mga seedlings etc. Even the private organizations nga nagakandak sa mga So during the time nga ara na ko di sa ini nga opisina, gintask ko gid ang opisina nga dapat i-check ang planting site kung baga ang puno or ang site na kadtuan nila matubo gid man bala ang puno nga ina etc. Kag also we make sure nga may survival rate no nga ginatawag nga kung baga makita mo nga matubo siya.
Actually, isa man sa isa di ka division sa amon is ang regulatory services, so sa mga quarrying, no. Sa totoo lang, part gid na sang ilatanan nga mga proposal diri is the environment protection plan nila, no. So may specific ginaya nga gina-allocate in terms of reforestation activities. Kag sang nagsud ako di sa opisina amon nang ginasugtan nga especially sa organization or ang miners association naton nga himuon naton nga tingob ang efforts naton in terms of reforestation. So in identification sang planting site, in terms of pag concerted efforts bala nga dululungan hindi iya pugtak kay tungod hindi it's not about compliance lang, no, but it's about really contributing to our para sa padako pa sang aton forest cover. Oo. Sa quarrying nga naman, tama man ang kadelikado because subong sa kadamol wala sang ulan, ang mga suba naton apektado na gid. So kung na kaysa malapad to ang suba pero nagnabaw. Oo, pero actually amo na akon nga Bombo Erlin nga gusto man nga ipathag no sa aton nga mga tigpalamati nga actually ang mga quarrying o kun ang mga sand and gravel activities damo-damo ning ahensya no nga ginalabyan o kun mga certificate kag compliance ang ginalabyan sini. So dala na ang environmental compliance certificate from the Environmental Management Bureau kag ang syempre kun ano ang kaya sang suba o kun ila ang mineral resource nga pwede ma-extract. So it's being conducted, no, volume assessment gina-conduct sa Mines and Geosciences Bureau. So sa pag-explikar sa akon sa mga geologists, no, nga syempre ka very common notion, no, nga tungod sa quarry grabe ang baha. Pero sa tutuod actually ang pag-clear ni no sang mga clearing ni siya may ara sang basin, no, nga mas may malabyan ang tubig, no, kung halin sa babaw sang bukid. So it's more of making sure nga ang aton nga mga permittees, no, ang ila permit, ang ilang mga nagapati sila o kung ginasunod nila ang terms and conditions ng ila permit, no. Amo na tawon nato na mama subong komo na gid ng cause man sang baha. Kay man bisan pagani sa mga kaumahan nila mga kabanwahanan. Sang una binaanad kita nga sa highly urbanized area lang yan nagabaha. Subong baskin sa mga malagyo nga mga kabarangayan nagabaha gid. So dako gid raya ang dako nga factor kung ano ang aton nga kagulangan. Kung kalbo na siya kita man gyapon maga-suffer, kung maproteksyonan naton kita iyang benepisyo. Amugid Bombo Erlin. Gani actually ang man nga sa pagpanguna man no ni Govbong Lacson nga nakita binamon nga may sang isa ka success story sa isang initiative sa Leyte na kung sa diin nakita naton nga in just 4 years no nakita man nga grabe ang nagtubo no kag hindi na masyado kalbo. So that's why gapaspas kami subong sa ini nga forest landscape restoration. So mas scientific siya nga way nga gina-make sure ta nga it's tree growing nga kung sa diin sakto nga puno ang ginabutang naton. Actually may component man ta sa pagbutang man sang bamboo. Kung sa diin kay tikasig ni magtubo ang bamboo kag dako man nga water ang iya na ma-hold mo kag very resilient ang bamboo. In terms naman niya syempre hindi lang ni sa babaw no upland. Niara naman kita recently ang PEMO kag si Gov nag-declare kita sang local coastal green belt zone. So isa sa mga feedback naton sa aton nga mga local government unit nga nakabulig ang aton nga mga mangroves naman niya sa mga lapit naman niya sa baybay nga kung sa diin ang mga storm surge bala magamay no pag hindi sila maapektuhan gid sang kondisyon sang dagat. So ini ang local coastal green belt zone arin siya sa kabilugan nga wetland area naman from Bago to Ilog nga kung sa diin ini man ang deklarar pa ya sang 2016 sang Ramsar Convention o kung ang it's a Ramsar wetland of international importance. So
bukid kag dagat ni na mga initiatives sa provincial government to make province of Negros Occidental resilient in terms of mga natural disasters. Ginapaigting man namon Bombo Early ang pagkalampag sa aton nga mga youth sa aton different sectors of society. That's why miara kita sang mga advokasya information education campaign. Actually, we have formalized our partnership with the Social Action Center o Conpangas sa pag-partner sa ila in terms of reforestation activities and many other environment protection initiatives. Dari attorney sa may coast, mga mangroves naman na diya, ma'am, no? So, ginatanom gid niya ang concentration pagtanom. Yes, o pagtanom diya, Bombo Early. Oo. Sa mga panglimpyo yabi mama kay tikon na kay sa kadamo sang basura sa aton coastline mo. So makita mo na din dila mga isda ning apektado but magbaha bala or magbagyo so swerte ang basura sa higad sang dagat. Covered man ninyo sa PEMO? Yes, Bombo Early, actually ang aton nga solid waste management program na sa focal person. Ang aton subong gina-make sure is monitoring sa tanan nga local government units. Aside from syempre sa pag-renew naton sa aton nga 10-year solid waste management plan, ara na gida ang component on marine litter. In fact, the province has been partner of international organizations o kung mga NGOs man, different sectors of the society, the German Technical Corporation or ang GIZ, miara siya partnership man with us on solid waste management. Kag siniman nga bulan, magabisita di sila. Kaya ang concentration man nila is on marine litter. So, ini damo-damo ang mga initiatives, programs, and activities. And sa totoo lang, ini dako gid siya nga mga proyekto nga dapat hindi lang gobyerno lang ang nagasugod, but of course all sectors of our society, and komunidad, actually support din sa mga local government units at sa mga communities involved. Kaya amo ni ang makapa-successful sa mga activities naton. Ang sa restoration activity, attorney, kamo naga-provide sang seedlings mismo? Yes, kami gid provide sa seedlings. We have identified our provincial nursery sites. Aside sa PEMO, may araman ang Office of the Provincial Agriculturist. Also, ginapadamo naton subong ang aton stocks. Itungod dako ni siya nga programa, so sige-sige ni siya nga restoration and planting. So, ang aton nga na-identify nga mga pilot sites naton is actually in Talisay, Sitio Tambara, Barangay San Fernando. Ini malapit man siya sa protected area. So, the province has already applied with the DNR with a special agreement on the protected area. So, Okonsapa. So, different pa din siya. Bamboo na daya, ma'am, no? Bamboo ang dira sa Tambara? Yes. Amo siya ang isa sa mga pilot na site nga ng part of the Provincial Integrated Safe Water Plan ng province. And then, sa sakop, yung mamasang natural park, hindi nyo na matandog, no? Yes, because it is a protected area, gindeclare siya by law, sang Inay. So, mas ang may jurisdiction din na sina is ang PAMBI or the Protected Area Management Board. Oo. Magluwas sa Tambara, ma'am, din pagid ang mga identify abing mga sites for the restoration. Yes, ang pilot sites naton subong is the Tambara, ang sa may lapit sa Malago watershed which covers the EB Magalona and Victorias. So different ni siya nga mga initiatives and also different ni siya nga applications for SAPA or the special agreement on the protected area. Ang concept ni siya sang aton Tambara nga plan is actually it's a conservation area, also a site for bamboo
production, and also nursery for our native and endemic trees. And also part of the Provincial Integrated Water Security Plan, which is from 2023 to 2030, no. So actually very complex and interrelated gid ang aton initiatives in terms of environment protection. So kung dako aton forest cover, no, ma-improve man ang aton nga water resources. Correct, Kiti, correct. medyo problema man naton ang tubig, no. Oo. Ini sa Tambara, ma'am, ini duta na ni isang province? Yes, ang portion sang Tambara is actually owned by the province. Kagdugay na siya nga wala siya yaging gamit. So, sang time nga no ni Govbong na kita naton nga nami siya nga area no for conservation protection initiatives naton. Also, lapit ni siya sa protected area no sa NNNP, may portion na lapit siya sa NNNP. So, this area is kumbaga gintang applyan dayon namon no ang mga lapit nga area, ginsurya naton ang mga people's organization nga ara da o kun ang mga CSC holders nga ara dira nga kumbaga ginhambalan sila naton nga upod na lang kamo sa probinsya no in terms of sa pag-manage sang resources sa ina nga lugar. So may component siya on protection, agroforestry, kag production also. Oo. Kaya marami man ni ma'am kung doon naka-mention na nagligad si Gov, at least meron sila income and may sweldo pagid sila. Yes, because they are hired by the province also as job order employees. So as of now, sila to subong ang ang mga nursery no, propagations ng seedlings. Also gina-train man nila sila naton no in terms of mga kababaihan no for cooperative, kung ano ang pwede nilang livelihood, in terms naman sa aton nga bamboo no, bamboo propagation, bamboo production, bamboo planting, kami mga giant bamboos na nga ibutang. In terms naman sa mga aton nga endemic trees, so aton mga seedlings, may mga ongoing na daang mga tree planting, tree growing activities. Oo. Sa bamboo abiya ma'am, damo kagid mahimo sa iya eh. So, kung tumandok mismo ang nagpadalagan na sinadera, sila man na makabenepisyo eh. So, magluwas nga ma-income sila, mira pagid sila sweldo, mas motivated balakat eh. Siyempre, ako ang taban niya kagasa hindi motivasyon, tagidyagyapon ng kwarta mo. Yes, in fact, sang last month, no, sang during the celebration, or sa September, no, during the celebration sang Philippine Bamboo Month, ginapaathag naton no, gintanaw naton ang pinaka very versatile ginya ang bamboo, ang uko ng kawayan. Kaya wala labot nga damo-damo siya sang gamit no, in terms of mahimo mo siya balay, etc. Furniture and everything. Isa man siya kadako nga component in terms of climate mitigation and in terms of being resilient sa mga weather. So makahold siya sang dako nga sang tubig nga maka-prevent man sang flood. Also dako man ang carbon nga maano niya in terms of blue carbon no nga help mitigate sang global warming. Ang kawayan na biya ma'am kon na wala lang yang kabuyong-buyong balang hangin, gasunod-sunod man lang nasaya mo. Oo, kagdating siya magtubo ko early. Correct. So, pwede man siya ma-replicate sa ibang nga areas? Yes, mugin man na ang plano, no? I-replicate siya sa tanan nga mga area. That's why, tanan naton nga mga offices involved no sa provincial government, encourage naton nga himuon naton balaga converge kita in terms of initiative. So ang OPA, danay kita with the OPA, with the PEMO, also the administrator's office, tanan nga mga local government units. So ginapang organize naton tanan naton nga mga environment officers, dala naman actually even the disaster man officers no. So very siya ng para maging successful ang aton nga mga activities, dapat tanan nga mga opisina, tanan nga mga tao binuligay. Ma'am, again gani ang sa Northern Negros Natural Park, pambini siya ma'am no, kamera diri nagpalabot sa Amon.
nga angay ni matagan sang tikang mga tao di sa patag nga sige pangkabkab sa pangpang sang Kuyong Creek. Ano ni ang inyo dira ma'am nga jurisdiction? Kung part siya sang Northern Negros National Park, it's really the PAMB, no? So, Protected Area Management Board na, in fact, wala gani ang PEMO, no? As a member, gid, no? But, also, i-check na guro, ma'am, kung ano na siya nga creek, kung basi may ara na if it's not sa protected area, ano siya, no? River siya nga ginakwari, dapat i-assess na, i-check naton kung may permit balain na kay tungod any extraction, no, within the province, basta jurisdiction sang PEMO ina, no, covered na siya sang governor's permit. Kuyong Creek ni siya ko na ma'am sa patag silay. Gina-ab nila bala ang pangpang sang suba. So basi ma-fall man ni siya sa quarry gyapon. If not, supposedly kung protected area na siya Bomberlin, dapat wala gidaya sang activities, no, ngayon na. Especially kung nara siya sa strict protected zone. So i-check ta na guro Bomberlin kung immediately after this i-check naton kung ano na kay wala pa man na nakasulod nga complaint sa akong opisina, but for sure ipa-check gina na kung ano na nga creek na. Nagimo ko no sila ma'am karasada pasulod kay Gapatindog Balay. Hindi ni guro pwede dara kay NNMP na din siya sa patag eh. Yes, actually may mga recent kami di gani nga ginpang pasakaan kaso man may mga nakakalabot sila ya sa NNNP. Of course, before we make sure ginamon if it's under the jurisdiction of NNNP. So ginamon for inquiry and for investigation to the PENRO or the Provincial Environment Officer sang DENR. So may maniguro nga makapadangat man sang complaint ang mga pumuluyo dira mismo kay para mas dasig bala ma'am. But mas mayo man kung ma-check dira kung napalabot na sa attention sang do park superintendent ni siya ma'am no? Ang kaso involved na dira. Protected area superintendent. Park superintendent. Sige. Finally, attorney, anong panawagan nimo sa mga pumuluyo for the whole Negros Occidental? Kay kung makita naton nagaka-spare kita bala sa malain nga halit sang bagyo, ay di diri ma-record sa ato ng mga landslide kangay sa mga natabo sa iban nga mga provinces. Mas mayo gid ko ma-maintain ini siya naton, although mga pagbaha tinig man naton ya mapunggan mo. Yes. Sa aton nga mga pumuluyo sang Negros Occidental, ato na gid no gakabatsyagan ang epekto sang climate change o kun ang mga environmental degradation nga gakatabo sa aton. Although natural disasters ini o kun mga natural nga mga gakatabo because sang natural landscape, slope o kun ano ang ini nga mga hitabo mapunggani naton because isa man sa mga factor nga gadasig ini or gakatabo ini is because of human activities. So ano ni nga mga human activities, mga pag-utod naton kahoy nga illegal, ang mga pagkaingin kag many other illegal activities. Dapat nangitan ang mga nagkalakatabo nga ini wake up call ni sa aton kag a big reminder and really a call for action. So dapat mag-iho kita, suportaran naton ang mga initiatives ng aton nga local government units in terms of growing activities. Suportahan naton ang Forest Landscape Restoration Plan sang Province of Negros Occidental along with the Provincial Integrated Water Security Plan nga nagaplano no nga padabungon naton ang aton nga forest cover sa aton nga mga people's organization o kunang mga upland communities naton, sigihon lang naton ang aton pagiging partner sang probinsya in terms of conservation, protection, kag rehabilitation sang aton dunang manggad. So sa tanan, sa aton nga mga pagkanon, aton dapat as early as now, gina-embrace naton ang aton nga role bilang mga stewards sang aton environment.
kumbaga these are ang aton nga environment ya hindi ni siya nga ginbilin sa aton mga katigulangan, no, but these are resources nga ginhulam naton from the future generation, so we make sure nga may ara man sang resources pa nga magamit ang aton future generation. Ina lang, Bombo Early. With this, Attorney Juliana Bedrillo, salamat gid ma'am sa time nimo diri sa amon sa Bombo Radio Bacolod sa liwat ta mayong aga. Mayong aga, Bombo Early. Maraming salamat kay Provincial Environment Management Office Head, Attorney Juliana Bedrillo. Sang nagligad ato ginapayag sa aton sa gobernador nga nasuguran na ining pag-hire bala sa mga pumuluyo man mismo sa mga lugar nga mayroon sang proyekto for agriculture and for protection of the environment. At least bisan na paano do nagaserbe man sila bala nga JO kay mayroon sila sweldo halin sa Kapitolyo and kung mag-okay na this is for their livelihood man mo. So sino man lang abi ang inigustong maka-income ka at the same time why kita nagakangawa bala sa tion nga madamol ang ulan. So kung mag-succeed ang ining programa dra sa may tambara sa Silay, mas mayo gid ako ma-replicate man sa iba na sining Silay ni o Talisay. Ang ining pagpatubo balasang kawayan sa iba na pang mga kabanwahanan kagasyudaran diri sa aton sa Negros Occidental. Ang kawayan niya nga daan niya, nagasukwana na siya mo, no? Sumusunod sa hangin. Magluwas na niya sang naglabay ang Bagyo Yolanda, bla. Sa naglabay ang Bagyo Yolanda, do hindi mo mapathag kun nga ang pating mga kawayan nagkalautod bala nga naghalaplay gidya ang mga kawayan. Amo na iya ka flexible ang kawayan. Pero sa amuto nga kabaskogon sang hangin, nga gina-expect din naton nga at least bisan paano kung may makasurvive man. Kaya do ligto gidya balaya sang hangin ang mga kahoy nga pero ting buyong-buyong abi sang hangin mo, no? Nga katudo sang panihol sang hangin nga do badalagan ka bala. Ang bisan ng mga kawayan to ay nakasurvive. So dugay naman until sila naka-recover. Pahulaton mo naman yung manambo sila bala. Ang tambo. Sabi nga tayo nang ginagataan. Tabala nga may kasag. May tugabang. Hulaton mo naman tipila man na to katuwig before sila naka-recover. Sa amon to lugar, hindi may linya ganasang kawayanan. Do hindi mo ma-explicar kung ginabatsyag mo nga pating mga kawayanan nagkala tumba. Inagdugan ligto gid bala sang hangin pati mga kawayanan nga supposedly ina sila ya makabato gina sila mo but gina pangamuyo lang nato ni kata maka-experience liwat sang Bagyo Yolanda. Para kay say mga katabo sa aton palibot nagaserbe malang ning wake up call para sa aton. Nga mayara man kita sang mabinag-binag because ang time nga to mga pamuluyo do way gani ya sa bungo ganila yang nagabiso nga to na gobyerno for the storm surge nga base ka na mo gid sa mga magkalamatay. Kaya ato nagserbe nga wake up call for us nga mga Pilipino nga kung anong ginapanugyan sa ato na gobyerno sundon tagid. At the same time sa aton man nga mga ahensya sa gobyerno makapagwa sang abiso earlier mas mayo gid kag nagainingaw ang aton nga mga cellphone kay mga emergency alerts sa do wala pa na siya no pila pala ni guro ka tuig gid mga 2 years pa lang ni or 1 year o kon more man nga may nagapadala na sa aton sang text message nga sa Negros Occidental ang ma-experiensya ninyo is red rainfall warning. Balikan tadi bila mga message sang NDRRMC. CB messages.
NDRRMC may oras dayon kag may petsa red rainfall warning sa Negros Occidental. Asahan ang matinding pag-ulan, pagbaha at pagguho ng lupa. Actually bentaha man ko na kaisa nga gagamit sang hindi lang kung kaisa but all the time, no? Bentaha gid nga nagpadala sang mga alerts, mga abiso ang mga ahensya sang gobyerno in our national language. Kundi kahapos lang niya maintindihan. Why na sila subong kapadala in English, Why na mo Harold, no? Actually, 2021 pa ning iban ko din nga messages. Kay kahapos lang gid bala ina yung pagkabasa mo, masinig ka na basi mga kinaglan na nato ni mag-evacuate ya kay red rainfall warning sa Negros Occidental. Asahan ang matinding pag-ulan, pagbaha at pagguho ng lupa. So, mas madasig ang pag-akto naton kung naman ni mabasahan ta. Sangsa, makabaton kita message, red rainfall warning in Negros Occidental, expect heavy to torrential rains and landslide. Pero pagkabasa, taga in Filipino, kadamol galisang ulan subong. Dugay-dugay kung subong nga hapon. Kaya po, agad din talaga yung padala. So, mayroon man sila gabi, agin padala sang naglabay bala si Bagyo Paeng. I'm sure, iban na sa aton ng mga kotoran, tanan kita nakabaton. Importante nga mayroon kita numero dito sa ila. Kaya ginapalabay din nila sa Telcomo. Para sa bagay, kung makabulig bala ng mga telco kay bilang ilaman nga corporate social responsibility, abe, Ang hindi man paghingalitan sa aton ng mga ahensya sa gobyerno nga magamit sila. Mapadalaan sa mga messages ang kutob sa mga may numero sa mga telco o may rasang SIM card. Para nga tanan kita alerto, daso nga nakabaton kita gani. Hindi nagahuni ng aton cellphone kay may emergency alerts. Basahon yung gid, Basahon, gid, hindi nga baliwalaon na lang tayo. Ano na kahuni, no? Kahinuni sa aton yung cellphone man. Basahon, gid. Kay kalipot man lang na siya mo. Two sentences. Orange rainfall warning sa Negros Occidental at Negros Oriental. Paglabay ni siya ni Paeng, nagbabanta ang matinding pag-ulan, pagbaha at pagguho ng lupa. Konti at least kita aware na kita dayon yung kadabol sa pag-ulan subong gabundak nga neguro basi magbaha diri sa aton ma-evacuate na kita. Let us do our part manuwa, hindi lang ito gan lang naton sa ahensya sa gobyerno, but we are expecting more from the government. Ako mahirap man lang isang programa nga ma-lead kita nga mga pumuloyo how to protect our environment mas mayo gid. Ini mga nagapinagusto lang dira magkwari sila wala mga permit pagutod sang kahoy sa mga reserve areas na gada nato na banwa mas amo na ang nagakaangay nga obrahon sa ato na gobyerno. Kaya base magbinasulay na naman kita nga kung sang una nga daan pero sunin natabo sa Maguindanao. Kung sang una nga daan, gani mo isang DNR ang ila obligasyon nga pangdakpo ni mga illegal lagi nga dara ka mga penagusto lang penangutod. Why na tani natabo. Kasi syempre kita nga mga tao kung why man lang rules mo, no? Why man naman nagapangdakop nga aming untat kaya man? Pwede pa ta na maulig na, pwede ta pa na ya matapi na. Di dapat may gid sang nagapangdakop kag dapat makasuwan gid para nga may mahatagan, may masampulan. Siya tayo na tos banawa na kaligad sa takang alasan Nueva Saga. Pagbalikan naton report ni Bombo Gracelyn Labaton. May isa naman ka manudlong reklamo. Pagkahoyan niya naman ng estudyante. Amo man ang ibe isang bata pauli nagligada to principal diri sa Bacolod nang reklamo nga pagkapakahuya sa mga kabatsa ay mga manunodlo. Kadto kita karon sa may syudad sang Silay with Bombo Gracelyn Labaton sa pagbalik sang Bombo Hanay Big Time. Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo
Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation! Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldao ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines! Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt carvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka parit sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts ng vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kung pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sining nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sagwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurin. Ang kalasan Wada Saga. Pabalikan na sa aton sa nga pagpangalaga na diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. I-check na nato na si Bombo Gracelyn na labaton na direkta dira sa maya syudad sang Silay may sa ka ginikanan sang estudyante dira sa may Silay South Elementary School nga nagdango pa diri sa aton na parang magreklamo nga ang ilang bata allegedly ginsakit. Ginhabuyan pagid sang malain nga tinaga sang ilaman nga manunodo dira sa may Silay South Elementary School. Silay South Elementary School. Ginatingwan naton nga makuha na sang pahayag ang ining natong danang manunodlo banawa parang makapatag man siya, makadepensa man sang iya sining bahin because amo niya ang alegasyon sang mag-asawa ang pabuaya
dira sa may syudad sang Silay. Aba na nagpadulong gid mismo ang Bombo News team dira sa may Silay South Elementary School para nga makuha ang sabat sang sining ginareklamo nga manunodo sa sining akusasyon ni Mama Catherine Pabuaya. Ili naman din siya bagwabe mo, no? Okay naman na yung mayroon sang mga pagdisiplina sa mga bata. Pero kung sobra na gidjagoro nga sakit tuwan mo yung nagahibi sila magapauli, tila ina siya. Because ini dapat aktuhan sang division office mismo kung mayara na sang formal complaint ang pamilya sa sining natabo sa ilang bata dira sa Silay South Elementary School. Pero ano gid bala ang natabo? Bombo Gracelyn Labaton sa report. Kamin. Bombo Erlin, nagtuhaw ang isa ka reklamo gikan sa isa ka Iloy sang 9-year-old nga bata sa ka grade 4 student, Bombo Erlin. Sang Silay South Elementary School. Kag ang ginareklamo, isa ka teacher, no? Specifically, MAPE teacher, hindi niya advisor, no? Ang tagreklamo giningalanan kay Ma'am Catherine Pabuaya, Berlin. Samtang ang ginareklamo amo si Ma'am Maria Lourdes Panes, no? Okay. So, nagkadto kita sa puloy-an ni Ma'am Catherine Pabuaya sa Mambulak, sa Labang Berlin, Barangay Mambulak, Siyudad San Silay, Nagapuyo. Kag saysay siya sang natabo sa iya nga bata nga ginsakit kagin nabuyan sang malain nga tinaga, no? Sang iya sini nga teacher nga si Ma'am Panes. So, Bomber Erlin, first name, Maria, ano gani? Maria Lourdes Panes. Lourdes Panes. Okay. Yes. Kilala kay Mama Lu. Oo. So, ang bata ni Bombo Erlin, balik tabi kay natabo ining insidente sulod sa eskwelahan mga October 18, no, 2022. Okay. Kag right after the incident, kingkadtoan ini ka mga ginikanan sang bata sa eskwelahan para nga maistorya ang principal, no, kag ang teacher naman. Kason, ipabalik pagid or nagbalik pagid pagawin, yes, no. So ang istorya sini, no, before magreklamo ang nanay. Ang bata, Bomberlin, nga nagedad sa 9 years old, no, kagagiya sini nga classmate, nagpanugid sa ilang maestra sa MAPE, kaya nila advisor yan mo, no, MAPE teacher, kaya kasi sa ilo na mga teachers, Bomberlin, sa elementary, sa mga classrooms bala, no, kung tiyo na sang klase, abi niya, sa isa ka grade, no, or grade section. So, ang classmates sinisang bata kag bata mismo naghambal sa iya maestra, no, napanugid nga may isa sila ka classmate nga ginhambalan nila si Ma'am Malu sang Malaway, no, laway ka na muna bala. Oo. Han Malaway nga physically, mo na. Yes, oo. Okay. Dason ining si Ma'am ang ginakigan niya kag ang ginsakit niya amo si ang bata ila pagilana, no, ang bata nga 9 years old ni nga nagsugid man lang. Yes, si Pabuaya bali nanugid. Oo, si Pabuaya. Oo. So duwa sila actually nanugid sang classmate niya nga babae, pero ang classmate niya nga babae wala iya gin akikan or wala agin sakit. Siya lang niya, Berlin ang ginsakit. Agin ano ni siya mo laging uyatan bala may perasa sa uniform na bala sa liog na yon na sa kwelyo. Sa kwelyo. Dason gin pagwa siya bala misipa pagid sa kuno mo. Muna may nakakita actually, tapos pagwa sa iya ang bangko gani kuno nadala pa. Dason gin goyod ya sa isa ka classroom kag dito ya akigan. Ikaw nga bata ka, amo na ginamala niya kuno agi. Dason basura mo utok, amo na bala.
Di ang bata, wala man niya hibi lang siya Bombo early, no? Kag natabo ato las 11 sang aga, so after sina, dula subject pala nila. After sila napuli siya sa ilabalay. Dason, ginambala niya si mamaya. Kay wala siya gakibo kuno mo Berlin una-una. Di amali mamaya launa na balikan na sa imo nga school. Kay may klase ka pa. Kay dito lang nanyaga mo, dapit man lang ni Mambulak sa diri nga eskwelahan. Dason, ining bata, nagambal nga gipatawag ko no si mamaya sa iya nga teacher, no? Nagkadto man sa mamaya pagkaaga, pero ning bata wala na nang balik sa eskwelahan para mag-eskwela until subong wala na nag-eskwela tungod sa natabo sa iya. Pag gusto Wala na siya nagbalik? Wala na siya nagbalik kay na trauma, no? Dason, sige lang sa hibi. Isuya sa kay mamaya. Tapos to, katuan ni mamaya ni papaya. Namba ko na pagkabuas ng katuan. Pero ang pagkatuto nila, ang ilata na iyang katuan ni principal. Kaya may diretso na mala sa principal. Pero nakita pa na sa teacher. Samtang nagkatuto, nagkaklase ning mapi teacher. Wala man sa salong, napaturungan pa ko, no? Okay. Dason, nag-istoryahan na sila sa principal. Kagahambal sang principal, tiyan mo na bala. Gipatawag yaman ni ang teacher. So sila nagatubangay kag nangaya man pasensya ko no ang teacher Bombo Erlin kay ang sa iya naman niya nga side. Oo, sa iya naman niya nga side nga kisaan tao ga kalubat man bala. Hindi bala malikawan nga muna. Ambas ang mga ginikanan. Hindi man na rason nga para sakiton mo ang bata namon o kailangan disiplinahan mo ang bata namon. Pero sobra-sobra naman nga amon mo sito. Oo. Amo na. Actually, nalugid man lang siya gani Bombo Grace. Ti kung ikaw manunodlo ka, normal lang imo yung paminsaron, kuano kadlawan mo lang na ya. Yes, Bombo Erlin. Yung teacher, nadugang pa sa background according sa mga istorya, no, sa mga ginikanan, tugay naman sa ginareklamo nga mo ng batasan niya kay kadamo naman kuno sa pangsakit ya. Isa pagid ka para ya mangin educator kaya mo na imo ya pamantasan niya nga dali kaya mga akig. Amo gani. Nagisa pagid may damo naman sa kuno mga blatter report nga ara sa mga kapulisan. So ang tuod na pero check na kay para oo. Sige, check dara karon na sa may Silaya City Police Station. Kay kun amo na imo ya pamatasan hindi kaya parang mag-maestra. Oo. Kag this is the first time nga amo na ginpatangat bala sa aton no sa Bombo Radyo Bacolod nga iya sini nga batasan bala amo na no kagati kadamo sa mga nagreklamo pero wala sang take action no wala nagatag action abi ay naman kay dugay-dugay, November 18 naman Bombo Erlin, bago tanong November, no? So, madugay naman na to. Oo, wala ko no sa gahapon action, kaya hambal sa ila, ang regional office na kung ang decide mo. So, ang division, nag-intra naman gani. Nagkadto naman ang parents sa division office sa Silay City. Nagkadto naman sila gali? Nakakadto na sila. Kag according sa parents, duga na discourage sila magpasaka kaso. Kay actually willing ining parents magpasaka kaso. Napatawad naman nila ko nung maestra. Pero may ara sila dapat nga aksyon nga pagahimuon para sa ila nga bata. Kaya ang bata nila nagahambal nga gusto ko na siya mapriso. Wala isang ginimo iya sa akon. Muna bala. Pero Bombo Grace, ining di balagin pagwato siya, wala man napilasan ni ang bata. Wala man siya sa pilas, Bombo Erlin. Okay. Isipa lang ni siya ko, no? Pero todo ko, no? According sa bata, sa ginikanan man. Kaya may nakakita man mga maestra. Diba, si Kabayo ni siya? Si Kabayo kasi may lahi si Kabayo. Panes? Kaya ala Kabayo nga, abilidad guro. So, wala. Hindi nga, antaman mo, Berlin, na makuha ang side niya. Pero wala man siya nagambal nga hindi or pero hindi ka na wala pa man. Araban siya dira subong? Yes, actually nagatudlo siya. Okay. Butlay ko na bayaan mga students. Mag-lunch time karon na. Pwede na siya kay why man na sila nagagwa naman na Bombo Grace mo.
Dira naman lang sila nagapanyaga. Anyway, hindi pa ko magkomentaryo dire. Batiana din nato nag panuaron sa mga ginikanan. Yes, Marlene, namatian ta si Ma'am Catherine Pabuaya. Okay, bali sang October 18 ng Tuesday, wala sang Tuesday sang aga. Sang Tuesday sang aga na tabo. Mga 11. Bali do last nila blang nga klase na sa aga. Bali nag-chat ang maestra niya sa akin nga, hindi siya kuno lang magpuli sa niyaga. Oo. Tapos nang hambal ko, mapuli lang siya kay wala siya balong sa niyaga. Tapos pagpuli niya, nang dokay post nang bala sa iya. Tapos naghambal siya sa lula niya nga hindi siya kuno mag-eskwela. Naghambal kami nga hindi ka mag-eskwela, nang wala mo siya kasabat. Naghambal hindi lang siya kuno mag-eskwela. Tapos nagmuno sa sakon nga nang mabalik na siya naman nagwana, bako nang himos na, balaman, napakadto, katugali ni ma'am. Hambal ko nga ahaw, wala man siya nagasabat. Tapos chat ko ang advisor niya nga, ma'am, ng good morning, napakadto, makukuno hambal ni JC. Si JC, kilangan ng bata ko, ma'am. Babae? Laki. Laki siya. Tapos, nang hambal ni ma'am ng oo, kay napakadto. Kasi kung sang math teacher nila, kay nang may sala sila nga nahimo. Tapos, nang hindi sila ko napagbatunon, mintas hindi kami magkadto nga ginikanan. Inamangkot ko sa iya kung anong natabo. Hambal nila nang ginhambalan ko na nila si ma'am nila nga lawat. Tapos, nang inamangkot kong bata, tapos nga, kaya siyempre, mambalaan mo naman nung batasan, gagawin wala sa ngamon nga bata. Iga-explikar mo ko sa maestra. At yung maestra, duga-insist mo bala nga ng kadto na lang kamo, ma'am, kay para ka-istorya kamo para mabalaan. Naging kung anong natabo. Kaya nagapatinudluhan ay kunong duwa ka bata, balas ng natabo. Tapos ang bal namon, nang sige ma'am, nakadto kami da. Tapos nang wala gali si ma'am, subong nga hapon, buwas na lang kamo kadto. Tapos ang pagkaaga na, nang dito na nangnugid ang bata sa lula, nga gintiklod sa kuno, kag ginsipa. Kanitra yan? Oo, nanugid na siya. Tapos nang hambal dito sa lula niya, kaging hambalan pagid sa kuno ng basura, utok, animal. Tapos ang Martes na, ang ginsugid yan ang ginsamon, ginhambalan lang sa kuno ni Mami Agi, amo lang gito ginsugid ya, kay sa kadlok, siguro bala ma. Naglalain kami bala kaya mo naging ginhimo sa iya. Nagdali-dali kami kadto sa eskwelahan. Pagkadto namon sa ilang classroom, kay grade 4 sila ma'am, ang mga teacher alternate na kada subject. Di isang pagkadto namon natabuan ang math teacher nga gali ang ara to. Di bilang knowing nga kakabalo sa nga minihimo siya ma'am, dapat siya bila mauna approach sa amon nga ma'am amoni or biskan sa bata na lang bala nga kay nang nagulpihan na kugapon na wala gidya ma'am, gintulok niya pa kami masakit. Advisor na siya sa bata mo? Hindi, bali mapi subject na lang ma'am. Grade 4? Oo. 11 years old bata mo? 9. 9 years old. Oo. Tapos nang basta do arugante gidya bla siya ma'am, wala gidya makitaan nga basta wala lang siyang natabo kagapon. Tapos, ang bata ko, ginsita niya pa nga, ikaw yan nga, wala ka nag-eskwela. Nag-ipos na kami nagpakalma. Kami, imbis nga gusto man tayo naman, bala nga skandalon, sakigan, or ginpunggan, ginamon. Kita siyang kami sa school, ma'am. Nagpabangay na ka magali? Wala pa, mo pa lang itong una namon nga, business nga nakikita sa namon. Tapos, nagkadto kami sa principal's office. Wala na kami bala nag-istorya sa iya. Kaya hindi man kami tani mag-istorya sa iya mo. Mariktagin na kami dapat sa principal. Kaso wala ang principal. Ang alam to ang teacher in charge. Tapos, ang hambal sa mo sa teacher in charge, wala ang principal. Naka-seminar ko no. Mga Monday pa kami mabalik.
Bali Wednesday na kami ito nagkadto, ma'am. Yan, bali Wednesday kami Monday kami mabalik. Di, pagkahapon, naging niya naman kami, chat nga sa aga na lang kami kuno matubangay kay mahinagaw ang principal kay do ka seryoso kuno bala ka natabo. Eh bali mo ni mo nang ara sila kundi sa mapping nila nga klase. Tapos nang balang bata ko nga paborito ko na bilang subject ang English, math, kagang mape. Inagsabat man yung classmate niya nga laki nga ay hindi kay si ma'am bala kalaway na batas, pagkalaway. Tapos, kahit kasami nagalit kami isra, hambal, bala mga ay kalaway, bala sa akong batasan, kastrikta sa ako, hindi doon mo managuro, bala ginano ka mga bata. Tapos, so pagambal sa classmate niya, bata, ko kagang classmate niya nga bayi, nanugid na kay ma'am, nga naghambal ya, ma'am, naghambal, bala si John J, ang ngalan sa isa ka bata, bala ma'am, na nang kalakay sa imo, amo na nila, bali ginrelay kay ma'am. Bali, kung pinsaron gani, ma'am, mantubala malain sa ginimo, kasi syempre kisa normal, bata, napanugid, ginaya. Tapos ang hambal naman pagkasamat ko sa gani, kiti ginamo na siya sa ibang estudyante, ibang concern siya, kay kapanugid. Inaapig siya, nagkadto sa advisor sa ibang nga room. Tapos, yung sugid niya to, kasi dapat advisor, man na mamang sa bata mo, istorya, yan, pag ipatawag kami ng kanan. Tapos nung natabo, ang pagbalik yan nasa room, lalas niya lang gulpi ang bata, yung nakaptan niya sa may kwilyo, diretso butong, nagtabid pa ganing pulungkuhan. Na-witness man na mismo sa advisor, na-shock ganing advisor nga, na niya to. Tapos yung tiklod niya, kaging sipa sa TL. Nang iya nga mga classmates, natingala man, tapos nasinggitan siya sa classroom, yung sipa, iya pang ang lamisa ka maestra. Oo. Tapos, dapat hindi niya napagano, mamo, pagdaloon sa iban nga room, ang advisor na dapat ang may istorya. Yung tadal yung bata, samtang galakat, dito sa punta nga ron, gindala niya, samtang galakat, ginasigi, yabite ng bata, kaginambalan niya, agi ka, kayang gapanugid, ng agi na. Tapos, dito sa room na gindala niya, may tatlo na to kabaguhan niya, maestra. Nga, sige niya to akig, tapos dito niya ginambalan nga, ng basura ka, mutok, ng animal ka, ng yudiputa ka, ng amo na pagpadako sang ginikanan mo simo, amo nang ginatudlo sa balay nyo simo. Ang baling inayang ang mga mamang bata na nugid na nasa maistraya sang grade. Dito na sa nagsugid na ng tanan kido, vibes na sila bala kay tutor na sa una, sa maistraya na. Dito yan nagsugid na ng tanan gahilibion sa Mata mo, wala ya, nagamba siya kanang nga laway or ang upod yun lang? Ang upod niya, bali. Tapos ang bata, to yung naghambal, wala niya ma'am, kayang nanay galimigan niya. Okay. Tapos natingala kami, ginpatamaan yung bata. Pagkatubangay naman sa principal's office, nang hindi mo wala makita nga, doon nag-ginulsor sa or sincere sa pagpangay, patawad nila sa amin, ma'am. Oo. Nang tapos, ako niya man mismo dito, actually may recording kami isang conversation mula sa principal's office. Ginako niya man ang maginhimo niya, kagang iya lang nga rason, kay tawo lang man sa kuno nga kalubat, sa kadamuon sa himo. Pero hambal namon, ma'am, nang hindi man nabala rason, kay ti kapin pa ka ang mga maestra, di ba, ng zero tolerance ka mo, ng biskan ano yung kapakat ng control no, hindi hamak, gid. Pag ambal naman, okay lang naman kung akigan mo, disiplinaw ng bata, same sakto lang, pero ginpatamaan mo ng bata. Nang grabe, man tangayo niya, ngayon, masasorry ba, alis sa bata, gambagid niyang bata, nga hindi pa kaya mapatawad, gid, nasakitan ito sang ginhimo mo. Tapos, pila pa sa bumata, ma'am? Wala na gid, ma'am, may sa kabis na nagmuno lang ang lulay nga may eskwela sa grabe libion niya nang gin-record ko bilang iya nga kuan hambal siya nga
nang gusto ko ibalik siya tanan, gusto ko sa ipapriso, gusto ko sa sakiton man, ihambal ko man sa iyang inhambal niya sa ako. Na-trauma ni si Grace. Yes, Pamberlin. No, nakita gid sang ginikanan nga ila bata na trauma. Dako gid ang epekto sa iya sa mo siya nga teacher. Kuan giniabi mo inang physical bala, dason may verbal abuse pagid. Yes, yan. Kung ano kaya, extra ka Pamberlin at puros kaayuhan lang dapat ang agom sa bataan. Maximum tolerance sa ginaya, hindi nga zero tolerance kaya imo. Oo. Kung putro kada ya, hindi ka magmaestra. Yes. Kung nainit ka, wa ka sa classroom mo kag magpalipas danay kapila lang minuto bala, no? Para nga madula lang imo kainit. Lobat na siya kuno kaya ano pa sa iya manipa. Gani. Sarangan niya manipa gani. Naka-on na siguro ang battery during that time, no? Anyway, Mamo Grace, tingwaan din nato na sa ngalan sa patas nga pagwaragwagwan mo gidara sa pahayag si Ma'am Panes para nga ma-air maraton kung ano ang iyang side abi kag ang division office kung anong plano nila dira because na-file na sa ila ang formal complaint, hindi ba la? Yes, wala pa man ang ara naman ang formal complaint ni Ma'am Berlin, pero syempre under process pa ni ang next na moves ang Imagine mo na yan, hindi na mag-eskwela ang bata? Yes, templano gani isang ginikanan, i-transfer na lang siya sa Mambulak Elementary School. Kaya sa diri mo siya sa eskwelahon, maka-apekto man sa gapon sa growth niya, sa development niya bilang isa ka bata. Bala mo, amo na ya, why gina siya kagi bala nga sa ila panimalay, ginabatopan siya bala, Bombo Grace, because amo man na yang pagparako sa iya sang ginikanan mo. Inang himuon mo sa bata, matolerar niya kung sa balay nila, ginaamo man na siya. Tining si kabuaya, why ginaya kagi yung ginapatopan siya or nahabuyan siya, may malain nga tinaga. Kaya pag na karon Ma'am Berlin sa iyang side naman, kaya ang bata, according ko na sa mga kakilala man, sa tupad balay, mabuot, mahipos, mala na, or hiposon bala, nakibot mo lang, na ginamo ni kamay. Siyempre ang bata yan, normal gimana yan sa aton, di ba la? Asang gagmay kita. Kung ano to ganin na batian to, sugid-sugid naman na yan dayon. So ginikanan ma, ginambalang ka to ni ano, amo na abala. Yes. So siyempre kung ikaw yung maestra, ang edad sang mga bata nga ginahandle mo, amo na 9 years old, di siyempre ano pa, bigay mo expectaron. Kung why kaya pasensya, hindi ka na magmaestra. Marisign ka pangitay banubrada. Base para kaya sa manog alaga da kabayo katinda kanay ka mga duwa. Anyway, tingnan natin natin nga makuha na dari sa pahayaga si Mama Panes, Bombo Grace. Yes, Ma'am Berlin. Tingnan na karon. Update pa sa Bambuhanay sa Udto. Sige. Yes, Ma'am Berlin. Lapit na rin sa Silay South Elementary School. Inisip Bombo Grace ang labaton para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace din na labaton na direkta na sa Maya Syudad sa Silay. Unato nato nang sa bata ni Mama Panes sa sining negasyon na isang pamilya pabuaya kaya nagabatyaga sang trauma ang ilang sining bata hindi na mag-eskwela ti ang buwas na mlaga sang bata magubagid. Sa imo Mama Panes mayo magataga ka diri sang sabat hindi nang itugyan padara malisensya pa sa principal, malisensya pa to kanang kumpas sang division office. Kay karon ligon-ligonon yun naman ada. So kung hindi ka man lang guilty dari, gabi nga hindi ka magatag sang statement. Kaya kung sa bagay, ikaw man lang niya ang ginareklamo. Hindi man niya ang Silay South Elementary School, nga kinanglan may rapadra sang approval sang principal, may approval pa yan sang division office. Kung ako man lang na yan may kuya sa sala, pag umangkot sa bat maladayon, kaya kung may ginatago ka dara,
Ginhawa mo pa ka screen kung anong isabat mo, tilaban-laban may ara ganaya sang guilt sa imo dara. Kung nabo ng alegasyon isang pamilya, kung ano giban ang natabo ito sulod sa classroom, i-plus tarde sa aton kay hatagan ka namon lawig ng tiyempo. Parang maka-air ka man kung ano ang imo nga side. Pero kung sa mga manunodlo, kung kurto malang ka mo ya isip, why ka mo ya tolerance sa mga kabataan, ang bata-bata ginaya. Nga may ka mo kabataan, o kung may ka mo ng kaaging bata, ka mo nagdiretsyo ka lang yan sa baga tigulang, pagka-adult, ang bata-bata ginaya. Kung anong sugid sa imo, itong patulan mo man niya karon, tinano kaya man. Dapat siguro ni sa mga manunodlo, may dugang pag mga neuro sa exam na bala na ko. Kada tuwig guro every 3 years para malantaw ni kung husto pag manang utok nila o kung hindi. Kaya kung putro ka man lang yan, hindi ka na mag-serving educator. Kung kaya sa mga balta man ang tikinanglan ng disiplina sa mga bata, hindi man ginamuto guro kadako, ganang sala niya nga sakiton mo ganyang bata nga si paon mo gidya. Kung maniba kaya, pangita to iban nga trabaho kinanglan ng tiil mo, basi kinanglan mo magsakyer kay mo. Ampang ka to basi kung football ang imo, daya nga kaangay ka para sa football, da kay kinanglan da si paay da. Pero tagan kinaton gapon tiyempo, si Ma'am Maria Lourdes Panas, ang mape teacher dira sa may Silay South Elementary School, para makahambal, maka-airman kung ano ang iyang aside. Tres minutos sa banwa na bilin ang tasang alas 10 sa aga. Kulabos ang aton nga tiyempo dari sa palatuntunan Bombohanay Big Time. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 52 sa dias sa nabilin nanda sa nga daw sang Pasko. 52 days to go before Christmas. Ano ka Pasko? Ano ka pa ni Papa ka mo daya inyo yung para kita di magpalanggaan na yo. Sige, iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udong. Dirigid lamang sa matuttuod nga numero 1. Upda na katabwa sa maman sa gihapon ng oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo!